Subong sa aton iyang mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa pet sa biyente na kita sa bulan sang Hulyo, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo, patrol, reporters sa field, subong man naton mga bombo volunteers, kag bombo correspondents. Sa anong pila ka maragap pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga ragap pangunang mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod subong siring Miyerkules naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita iya mga kabiran sa mga ragap panguna nga mga balita local sa subong iya nga aga no ang ining pagpangkakas sa mga spaghetti wires diri sa aton sa may syudad sa Bacolod ti naamat-amat na kag subong man ang ining kontrata sang syudad sa Bacolod sa AstraZeneca no yara na sa evaluation sang City Legal Office. Kag sa ato niya nga mga kabombo, no, ang paglunsyar man officially kahapon niyang adlaw sang Bacolod City Comprehensive Health Insurance. Kag sa mga kauturan naton sa dugang pang mga balita lokal, mayara sang walo iya ka mga katapo sang personnel sang PNP no sang mga katapo ini siya iya mga kabinan sang personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office ang ginpang suspend bangod sa less grave misconduct. Kag sa mga kabombo naton sa dugang pang mga balita sa mga balita pungsud non nga ato niyang diskusyonan sa subong iyang aga. No, ang DOTR nag-target sang international standard sang transportation. Subong man ang first SONA ni President Bongbong Marcos si Balonta ang dugang preparasyon dere kay malapit na kag sa mga kabombo naton by the way no pila pa ka mga balita ang 1.3 million nga for-peace beneficiaries ginkakas na sa listahan sang DSWD. Sa mga balita nagikan sa luwasang pungsod, no? Ibaraw naton ang wildfire, no? Ang Europe sa pagkainit subong sa Spain to dugay-dugay, no? Maka-tiyempo kita nakaschedule kita nga magpagigangot man sa aton iya nga Bombo International Correspondent. Kag subong man ang update sa missile attack sang Russia kag sang Ukraine no lala lagid no? hindi gidya sa gihapon punggan sige lang gid sa gihapon. So sa liwat no initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Samtang kita ang nagapangalagad diri gid lamang sa Miyerkules naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Kamusta kamo dira sa mga kabombo naton? Miyerkules naman kita sa karon nga adlaw. No, pet sa biyente nakatahambal ko na gani kay no kadasig lang gid sa mga inadlaw naton. Ti subong yang aga kamustahon taman ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod. Unang hugnat sa balita sang patrol sa karon, kamusta naman this morning ang aton iya nga sitwasyon? Okay sa hindi ito mapaktan, no? Nagatulo-tulo ang aton iyang kalibutan. So, mas makapayo man karon mag-chiker man kita no, sa pag-asa na nungod sa aton iya mga kabiran nga pinakaulihing rakat sang panahon. No? Sa subong naman iya nga adlaw no? Sa mga kabombo naton. Ti kabay pa nga hindi lang mag-ulan kay mga nagapila no? Sa gwa sang mall diri iya sa Mandalagan.
para hindi maulanan kay ini sila iya ang nagapila para nga magparehistro baw sa kadamo gidya sa gyapon sa mga nagaparehistro, no? Especially mga pamatanon kay manti diri mo makita kadamo-damo gidya, no? Ang population bala naton diri sa may syudad sa Bacolod. Imagine sa nagaedad pa lang 15 anyo, 14, 15 anyos nagasugod kay manti 15 years old ka. Makaboto ka na sa sangguniang kabataan so pagkadamo-damo gidya, no? Ang mga nagparehistro to sang tinalikdan ng gidya nga pagpatigayon naton sang national kag local elections sa mga kabombo ta ti kadamo man pero subong yaho maski mga barangay elections ya SK ya damo pagid sa gihapon. Importante wala lang ang gapila yati safe lang may nagabantay. Wala sa may naga-take advantage bla kay kung kisa nagaugtas pa ang COMELEC kahapon to may nagabais na, no? Dumainaway na gid siya, nagapataasay na sang tingog kay nano na lang ni, no? So chikero naman naton, no, sa mga kauturan naton kamusta ang tangdugang nga sitwasyon naton diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod sa unang nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Good morning. Live kita diri naman sa Robinson sa Place Bacolod sa ikatatlong adlaw sang COMELEC registration. Pamuan. So ari do ka amuning pinaka tinong mambuan nga adlaw no sa pagpila diri para makaparehistro no for barangay and SK elections. So sa kadto din naton mambuan nakita taman nga ang aton sini nga mga kauturan no nagabaka-baka no sa hulat sang ila sini nga tion para makaparegister sila sini nga adlaw. So subong ari na kita sa July 20, 2022 lapit na lang gid babuan matapos kag ang sakripisyo kay tungod man nga nakita taman sa mga pila ka mga inadlang nga nag-agi babuan nga wala gid nubo no wala nagahubas ang pila sa oras pa lang sang hapon abi kagapon ara na bamuan until now. So may gadugang pa may galalabot pa bamuan nga mga gusto man no nga mapila sa sini nga adlaw. So check ta bamuan ang pagbantay sa aton sini nga mga bitaw officers so mga personal nga ari diri mga apat na kabilog mo so aton nga kuan sang gamay lang assessment man no diri sa pagbantay sa sining diri lang mabuan kami nagabaysay naman. Abi pala pitin ang nagabaysay naman ang problema nila na kaaga-aga pa sang banwa do may inaway na gid sila ya. Areo mabuan. Ka lang nila. Doon ta ba lang kamera? Yes, wait lang gid kay doon. Di pa ko ang shit sang ilan na nga. Ano naman ni? Anong sing? Kaya lang kami nablaki naman ng barangay. Ano ni sir? Ambot sila nakagintran kaya damon. Wala kami mayarama kami ng tao. Hindi wala niya nakita ang iba naman nakabot. Ikaw ganun pa. Kaya lang kami balaki amon niya. Wala kami hindi shirt. Malangit hindi ko kayo hindi. Sige lang po Grace, palapiti lang kag video nga lang. Mabaan. Ambal ko palapiti lang kag video nga lang sila. Sige. Oo. Kay pangkalma na nila pamakuton na sila. Alin ba yan? Pero kay kahapon, nag-organize kami diya para mag-opyon padang linya. Hindi na kami maglalis, no nga. Pinag-organize kami sa linya. Pero wala niya number sa committee, kay karoon ko yung mga tag. Ang para lang niya sa linya, para hindi niya mag-insert hanay. Wala kami ka-pension. Wala ka pa-insert, no? Wala ka pa-insert. Oo. Pero wala na naman kung sino ang number 1. Number na niya sa linya niya, ha? Amo lang din na iya para wala makasunod. Kabuan na naman wala. Okay na?
Amo na nila. Damot siya kini Oh. Sino ning duha si Mano nga naka-green kag si Ma'am nga naka-red, Bobo Grace? Bambuan. Sa Bambuan ang pila Japon ang ila sini nga ginabaisan, no? Kung sino number 1. Tidason, ang naka-red to, si Ma'am to, amo tong gabae sila nga duha. Oo. Tapos sa likod ko may ari pa ginadi. Naga barangay 31 sa kuno Bambuan. Sunod sila kuno sa barangay Banago. Oh. Per barangay ni siya. Yes, Paggarot Bambuan. ituod sa Lain nga Pilangay, barangay. no? Ti sinugid ba lang na una? Barangay 34 na, sir? Are. Sa una-una, ginibabuan ha, sang entrance pala, no, relegid lapit sa gate, no, ang paggabi na isa eh. Sino di ang una. Nag-grupo ni mo, no? May mga leader na sila, kada barangay. Kada barangay, ba mo ginang pagaro tuod ang leader kay sila yung gabi na isay. Okay, babuan, arin na lang oh. Kuhaan tani pins ano ni, ay segment ang isa ka bitaw officer. Sir, ano na din nga katabo Subong de kay ini nga aga may ara pagid nga nauna kagapon ya sang aga nagapila na. Kay amo nang ila ginalalisan de kay sila mismo ya sila gamo sang ila ya linya. Dapat malinya lang sila yang nga ilagid. Kaya ang kumilig tayo ay man nagsugo sila di nga makuha sila number nga ila nga personal kay may number man niya ang kumilig. Correct. Balo ka may mga taga-barangay man nga damo man nga ginaupod nila mo ti isa may masalot kaya mo na gaginamo mo na siya ila di nga kuano kay may nagalilinya man may araman mabago lang maabot masulod man Tuti ang amo niya ma-assist lang man kami sa amon diya pan kung sino ang nagaling niya da mo na makasulod amo na siya kaya sunod sa ato niya pumilik ya linya lang kamuda ya Correct. Para ma-accommodar mo tanan linya lang kamo skilled para matatapad man sila tanan Saway ka mo sa ila, sir, kapamati mo sa dayo. ate kon sa wayon nga sila balik magyapon na mapahigad balik naman amo na Pero wala man din may Mugay abe. wala man sila ko medyo komosyon nga istorya lang pala, lalis-lalis lang. Puti kung magsugod na pasulod, galing niya naman lang sila. Amo na. Kagapon gani 650 to tanan na pasulod. Yung kumunar mas tanan, ante ang ulihi gid ibalik naman paghaga. Amo na. Bali ang pila di kagapon sang hapon ang iban amuning wala nakaabot. May ara kaya gapon nga na bileng gid nga ulihi Wala na pulis sila na pila lang Japon. Ang iban iban bilin di nagigyaman sila nga ila naman bago para sa Minneapolis nga adlaw. Amo na ya. Ano yung pagbantay din, sir? Halin gid sang Monday, kamo na ding na-designate. Kami halin na designate kami di alin pa sa sa kumilikto sa Dalom. Pakadto sa SM hasta sa Ayala kag dire sa Robinson. Kamo. Kami na din nag-assess sa ila kay para ang dalan ta kag mataway man bala nga hindi sila magginamo. Mga alas ano gabot ang mga kapulisan ta? Lasay sari na di sila kay ga-assess man sila sa amon di mo kay evitar lang bala para mataway amo na yang ila. So far sa 3 dekad lang nga pagbantay wala man may ginala ang mga kapulisan ta. Away man kay kun nari di pulis ta ga ano man sila sa ilang linya kay kun nara pulis ta okay man sila wala man problema. Wala na galing no ang pagbinaysan ni Malikawan. Kasi may aral na medyo galalis-lalis sa ila sa tungod nga may nauna pagid. Kadamo sila nga kung kuha mo sila tanan sila una Ito nga magbukas ni karon, no? Mga alas ano kay bukas diri ang road. Gapasulod ang aton de guard sa sa Robinson. Alas 7 ga open na. Kamusta man ang pagsulod ka tao? Okay lang kay ginapalinya man namo pasulod sa railings hasta sa punta para matigaan sila numero. Pati man sila. Oo.
Wala pa problema, palo man sila sa instruction. May mga number sila sa ila, mga kamote, kung hindi ba masunod ng number nga yatag sa Comelec, wala man kami nabatian nga galalis. Away, tikigindiri pala nga dahil na instruction na namon yang hindi kami mag-entertain niya sa inyong numero di sa guaya kay hindi na iya sa Comelec ya. Ang ginapalo lang da ang gapanghatag sang numero iya sang Comelec. Kung basta palo ka mo yang maglinya lang eh. Amo na. Wala man kamo ka baton, abi nga ginbuyayaw kamo. Wala ah. Wala di sa mga kapamuyayaw sa amon niya. Oo. Iti insakto man ang pagdeliher ta sa istorya sila mo. Palo lang kamo sa instruction sa Comelec kay amo lang na yang patiyan ta. Kaya mo nang ila desisyon mo. Kapag estimate sa buong ceremony oras ang kaagahon, mga pilaihan ka mga individual ang hari din nga nagapila. Ano lang tao, subong man daw mga 500 na di ka tao. Makumudar man itanan. Sa bunga aga. Yes, Bambaan. Hambal ko, Bumbo Grace, makumudar maniguro tanan. Pero pareho ni sa ginabaisa ni Sir kag ni Mamo, sino manggid na unahaw? Sa ila nga kaso, sir, sino ko na nauna sa ila? Hindi tama mabasihan kung sino na nauna sila sa mga kadamo. Man mo, pura man sa, kung sa mga radio station, pura man number 1 ah. Why number 2? Gani man, no? Oo. Mga lang tagay, sir? Eleno Harder. Eleno Harder? Oh, Harder. Harder. Oh, Harder. Harber. Oh, Harder. Oo. Si Sir Eleno Harber Bambaan, isa ka nagabantay din, no? Halin sa dito sa Ayala. Sa Comelec. Sa aton to sa Dalawang Plaza bla sa may dito kami na nag-aseso. Kamo. Hasta di sa Robinson. Alin sa SM Ayala kag dire Nga Robinson. wala ka mo gina-islan, sir, hawa mo ng Japon. Di kay tasking na ni namon kay para man actually hasta malapit sa 20 tani ngamon duty. Subong abi nga adlaw. Why kami kabalo kay ti suno sila may extend sila di kuno hasta sa Ate, matapos 23. na lang. Oo. Di, hasta makauto na train. Dati ay may problema kay ti amo na nga amon obligasyon man mo para sa amon sa China sa bitaw. Wala man kami reklamo di ah. Iti obligasyon man amon mo. Mga alas ano ka mo di ka sugod bantay, sir? Ang mga 3 hasta 3:30 AM ari na kami de. Ma-pull out kami na 11 AM kay may gabulos man sa amon mo. Nga may nagarelebo sa amon. Hasta naman alas 11 hasta alas 5 sang hapon. Ang garelebo. Sige. Sir, sige ma'am. Di ang nagabais to kaina sa sa likod mo. Ano ni ganito? Okay na sila. Pero kayo miyuhom naman sila, Bumbo Grace. Yes. Ika lang din kay ang ngila di nga pag isa ra Japon no. Pero mayon kay do wala silang singitan na subong. Pero sa tubangan ko Bambuan. Oo. Sige na di wal dati ang isa ka babae sa aton bala videohan. Kalin pa kami kagapon niya sa alas 11 ng aga. Tapos ako, hindi ka mo magpaiway. Sinisya nyo man. Hindi nila kami yan. Ang ako na gusto niya sila niyo, mapahalin niya sa likod sila. Kay mas nauna kami sa isla. Ako na yan. Sa likod sila. Kung hindi okay man dyan, mas makakita. Sila, Ang yan na nakabigay. Volunteer at ito yung nag-organize. Wala ginagiyatang majority nga na, puro volunteer. Dito sino nga rin din nga nagalinya, volunteer. So, pasalamat yung mag-organize kami. Sino ang organize ay mga wala gani. Wala gani, volunteer gani. Hindi perfect nga nag-abot kita din, masugpon lang ta. Kaya sila ya, kagapon pa natin sila mo. Kami wala madala sa shift. Paniyo, Domingo, paniyo. Pwede na Napasin naman dala. ang ilang pagpapagobra, kagapon na rin ng kami din mo. Wala kami madala sa shift. Kami kaya kagapon yung nag-dati na kasunod na mo, nag-organize volunteer mo kami. Ay, kung di palabot, kung sa Comelec, hindi ka mo yung pagsapakoy sa Comelec.
Nga, agri volunteer lang na diya. Kung hindi ka mo magpati sa volunteer din, wa ka mo ba yan? Hindi niya ka mo palipot. Wala na lang kamo, sila rin ako. Siyempre naman sa mga Oh. Sadya. pag dito na lang kami Sino na, si sir nang naghambal nga volunteer, si sir na ho, nag-helmet. Oo, volunteer man sa ako nababuan. Tapos Oo, ang isa naman nga po, sabi, nakahod, paano? volunteer man. Oo. Atong ano ni gani, palapite siya bla Bobo Grace. naka-helmet? Na. Kay siya nang volunteer siya na si sir tong interview talain. Si Henji Ang na. naka-helmet mabuan. Oo. Sige. Hindi, balik. Mm. Para ang linya, ikinata mo, kinakasunod namon. Kami mismo ka-volunteer. Kaya mo nang ginaayo namon, ginaka mo nang gamon. Okay. Bambaan. Si Sir Gali isa ka force multiplier. Okay. Ano pa da kay kami mismo nag-organize din. Ano ni ang ano, sir? Ano ning Edmond sa bulo. Edmond sa bulo. Paisan. Ang ilagi na ba isang kayang bago lang nagalalabot ang iban, nagtusmaw lang. Ti sila ya kagapon pa sila. Nagligad pa niyang iban kadlaw, ti wala sila malabutan sang 600, kaya doon actually 500 lang. Nag-additional 100, so wala malabutan, so nagpulaw di sila hasta subong. Nga initane, nga pag-organize nila diya, ginidisiplina nila ang tao kung sino first come first serve di nga nagtiner di, amo ni mauna, ang iba niya nag-abot, amo na nagtusmaw lang na dito, siyempre unfair man na sa nagpululaw. Hindi na pwede nga sila nga diri sila sa una dayon. Di Kaya nang kung one line lang gid din priority na pasulod, kanan di wala di sang sila nga may gina-prioritism, kundi volunteerism lang na din nila yung kabubuton niya magpalinya. diin ang Doon, una lari ka abot. di. Kis alam ko di kung mayari ding mga inablos ko nga nagapabulig sa akon, ma-organize ko. Di nang una abot. Taga Banago, Ano pa nanta, sir? Edmond Sabulo. Edmond Sabolo. Okay, bambaan mo tong hambal ni Sir Edmond Sabolo. Di nang una abot, Bombo Grace ha? O sinugid ang una abot? Yes, bambaan. Sinugid ang una abot. So, ang una, di ko naabot, bambaan. Sila niyo. Sino una abot sa inyo? Okay. Aring nakahod bambaan, kagapon pa. Ang ining mga kabataan ni ari sa kon nga tupad bambaan. Amo ni Uli-ulihin lang sila. Pamangkutakon bagugid man sila yaabot. Bombo Grace. Sorry ka magan bambaan. Oo, Bombo Grace pamangkutang bago abot bikon bago manggid sila abot. Alas ano ka mo nagabot na? Bakit mama, kitanan ko. Ano ka mo nagabot? 9 p.m. Di may nauna. Actually, may nag-ano man lang kamon nga, diri kami malinyamon. Kay daw may nag-organize, balahaw. Nga daw, oo, nga diri kami masulod. May gining problema. Organize. Sino na? May naghambal nga diri kami ma-stay. Pagkabot niya diri. Lahat nga amo ni na kami na lang mabulos kay naghalin ang iban. Amo na ang ginhambal nila, kami na lang mabulos kay naghalin ang iban. Sila sir bag wala na. So bali diin sila sa nagabot ka mo. Well, siguro next namon. Okay. So, ara pag ka lang linya gali nila, bumata pa rin wala sila, na pero diyang nga nagbaysay ka mo ni. Oh? Ano, miss? Nga nagbaysay ka mo ni. Nag? Ha? Nga wala ka mo di kinsindihan nay. Kay total ari man di sila nga daan. Tapos Abi naman, ga-organize na balamisa. Kay may una-una din ang gapungko nga ga-organize gid sila sa pila. Kaya mo na ginambal nila if maghalin ko ng dilima ka slot nila, kami tani-tanay ang mabulos. Di na Bombo Grace ang ka-organize pangitaabe. diin ding nag-organize. Lagi kami sa likod lang. Amo lang nang ginhambal yung may slot kami diya sa tubang tani. If naghalin man sila, so kami. Diin ang nag-organize di sa inyo. Naglakat na. Ano to lalaki to? Age. Nagadiin ka mo? Ambot na miss kung di na siya sa Diin ka mo nga barangay. Paano ko eh? Sadly na kay Pila ka pilog ang nag-organize sa inyo?
Kapalong ako sa pangalan. Wala minsan. Anong hiya height nahang tason siya? Bongo Grace. Ano na, nag-ano pa lang kami dahil. Ga-cross dress siya. Kaya abi namon syempre kayo para mas mapahapo. Ano na. Ga-cross dress siya nga iyang bayo. Kaya hambal yung agi or pang lalaki lang yun iyang bayo. Do pang lalaki man ng Japanese or do. Okay. Si Bongo, Jeep naman ba si? Bongo Oh, Grace bas. naman puta naman today, ma'am. Kundiin sila pagsalot ni sang bago mo na interview. Sinuning bago mo na interview nga ni? Anong pangalan ta, ma'am? Pangalan mo siya? Pangalan ta, ma'am? Pangalan ta? Leia. Leia. Frido. Palumer. Polomer. Ilang edad? Pila edad ta, ma'am? Manag-18 na this. SK. Oo. Dahil lang gad ba mo, an? Yes. Katulad sa piyak nga. Ang sa pihak naman, ano naman ang grupo. ila rason, Bongo Grace? May palayo sa mo, an? Kalangit. Katuan ta siya. Siya nagpalayo na siya, Bomboan. Tingnan Kaya sunod nagplagyo ko. siya. Kay posible hindi siya mapakita, no? Kalangit. Ate, ano ni karong pagsulbang ni sa ila kay pero palagyo. Amo gining problema, Bongo Grace na nag-organize. Okay. Hindi lang sa pagkamerahan mo, ana. O sige di lang pagkamera Ang ginabais mo or ginapagkikbato mo to? Amon melantani bala ma'am kay kami alin pa kami diya kagapon sa aga alas 11 tapos sila nagprangka man na sila nga alas 9 na sila yan nag-abot. So ang ginaano ko lang ya kay napainchindi naman sa ila tanan-tanan nga mga ginahambal bala sa ila napainchindi naman sila man mismo nagambal nga ma-pull out sila nga sa subong wala sila ga-pull out. Di anong meaning sina? Tagadiin ka mo yung barangay. Barangay 31 kami nga mga sa may Muslim compound kami. Oo. Hindi sila yung maginali niya, hindi na niya patas ya. Tapos dapat siya, kung magreklamo kami, isabat malang samon, first come, first serve, di una kami dito, nga mauna sila. Amo na dayang ginapunto namon niya, Pero patasay lang. di ingig ka mo nagapila. Diri kami kapila ya, alas 11 pa lang, may proof kami ya nga kapila kami di. Alas 11 pa lang ari na kami diya. Di nga Ang iba nakasalot. gani ya, nagpaiway nga sang ano pa na sila gani ya. Di sila yan, di sila magpaiway ya. Nga alas 9 na sila sang gabi nagabot, hindi na ya pwede ya. Pag-abot nila, dara na sila nagpila sa unahan. Nagpila pag balalangon na namon, magagambal nga alas sa may unahan, may nagsalalot na. Tiga mo to nga naglakat kami, mareklamo gid kami ya, kaya hindi na ya patas. Kami may mga bata, kami ginalinan, gani namon para lang kami di ka pa register di, tapos sila ya madasok lang, tapos hindi pa kayong chinde. Do, kinabal na lang gid na iya. So, sunod sa ila, subong lang sila nga adlaw. Pag inalanggit sila sang gabi, alas Sa 9. ilang gate, first Oo. na nila nga pila. Oo, sila man mismo naghambal. Kapila nyo na niya nga adlaw or pila. Kapila na kami magkuha number, kakaubusan lang kami, tiga balik naman kami, hasta sa sinilang kami nakakuha naman nga sang alas 11, sang aga. Hasta subong nga, aga na kaagahon. Tapos sila ya, madadasok lang, hindi niya pwede. Sino rin ganun nag-organize kagina? May nakita ka din? Wala, di may ga-organize. Bali, ang ginaubra lang di, kung sino nag-abot, parehas na una kami di abot, gina-assist namon ang mga bago-abot nga palikod kamo, kay para isa lang takapila, kag hindi takigan sa security sang mall, kay gaginutok na di sa dalan nila. Di ginambalan man namon, galing kiti ang ila, big, rason gid sila yang amo to damo siya kami ga-organize kuno wala na iya bali ginaano lang na iya sa tao para hindi kami din magginuto. Kaya may ara ko na ma'am, isa ka agi nga nag-organize sa ila. Kamalong ako taga din na. Hindi man na namong kilala kay kami man lang di ka matomato lang di nga ay ma'am sa likod ka mo sa next ka mo dao para hindi ta di magginuto kay para hindi ta di manan sa mga security sa mall. Wala ka may nakita kagina nga gina-organize. Wala. Kamo ya. Wala kami nakita may ga-organize sa ila kagina. Pangalan tabi ma'am. Okay, ayo lang be. Pila ka na ma'am ang edad mo? 20. Si ma'am ano niyo si ma'am Angela Negoro. Babaan pangalan taga barangay 31 dira sa Muslim balang area no simbahan. Kaya makon mo na, natulugan sila gali. Oo, natulugan. Nagtulog ka mo.
Pero wala kami katulog, ma'am. Ang mga upod ko lang, nagtululog sila. Tapos salutan lang sila ya. Yes, amo na abamuan. May kabantay sa inyo nga bugtaw gid. Ah. Oo, ting ang ibang katulog may kabantay lang ano mabuan amo na salutan sa lahat hindi na kuno ya dapat. Di unfair man to tuod ang ginhimo to sang sa una to. Nga may nag-organize. Ting inay balo ko pa bumbuan. Kung sino ni nga volunteer ang Oo, nag-organize makita to. mo siya ba sa iyab lang picture ni Henji. May ara kada Bombo Grace. Dali lang gid bumbuan. Kay nano man niya nga ginpasalig yaya nga masalot kuno tapos na amo gid na ang problema Bombo Grace ang ulo organize ginahambal sang Comelec. Ti unfair man na tuod sa nauna da nga salutan nyo lang ya kay may naghambal sa inyo nga may naghalali na tapos kamo mabulos sang slot tiway na da ya Bombo Grace ang slot ya. Yes, bumbuan. Amo na gani no nga ang mga grupo dire may ara gid sila nga tawag nga leader nila nga kaso nga may ara sang pagsalalatanay mabais gid siya no kay wala man na bumbuan problema patani no kung may mga leader gid sila kay syempre kung wala di karon mega pamuno sila madako pag gining gagamo ang matuga sini no kung wala kabalo kung ano ning puno kag punta kung sino gining tsakto kag ang sala bumbuan. Kaya pangita ako subong ang lirato ni Henji, no? Sige lang, no? Basi may arada si Bubukim. Oo. Nang ti ano da sa imo kay nano man niya. Tiway gid to sila naghalin sa unahan to. Wala gid bumbuan, ara lang sila sa unahan. Ay grabe. Tong kagina. Amo gid ang good line. Iti although sila ni tanan ko. Matagan man ni number karon sang Comelec kay 600 na. Pero I believe ano ni gani ka-unfair na baw hamo gining at least may nagabantay drang bitaw kay base ba hindi lang magabot sa punto nga magkamasanay sa Bombo Grace. Yes, so ban, ginapatungan sila sa aton mga bitaw officers kay wala bandi ang aton mga kapulisan pa mga lasay sila kuno ko gaabot mo. So for the meantime, bomboan, amo ning nagakatabo ang mga bitaw officers dati ginapabalik pala sa linya kay magbinaisay ga tipon, no? Kag amo na ga sa tingog. Oo. Ara na da Bombo Grace pakita lang da sa iya ang picture karon ni Henji kung siya nga nag-organize kay report na naman ni sa Comelec katunto ni mga organize nga ini. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Mayo lang way gaulan. Ayo lang mo buan kang tiyempo tama nami gid no nagaugyon man pero ang mga tao di nga nagabay sa wala ba nagaugyon ang bulan mabuan makita pa naton kag mga bituon diri sa na bahin no sang norte no sang syudad sa Bacolod. Okay, damo nagit ang balsang bitaw kay da mga sobra ni sila 500. Yes, bamuan. Sa mo ning oras? Amo pala ning oras. Di amo lang ning makomodar karon. Salamat gid Bombo Grace. Yes, bamuan. Like diri sa Nalalakson, diri na yan sa Robinson's Place Bacolod. Ini si Bombo Grace na bato nag-report pa sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton no sa unang hugnat sa balita mo gining ginahambal naton tiway gid na odula no may maako gid balikan mo may maako gid nga may organize may isa naman to kuno kaagi iya to ya hambal ni ma'am tong na interview naton tong 20 years old ha nga taga barangay Pahanukoy may agi di nga naghambal sa amon nga bulos kami de pero makita mo man na kung may nauna na pila sa imo, no? Kabudlay gid na tuod ang nag-organize. Hindi na babayin ning mga bataan. Sobra-sobra naman, no? Hindi na babayin ning mga bataan nga magpilila sang ila hambal ganis ang Comelec. Hindi na kamo bala magsagi organize da. Ay katunto, no? To kaulog tasan. Ti pa hibaloon ta naman sino naman tong agi tong ginahambal nga nag-organize nga nagapasalig kay may mga slot. Why na daya slot ha? Nagahambal ang Comelec wala number. Pag abot karon alas 7, pagbukas dala sa pila kamo hatagan kamo sang numero sang Comelec. No, ni nasagi tinunto dira nga may mga slot pa kay amo inang nagatuga sang gamo. Hita mo, why gid just gapon ma-resolve
may mga kabalan gid nga nagaulo organize na tanong ng motibo da nilang ang mabudlay na da karon niya kon may money involved pa na da ha kung may mga nagabaymintaha pagid abi yung tatin nyo na sige mapos kita for a while pagbalik sa aton nga para tuntunan mapa Spain tanay dito sa Spain may wildfire dito to kainit gid sang tiyempo no. So balikan naton no mangin kaupod naton sa aton nga pagpanabalik ang aton nga Bombo international correspondent direkta sa Spain si Ma'am Joy Fernandez Tolentino sa aton lang nga pagpanabalik dereng kida standby. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga
Sa ato niya nga pala tuntunan, higit lamang sa Bombo Report sa first edition ang Europe sa karon kainit sang tiyempo, no? Summertime, pero tamaan kainit, no? Kahapon, we had an interview dito sa United Kingdom, ang heat wave, no? Puwerte. Subong gidya, today gidya, sa ato niya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, ang tuman ka init nga panahon ng balganay kahapon ni Sir Sir Ramili Sugon, direkta dito sa may England, United Kingdom, dito sa Nottingham bala. Dito gidya ang tamaan kainit nagalabot sa 40 degrees Celsius, no? Kaduan tang Spain, kay because sa kainit may kakatabo iya nga wildfire, no? Sa pihak nga din niya, ang ato niya Bombo International Correspondent direkta sa Spain, Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Ma'am Joy, maayong aga sa imo halin diri sa Pilipinas, maayong gabi naman dira sa Spain. Maayong aga sa tanan, ma'am. Yes. Ma'am Ann, sorry. Yes, from na-miss na kita. Gani from from Ukraine nga inupdanay ta, no? Subong yara ka na subong sa Spain. Kani ma'am gin tour na kita around the world. Correct. Sa din ako that time nagkadto. You just remember. Maski din ka magkadto, no? Naga-update kagid sa amon, and we thank you for that. Yan nakagyapon sa Europe, pero from Ukraine nagkadto ka na sa Spain. Ma'am, Yes, ma'am. kamusta? Kainit gidya sang tiyempo dira subong? Actually, ma'am, grabe ang init. Makapaligo ako 3 times a day na pagkaaga, magbugtaw ako sa aga, tapos mga udto na. Tapos Oo. pagkagabi, grabe ang init. Hindi ko makaya. Pamatyagan ko, dumahit stroke ako. Tuod, Nagapalang, ma'am. grabe. Kay naka 40, 41 degree ang pinaka, 42 degree, naka 42 degree diri mo. Sus, Sa nagligad nga si Mana. grabe, Hindi no? ko makaya. Ti imagine kung 42 degrees, kung, di ba, kung hilanaton, tabla, kung may fever, ta mag 42 degrees, so ginakonvulsyon na ng bata, mag-amo sila, iya? Yes, ma'am. Kainit? Kagapin pa diri gani ginapang sirado na namon ang bintana. Kay kung buksan mo ang bintana, ang init niya nagasulod. Tapos kalaw ay katama daw gamala ang tutunlan mo, tapos ikinanglan sirado gid ang tanan-tanan nga bintana kag pertahan. Tapos hydrated ka, gainom ka lang ma'am tubig perme. Actually nagahimo kami sang lemonade, amo nang ginainom namo na serbi tubi para nga ambot kay amo man kuno siling sang amo ko mo mag-inom ka sang damo nga lemonade water. Yes. Ma'am, sang sanugid nagsugod ang puwerte kainit dira nga mabatyagan mo nga nasobra na siya sa normal nga kainiton kung summer dira. Actually, first time ko pala nga naka-encounter sang amo sini nga mainit. Oo. Hilanat gani ako that time. Kay sang mga 2 weeks na, ma'am, mga 2 weeks na. 2 weeks. Nag-start na ang grabe ang init, tapos bisan mga kaagahon, mga alas 3 sa kaagahon, grabe pa din ang init. Grabe, no? Maghanay-hanay ang init mga alas 3, alas 4, pag alas 5, alas 6. Pagkatapak na sang alas 7, pag astang maggabi na grabe pagyapon ng init. Oo. Ma'am, sa subong, samtang nagasugilanon kita, pilang temperature da subong? 40 degree. Wow. Pariho ka mo to sa kwan, pakati Europe mo, pareho dito sa United Kingdom, 40 degrees. Dira, subong 40 degrees. So like subong, ma'am, may air conditioned or anong ginahimo nyo luwas nga ginaserbi tubig nyong lemonade? May air condition lang di, tapos lemonade ka lang permit, tapos ang ginainom ko is tubig nga malamig. Gina-straight ko ng isa ka baso nga malamig nga tubig. Oo. Tapos grabe ang init diri. Oo. Kay that time, ma'am, isang Sunday balaan, wala ko gani kahibalo, kay isang Sunday naglakat kami sang foster parents ko bali nga nag-go-adapt sa amon diri sa Spain. Naglakat kami, nakita namon tingala kami nga grabe ang init. Kay dito banda sa may from my place, kung private car ka, almost 1 hour and a half going sa nasunugan nga bukid na siya. Oo.
Anong nga lugar? Ano siya, malapit sa Segovia. Malayo sa Madrid, malayo sa city, kumbaga sa aton. Dito na kami sa Isabela, banda, hindi sa Bacolod, mga muna. Oo, kay ikaw ya ma'am, presently yara kagid sa sentro sa Madrid, Spain kagid. Nga subong hindi, ma'am. Layo na ako sa Madrid. Kung magpa-Madrid ako, nag-train pa ako mga 1 hour and a half pa or 1 hour ang mabiyahe ko pa kadto sa city, magpauli ako. Kay diri kami balance TN kami from Monday to Saturday afternoon, tapos halin na kami diri sa balay sang amo namon. Lakat na kami pauli sa Madrid, mga muna. Ang balay sang amo mo subong sa diin na siya ya ma'am? Out of the city siya. Okay. Malayo ka tama. Anong ngalan ma'am? Anong pangalan? Subong? Sang lugar mga nga yari ka di subong sa lugar nga ni? Diri kami sa Calle Vella Rangkal. Malayo siya. Puro mga subdivision diri sa amon. Banda. Pero ano siya nga cities? Madrid gyapon? Hindi siya part sang Madrid. Kumbaga sa Spain lang siya, pero hindi siya part sang Madrid. Kaya ang Madrid is a city na siya mo. Yes, oo. Out na ako sang Madrid. Oo. So ang may wildfire nga natabo, ma'am, malayo pagid to siya ya. Ari ako di sa Sur banda. Dito siya sa may pero ang sang init, ang impact sang init kay hindi lang muna nga hindi lang na muna ang nasunugan, may ari pagit tapos another sa city pagit may nasunugan sa Malaga. That is because sang kainiton. Sang kainit. Kay ang ma'am sang fine tree, di ba? Ang dahon sa mga fine tree, di ba nagakalatak-tak na siya. Oo. Tapos naga-yellow. Di kung masubrahan ina siya sang init. Nagakaano na siya, ma'am, kalayo na siya. Oo. Tapos may ara man nga ginasunog gid Manila totally para nga mag-ano na siya, ma'am, para nga ang bukid ginasunog nila para nga pagkatapos ang summer magtubo ang mga hilamon nga makakaano ang mga baka amo na ginahimo sa mga tao dire. So kalab ang pine tree na nga amo na nga sa tanas sobrahan kainit amo nang kabangdanan, grabe ma'am no. So grabe ang init rin, ma'am. Oo, tapos ang kainiton na sang wildfire imagine kainit nga ran sang tiyempo may wildfire pa, so sobra gid kainit ang dala sina ma'am. Bala siya, ma'am, ang hindi mo mabatyagan ng pamatyagan ko gani do ma-heat stroke ako kaisa mo, grabe ang init sa lawas ko. Oo. Pareho ni subong, nagahambal, naga-istoryahanay, 40 degrees ni ang kainito ni, ang temperature ni? Oo. 40 degrees, bago lang gani ko nakaabot, kay naglagaw-lagaw ko, sagwa kay grabe ang init sa kwarto man. Kung magwa ka, ma'am, init man ang dapyas ang hangin? Mainit ang dapyas ang hangin, ma'am. Grabe ang init. Pero sa nagligad nga nasunog dito banda, mga ang siguro mga 1 week siguro ang nabatyagan namon nga kainit dire. Ang hangin, ang impact bala sang sunog. Grabe. Hindi siya maaso, pero ang init niya naga-impact dire sa bisan madamo kami nga kakahuyan. Pero ang impact niya mainit gihapon. Pwerte no. How much more kung lapit ka to sa nasunugan, ma'am? Ano na lang gid ayhan ang mabatyagan mo? Pero dito bala nakita ko bala naagyan ko bala, ma'am, gamay na lang gid wala kag ang masunog man ang mga kabalayan dito. Tuod, grabe no. Ahay. So ma'am, anong mga reported dira casualties or sa sining tamaan ka init ni may mga nagkala-heat stroke na kadamo? May ara nagaka-heat stroke pero hindi ko kay balaan mo. Hindi magid sila diri mo, hindi ako aware sa ila diri nga siguro may ara man. Especially do madasig man diri ang pag may sunog, madasig sila
responde may mga helicopter man nga dason naga-tap na sina nga mga sunog. Oo. Although, ti ikaw ya ma'am, syempre somehow sa Ukraine do dito kay dyan nagdugay, no? Kung sa diin, ti amo ng rason ng inaway nga nagkadto ka sa iban iya nga country, pero wala mo ni na experience sa Ukraine, nga part man sa Europe, nga mo ni natabo subong sa Spain nga sa pagkainit. Wala kay ang Ukraine hindi mga lang 37 degree, 36, 37 degree lang ang Hasta lang na, dira. Hasta lang dira, oo. Subong. Kaysa 35 Subong ya Pero 40. mga amo ni diri ma'am na mag-uhan ako pamatyagan ko daw ambot sa Pilipinas pila gani ka degree ang kataason dira sang init sa atin. Kitaya, guro mag-range lang taya to 27, amo na kung mainit, 29, 28, 32, no? Pero ang amo na iya kainit nga 42, that is why sentro gid kamo dira subong sa Europe, amo na naga-update kami sa inyo, ma'am. Pero kamusta man ang mga Filipinos nga mga kaupdanan mo dira? Ang mga upod ko diri actually may upod ako diri, nagareklamo man sila eh. Nagareklamo sila, hindi especially sa amo naga-uniform pa kami ang init, ang impact ng init sa lawas na matyagan ko gani daw ubahon ko na lang kag may mga kaupod ako sa may sorry sa mga init ni katama pamatyagan nila na sila blast na sila magtululog. Oo. Mainit. Ma'am, updated man da sa news like kamo dira mo na, although I know bag-o ka dira, no, pero ano ka like ang imo dira nga employer, no, nang ga-update man sa news, anong advisory sang gobyerno dira? They are not updated sa mga amo sila. Makita mo lang sa sa news. Oo. Likewise sa Ukraine nga time to time updated kami. Oo. Pero base kung magbalik ako sa Ukraine, ma'am. Mabalik ka? Base kay okay na ang Ukraine tapos ang upod ko nga teacher by 27 mabalik na siya sa Ukraine. Dito sige pa man ang inaway? Ha? Sige pa man ang inaway, ma'am? Wala na dito lang to layo na tong inaway. Layo na? Layo Kayway na. pa man naga-hands up ang Russia? Wala na iya, ma'am. Okay ka na? So pwede na kamo Okay kabalik na. dito? Dito nang iban nga mga Pilipino, ma'am, nagbalalit na sila. Ay, toon. Ahay. Lain gid ja, ma'am. Lain Nagbalik gid ja na. kung dito kamo sa Ukraine compare dira nga ara kamo dira sa Spain. Lain, ma'am, na mag-uhan ako kay actually gasiling sila nga Spain is manami. Pero regarding sa tanan-tanan, Diyos ko, may maano ang lawas mo. Like ano, ma'am? Like ano, sa Obrahanay? Sa Obrahanay, ang mga Espanyol is grabe sila. Kung pure nga Espanyol, grabe sila, ma'am. Kinahanglan mo may 3 plate ka, ang mga budget, ang tanan-tanan, kinahanglan magluto mo, kinahanglan katama. Do ka trabaho sugid? Oo, tapos mabayad ka pa sang apartment mo, pagkaon mo pa, pamasahe mo pa, tanan-tanan diri kwarta ang So kwan, ma'am, kagasto? Magastos? Magasto, katama. Ang mabiling mo lang nga sahod is gamay na lang gid ipadala mo sa Pilipinas. Kung hindi ka mag part-time, wala ka sang kwarta nga ma-income dako-dako. Ti pareho na sa imo, ma'am. May aside from this, may part-time ka pa gid? Hindi ko kaya. Kapoy Hindi ko na. kaya. Di ba, nakapoy na ang lawas ko kay diri pa lang sa trabaho, hago na ka. Ahay. No, sige. Na maguhan. Oo. Ti, kabay pa nga safe lang ang pagbalik mo. I-update mo kami, ma'am, kung nara ka na sa Ukraine. Kag magbalik ka. Ano kalayo i-travel from Spain to Ukraine? Ma'am, ipila ka days. Just imagine, gintour kita, di ba? Sa Correct. 3 days ko gintour kita. Oo. Imagine mo sa 3 days mga train. Oo. Ambot lang. Layo-layo, no? Layo-layo. Oo. Anyway, kabay pa nga safe lang. Although sa karon hindi pa naton ma-determine, ma'am, para sa imo kay because nga ti hindi amo na anong source ang news dira Gatanaw TV or anong inyong employer? Ang employer ko is sila, ano nga employer?
Ah, Radyo? Mexican sila, ma'am. Mga Mexican? Mexican sila, oo. Tapos nakibalo lang ako that time kay paglakat namon sang Sunday nakita ko ang sunog sa may bukid. Kaya Mm. amo na nga ginhambal sa akon nga hambal ko tingala ko nga mainit amo nagali nga ang sunog didto na siya nagdubli-dubli balahaw ang kainiton amo na nga bisan didto sa may Madrid sa city ang tao wala na nagalagaw. Tira na lang gid sila sa sulod sang balay kapabukot na lang gid isa sa magwa sila nga kainit-init katama. Okay, sige. So, hindi nato na ibaluan, ma'am, no, kung pila ang mga nagkalamatay na hanungod ni sa heat wave ni as of now or Sila ma'am hindi sila updated diri sa mga amo sininga kun sa mga heat stroke sa mga sa regarding sa init wala hindi sila updated diri ma'am. Oo. Ma'am, pwede ka ma'am magtagalog, ma'am, sa pamangkot ko sa imo para sa mga listeners bala naton nga hindi kayo intindi sang Ilonggo sa sitwasyon gid bala subong sa na-experience mo sa nabatyagan mo nga sa kainit sang tiyempo dira sa Spain, ma'am. Sure ma'am. Okay. Sige ma'am. Tagalog isabat sa akon. Sige ma'am, go ahead. Ano nabatyagan mo? Pila ang temperatura dira subong? Dito ma'am, ang temperature is nasa 40 degrees. Ngayon, kaninang umaga until now, napaka-init pa din. At saka grabe ang impact ng nung nasunog doon banda sa medyo malayo pero grabe ang impact ng init papunta dito sa amin. Kaya lahat kami naka-aircon tapos tirado lahat-lahat ng mga bintana at saka pintuan para kasi pag binuksan mo yan, ang init papasok pa din. Grabe ang init dito, ma'am. Oo. Ma'am, Tagalog yapon, ma'am, ha? I know na, di ba, nanggaling ka, you are our correspondent from Ukraine, and now, dyan ka na sa Spain. How many months nga ka ngayon, ma'am, sa Spain? Actually, from we came here March 27, March, no? April, May, June, July. So, nasa 4 months, 4 na months. po kami dito. Oo. Yes, ma'am. 4 months ka na, ma'am, and you're planning to go back to Ukraine. Plan mo na bumalik sa Ukraine? Yes, ma'am, is possible kasi yung visa ko is papa-expire na this coming September at saka yung Ukraine is open na po. So, may mga kapwa akong Pilipino, mga kaibigan ko na umuwi na doon sa may Ukraine at saka safe naman doon sa city ng Kyiv. Oo. Anong sabi nila, ma'am? Wala nang doon, wala nang ano tawag nito? Wala nang gulo. Gulo? Oo, wala na. Wala naman, peaceful naman doon kaya lang yung sinasabi naman sa akin na yun lang yung mga goods doon napaka-expensive tsaka lahat-lahat ng mga doon. Pero ang mga nangyayaring putukan na naman nung nakaraang yung last week, hindi naman doon mismo sa Kyiv, malapit doon sa Mariupol kaya napakalayo. Oo. So, ma'am, kung babalik ka ng Ukraine, doon sa employer mo, pwede kang bumalik? I know, ma'am. May another na ako na nung that time na nagstay ako dito sa Spain, yung part-time ko doon sa may Ukraine, siya ang kukuha sa akin. Okay. So, another employer naman pala ito. Yes, ma'am. Okay, sige. Sige, keep us posted, ma'am, ha, kung mabalik ka and when ka mabalik sa Ukraine. Anyway, no, keep hydrated, gid, inom damo tubig or ano na gani, ma'am, lemonade, basta hydrated ka gid permi. Hindi ka man, ma'am, high blood? High blood, ma'am. Diyos ko, may may maintenance? That time may maintenance pero wala ako di may nabaklan. Kilayo ako. Ang ginahimo ko lang, ang tibin. Ginabutang ko ko lang. Ginabutang-butang ko lang sa kay may aircon man so hindi masyado mainit.
Sige. Ay, ma'am, basta sa 29 or 30 or ipasa ko lang sa imo ang friend ko na magpuli sa Yes, sa salamat, Ukraine. Gid. Sige, ma'am. Ipasa mo sa akon, ha? Kay kinanglan namon man nga maka-update kami dito sa Ukraine. But, ma'am, keep safe, ha? No? Keep hydrated. Salamat, Gid, sa time mo. Kag maayong gabi dira sa imo sa Spain. Thank you, ma'am. Na-miss na kita. Yes. God bless sa tanan and good morning sa lahat-lahat. Good morning, Philippines. Alright, sige, mga kabiyanan, si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ang aton nga Bombo, international correspondent, direkta nasa karon sa Spain, from Ukraine. Dumduman niyo si Ma'am Joy, siya nang gina-interview ta, grabe man siya neblang kaisog bala. Wala siya nagpauli sa Pilipinas. She opted to stay sa Europe. Pero nagkanto lang siya sa mga countries nga mapalayo lang gid siya sa Ukraine. Pero because during that time, maski nagali nagabong na tanan-tanan, kung pwede pa lang siya ka-report sa aton, Bombo ma-report gid siya. Grabe, remember ta during that time. And sang nagapa-exit siya, syempre ginaupdan ta siya, ginapangamuyuan ta nga wala sang may magbalabag to sa ila, nga wala sang may matabo nga malain kay imagine na masakay ka bus tanan para lang makahalin ka Bombo Kim sa sa Ukraine. So, gladly, nakagwa siya and diyara sa subong sa Spain. And, susnano man niya, subong niya nga ang Europe, ya sa pagkainit, no? Subong nga makon mo, kay istorya siya sa aton, it's 40 degrees ang temperatura. Imaginable, kung ano kainit, Bombo Kim, dibla, makbataan ta, kung maghuluhilanat na, mag 37, that's normal pa, ang body temperature mo, pero kung mag 38, 39, kung mag 40, susdugin na ang bata kung alang-alang kumbulsyonon na niya kakainit-init, mag 40, 39. Imagine, nagkalabuto sila tag 42, no? Ang temperature, ang kainiton. Tapos may wildfire pa. Mag-wildfire, ang bagay ni ma'am, ang wildfire tutuspihak ya, mga 1 hour away or lapit 2 ka oras away sa ilang lugar. Pero, malabot pa na sa Madrid ang kainiton. No? Sa town na sang Tabara in Zamora Province. No? Dito sa Spain. No? Ang ining wildfire. Grabe, no? Ay, okay, sado, hindi ka nakaintindi sa ato niya nga sitwasyon. Timayo man, it's good news somehow. Kay dito sa Kiev, damo naman Filipinos nga mabalik. Ay, mabalik din sila sa Ukraine, no? Dito na sila nasanay, no? Siyempre, kung bago ka sa isa ka lugar, like subong ara si Ma'am Joy, abi sa Spain, hambal niya, hindi haluson ka man makasurvive, masurvive mong kaugalingon mo, no? Pero, babalik ka gito na balik gid sila sa Ukraine, kay okay naman ko, no? Ang Mariupol, ayo man sa ila, di kabay pa. Ang aton lang gidya ang safety Manila, no? Kay basibla, hindi ka naman kapakot nga daan sang paminsaro ni Vladimir Putin. Gulpi lang yan, sa gihapon, way pa siya gahansa pa nga, mahambal nga makalma na siya. No? Nagkalma na ganing COVID, siya do sige-sige pa. Perte, no? So, amo na. Sa aton nga mga kauturan yari na, ang aton nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Bayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, bago lang kinatapos kami sa interview kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino, direkta sa Spain, Bombo Lindsay. Samtang nag-Usvilanon kami subong, ang kainiton to 40 degrees, grabe, init-init. Hamba niya nag-alabot sa punto nga tag 42. Actually, sa Madrid, Spain siya. Ang wildfire, mga 1 hour away sa iya, sa pihak sa pa-north, no? Pero mabatyagan gid nila ya bala ang kainit, no? So, gaano lang gid sila gina-hydrate nila ila kaugalingon, air conditioned, amo na dito kainit, no? Pero si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, Bombo Lindsay, halin siya sa tani siya correspondent tani siya sa Ukraine. So from Ukraine, why siya nagpauli sa Pilipinas, nag-exit siya, pero nagkanto siya sa Spain, nangita gihapon trabaho, kaya syempre, hambal niya, kinahanglan niya. Sa magpauli siya sa Pilipinas, nga, paanong pangitanaan niya para gihapon sa pamilya. Pero plano niya, Bombolin siya, nga magbalik subong sa Ukraine, kaya hambal niya, okay naman to, nagkanay-kanay ang sitwasyon, mayaraman naman ko to bago nga employer. Actually, bala Bombolinsi, ang mga nag-exit sa Ukraine, nga wala nagpauli sa Pilipinas, nagkanto lang sa iban nga countries sa Europe,
gaamat-amat na sila kuno subong pabalik dito sa Ukraine kay do nag-okay na ang sitwasyon, no? Medyo ang Mariupol layo to sa ila no mga bombahanay do amo nang plano nila balik gid Ukraine. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, 8 ka sa lokal, 8 ka mga personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office ang ginsuspende bangod sa less grave misconduct. Suro sa interview namon diri sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, Acting Public Information Officer sang NOCPO, 8 ka mga police personnel ang sang NOCPO nga nay naka-assign sa Silay City Police Station ang ginsuspend sa sulod sang 50 ka adlaw humanin July 16 tubtob ini sa September 3. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, mga priorities abi sang bag-ong administrasyon sa syudad sa Bacolod. Una mayari ni subong ginapa-enroll 3,500 ni una ka mga benepisyaryo ang target nga makasulod sa BACCHIP. Ang BACCHIP Bacolod City Comprehensive Healthcare ining insurance. And subong man ang isa ning mga spaghetti wires ni balang ginaburambod lang ang mga kable sang kuryente ti amat-amat ni nga ginatinlo man ginapanghipid sa mga dalanon manamon diri iya sa may syudad sang Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sang Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo ka salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sailo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay. Kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sa syudad sa Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Ang amon diri provincial government ang isa sa mga ginatutukan man ang amon nga mga mangingisda sa probinsya. Ang ginkompirmar ni board member Jonathan Sani Besa kung sa diin gani diri nga nagpatigayon sang pagsinapol si Governor Fredonil Otto Castro Copod ang pila ka mga ahensya diri sa amon nga probinsya agod nga ti mahinalaan ang pila ka mga tikang o kung programa nga patigayonon para sa kapakanan sang amon diri nga mga mangingisda. Padulong ang mga mangingisda agod nga magreklamo sa pila ka mga ginapatuman nga lahi diri sa amon nga probinsya nga nagalimit sa ilaya nga pagpangisda. Kag ginpayag diri nga after sadtong reklamo ti ginapatuman ang pagsinapol gani. Kag diri ginalaan gindulong mga problema diri sa amon nga mga mangingisda kag agud nga masolusyonan. Taga-diskusyonan sang PFAR, mahinyo man sila sa Marina, sa Maritime namon diri police, kag sa mga Coast Guards, nga kung ano gid bala ang mga patakaran sa pagpangisda sa lawod diri sa amon nga probinsya. Kay man lately asod mga dakpanay diri sa mga illegal fishing diri sa amon nga kadagatan sa probinsya sang Capiz. Pero apisar nga may nagakaladakpan gabayad lang sang penalidad ano man Japon, gin-confiscate lang tong ilang mga mga isda nga nakuha nila kag bayad lang sila sa penalidad sa mga menro at sa gyapon wa man. So amo ni ang pila ka mga ginpalabot nga mga problema kag ating waan nga pagasolusyonan man sang amon diri nga provincial government. Sa tugan amon diri nga mga balita, ang mga vendors diri sa Burgos Talipapa, diri sa may Burgos Street sa syudad sang Rojas, ginpanghawanan diri ang mga ang alagyan kay ginatudlo gani nga nagagutok ang dalan amakon may nga 4 lanes ang alagyan ng kalsada Bombo Radio Western Visayas ti one way though isa lang ya ka lane ang makita na lang ang maagyan na lang kay lakot-lakot na nga nagaginutok ang tricycle, motor nga naga-illegal park kag mga vendors. Yung mga vendors nga nagapangita man lang ko tani sang ilang nga palangabuhi na nagaling kay illegal ang ilang nga pag
stay sa ina nga lugar ginpahalin sang city government. Kag ginatingwaan nga makitaan nga mga pangitaan sang lugar nga nagakadapat gid ang ila iya nga pagbaligya. Kag sa duga namon diri nga mga balita sa amon sa probinsya sang Capiz, ti ang pahayag sang amon nga Bombo International Correspondent direkta sa may France, no, sa Paris. Ti sunod diri sa kay Jennifer Floro Faldas nga naglabot ya sa 44 degrees Celsius dito ang temperatura sa ila iya nga lugar. Itaman kay init diri gani sa aton ng mga 30 plus lang tinainitan na kita. Ano payhan dito sa ila sa Pransya nga 44 degrees Celsius kag ginalantaw pagid nga sa masunod nga mga inadlaw magalabot dito ang temperatura sa 46 degrees Celsius. Pero ginalauman Manila ini kay man ang bulan sang July sunod diri kay kay Ma'am Faldas nga amo giman ini ang bulan duha ka bulan ni tiko naton nga lang taon na tubdob pa sa August ng ilang antos nga may mainit nga temperatura rason nga ti wala tuoman dito ang grass fire sa ila iya nga lugar, especially sa southwestern France kung sa diin sunod diri kay Faldas 16,000 more or less ka mga individual ang gina-rescue na kagin pa evacuate sang ila dito nga gobyerno. Amo ni so far mga balita diri sa amon syudad kabugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Mayong aga Bombo Lindsay, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ang inibalang Kalibo Ati-Atihan Festival sa masunod nga tuig 2023. Ini ang ginapursigi sang lokal nga gobyerno sang Kalibo nga igapatigayon na ang mga event face to face. Kay ti pilaman ka tuig nga puro virtual lang ang ini nga amon nga Kalibo Ati-Atihan Festival kag subong nagapreparar na ang amon nga lokal nga gobyerno sang banwasang Kalibo para sa igapatigayon nga opening salvo. O kung ini ang event kung sa din may mga kinangay silang bisita, agud nga formal na nga buksan ang ini nga nasambitan niya ginakabig nga Mother of All Philippine Festival. Ay subong nagahatag sang incentives ang LGU Kalibo para sa mga residente kag mga Kalibunon nga gusto na nga magpaturok sang booster shot. Ti maghatag sila to sang bugas kag mga food packs agud nga ma-encourage ang mga residente nga magpabakuna sang ini nga booster shot kay man tuman kanubo ang ila sini nga roll out. Kag ini kabahin ini sang ilang preparation para sa face-to-face nga Ati-Atihan Festival. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang mga barangay official man diri sa banwasang Kalibo nag-request na sang pagpatigayon sang fogging sa opisina sang amon nga mayor agud nga makontrol ang ini nga pagtinaas man sang kaso sang dengue diri sa amon sa banwasang Kalibo kag probinsya sang Aklan. Kay ti ang Kalibo may ara sang panibago nga nailista nga 7 ka mga kaso sang dengue ag kabilugan may ara na sang 33 ka mga kaso kag may ara gid nga mga barangay nga didto gid kalabanan nga nag tinaas ang ini nga kaso sang ini nga dengue kag amo ini ginbisitahan namon kahapon maga-request na sila kag nagahulat na lang gid sang maprobahan ang ila sini nga request agud nga makapatigayon na sang fogging. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang amon balang bago pungko nga gobernador no nga unga man sang amon nga dati nga gobernador ti siling niya to sambilog sa iya sini nga paghahatagan sang atensyon sa iya sini nga pagpungko ang inibala nga may kaangtanan sa turismo kay man syempre nakasentro ginini ang amon bala nga isla sang Boracay kay man kilala gid ini kag gusto gid nila ini nga matagan pagid sang dugang nga mga attraction
Kag of course, diri man sa mainland Aklan, agod nga mas magabaskog pagida ang ekonomiya sang amon nga probinsya. Samtang ang iban man nga mga job orders magluwas lang sa ospital kag iban nga mga emergency nga mga may mga emergency nga buluhaton ang iban nga mga job orders namon diri sa Aklan Provincial Capital. Ang ila sini nga duty 15 days na lang so sulod sa isa ka bulan. Kay ti daw kulang na gid kuno kag daw ginakulang na sang budget ang amon nga probinsya rason nga bawasan ang ila sini nga mga duty. Samtang way man gid man sa mga malagpuan nga police report diri sa amon magluwas lang gid sa ini balang isa ka mangunguma nga voluntaryo nga nag-turnover sang isa ka 38 kalibre sang baril dito sa may bahin sang Makato Municipal Police Station. Ti isa to ka mangunguma ang nagdesisyon na lang nga i-turnover ang isa ka unit sang caliber 38 revolver sa may bahin sang Makato Municipal Police Station kabaylo ini sang tunga kasako nga bugas. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Wala diri gina-recommend sang Iloilo City Health Office nga ipaidalom sa outbreak ang syudad sang Iloilo bangod sa pagtimbuok sang kaso sang dengue. Sa data diri sa amon sang City Health Office, nagdangat niya sa 289 ang kaso sang dengue sa syudad, sa diin nagsaka ini sa 45%. Kuni paanggid sa nagdigad nga tuig. Di kalabanan diri sa mga na-infect sa amon mga kabataan nga nagaedad 1-year-old tubtob 10 years old. Sa iban pa namon diri nga mga balita, ginathag diri sa Department of Education nga mayara sa policy angot sa proper attire nga dapat sundon sa mga estudyante. Di kasunod man ini sa pag-announce ng DepEd to sang damlaglang nga hindi na mandatory ang pagsuksok sang uniform sa mga estudyante sa public school sa tion nga magbukas na ang school year 2022-2023 sa palabuton nga Agosto 22. Tiging pahayag man diri sa nga DepEd Region 6 Bombo Radio Western Visayas nga hindi man niya makapinagusto ang mga estudyante sang ilaya nga masuksokon bangod may ara na ina humalin pa sa 2008 may standing DepEd Order number 45 series of 2008 na nga gin-issue ang anay DepEd Secretary. Sa iban pa namon diri nga mga balita, magapatigayon diri sa nga hublag protesta ang katapo man sa nga Gabriela Panay and Guimaras sa palaabuton niya nga State of the Nation Address o kunsona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isunod dari kay Lucy Francisco, ang chairman sang Gabriela Panay and Guimaras, nga magaupod man ang pila ka mga progresibo nga grupo, agod nga mapabutyaga ang ilaman niya nga panawagan sa Marcos administration. Sa iban pa namon diri nga mga balita, pabor diri ang duhaya ka mga Ilonggo nga mga mamalidha, mga congressmen diri sa amon sa ginaduso nga postponement sang barangay kag sanggunian kabataan elections na natalana kuntani sa palabuton niya nga Desyembre. Iniamos na tayo Iloilo 2nd District Representative Michael Mike Goriseta kag 5th District Representatives Raul Buboy Tupas. Pero kung mangkuton mo yung publiko, Bombo Radio Western Visayas, pabor sila yung madayon ang barangay elections kay iba niya. Ano na iya sa liderato sa mga barangay officials nila, pwera na lang gid sa mga maayo, Bomboan. Ti amugid amugid na, Bombo Lindsay, ang iban gadali. Pero ang mga, syempre, mga barangay official, syempre, waay na iya gadali. Ang mga kapitan, sumuway na iya gadali. Kag, ang amo na ganina libugan nato no ang mga pagid inam lang nagambal hindi tani pagdayunon kay amo ni magasto amo na ay mga financier nila hindi man malipod manigar Bombo Lindsay no nga kada barangay elections barangay election pero puwerte man ang binaklanay Bombo Lindsay. Oo, amo gidi ang hatagay man lang niya 50 tubtob sin mas maayo gid nga madayon para lain naman testingan ta naman ang iban kay iban nga mga kapitan gaanad na lang may mga pinilian Bombo Radio Rojas.
Gid, no? Ang tanan nina nga mga nakikita naton man kasang ordinaryo nga tawo, Bombolin si Bombo Radio Western Visayas, nagakahinabo gid man ina sa mga barangay naton. Muna gani nga diri sa Capiz ti halos kun bala mamangkoto naton diri ang mga tawo diri, no? Diri sa siyudad San Rojas, nagapahayag nga ti pabor sila ya nga madayon na gid ang eleksyon sa December 5, 2022. Rason nga ti, subong samon sa COMELEC, nagdamo ang nagparehistro, no? Kay man nagkapati sila nga ti, waay nagid, no? Sang extension. Kag muna man ang ginpayag sang COMELEC nga sa karon, wala pa sang extension diri sang voters registration diri sa amon, diri sa Pilipinas, no? Kag ginapayag nga hindi na sila gusto yang ma-extend pagid or ma-postpone ang barangay kag SK elections sa Madason nga tuig 2023, Bombolinsi. Tinsakto ginina kay ti kita gani pabor man niya nga madayon ni ang barangay kag SK elections. Like for example, abi butang ta sa sitwasyon kung kisa may mga ayuda nga ginahatag abi sa mga barangay. Bahaw dara mo ginbabalaan Bombo Radio Western Visayas kung ano sahi nga public servant ang iban nga opisyal sang barangay kung sinuto ya lapit sa luwag. Amula na iya ila ginahatagan ang kontrapartido ti kaluluoy lang bahala na Bombo April. Tama ka gid ra Bombolensi, amo gid na ang masami nga nagakatabo. Amo gid na ang kalabanan nga batasan or ugali sang ini nga mga barangay officials, no? Hindi man gid tanan may araman sa mga maayo-ayo pero tani mabayluhan naman kay man daw ang iban nagasiling naman gid man nga natak-an na sila sa aguyas ang ila sini nga mga barangay kag SK officials, Bombolensi. Oo, kay ti kapila naman ni abi maano mo ma-postpone ang barangay kag SK elections. TTO naman ni siguro nga subong dayon no naman subong nga 2022 kay ti ang national elections gani gindayon. How come ang ining barangay kag SK elections hindi pagdayonon man. Di ka ba pa nga ini madayon gid sa palabuton nga Disyembre kay para man maislan ang ining mga lampingasan nga mga punong barangay nga may mga pinilian. Sige lang na gid ako nga syempre hindi ko na yapatuloy sa inyo madamo gid. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Amo gid na ya. Syempre nagapwesto subong mga punong barangay kay barangay officials kundi hindi gusto dayunon kay sila islan sila, may chance pa nga maislan. Pero mga kauturan ta may punto man ya dayon na. Kay nga ahaw no, ano gidabing mga kagastuhanan dira kay iya niya sang gobyerno na alat naman ning budget for this, no? Anaton ang mga financier da kag ang mga nagasuporta sa barangay nga sa ibabaw yang nga pwesto amo na yang makapoys bulsa nyo kay tapos bago lang natapos ang election sa local kag sa national no gay tada gani no sige way na kita binabinin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalte for the second sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi. May punto na 6 ang takna sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental, bugos ka Pilipinas kag bugos na kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 20 na kita sa bulan sang Hulyo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sining mga headlines sa top story of the day. Hagna nga mag-aisol sang barangay and SK elections sa 2023, ginfal naman sa Senado. Sa balita lokal, 3,500 ka mga persona target sa Bacolod City Government nga maging beneficiaryo sang Bacolod City Comprehensive Health Program. 8 ka mga persona sa Negros Occidental. 8 ka mga personnel sa Bacolod City. Samtang may priyado kag magatransaksyon sa La Carlota City Hall, iga-require na sang booster shots. Bolicar Transit Incorporated nagbutang na sang barrier sa atubang sang ginpondohan sa mga bus. Balita National, Presidente Bongbong Marcos Jr. luyag nga simplihon lang ang iaunang State of the Nation address. Ikatatlo nga cabinet meeting ni Presidente Marcos nag-focus sa edukasyon kag social welfare. Samtang kaso naman sa dengue nga na record sa Pilipinas, halin sa June 5 tubtob July 2, naglapaw na sa 16,000. Balita International, pila ka tourist spots sa Europa wala man nakaluwas sa wildfire bangod sa heatwave. 13 ka mga tawo missing matapos maglugdang ang barko sa Indonesia. Balita naman sa negosyo, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagaplano sa government-to-government deals para sa pagbakal sang abono. Sa balita sa hinampang women's football team sang Pilipinas, target nga mapahampangon sa pocket tournament ang batok sa mga team nga magasabak sa World Cup. Samtang balita naman sa entertainment, Justin Bieber mag-resume na sa Justice Concert Tour. Sa balita espesyal, Pilipinas nalakip sa mga pungsod sa Southeast Asia kung sa diin, hindi affordable o kung mahal ang smartphones.
Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa mga kabombo. Kangamoyan to ang aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang ng mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sining top story of the day. Nagfile sang hagna si Senator Jinggoy Estrada nga nagatuyo sa pagbaylo sa masunod nga barangay kag sangguniang kabataan kon SK elections gikan sa Disyembre 5 tuig 2022 padulong naman sa first Monday sa Disyembre tuig 2023. Sa idalom sang gin-propose nga hagna ang mga barangay kag SK officials nga ma-elect sa Disyembre tuig 2023 ang mag-assume sa pwesto sa hapon sa Enero tuig 2024. Patag ni Estrada ang intensyon sa hagna nga magamit ang 8 bilyon pesos nga budget para sa eleksyon sa pagpundo naman sa mga economic programs and health services agud nga mapaganhagan ang epekto sa pandemic sa tanan nga Pilipino, partikularmente na ang matuman ka naapektuhan. Gipahig man sa senador nga ang 8 bilyon pesos ang magamit man sa pang-address sa karon nga COVID-19 surge sa pungsod. Asunod diri makahulat pa ang barangay kag SK elections. Gipahig man Estrada nga sa iya sini nga explanatory note nga ang nakaligad lamang nga 2022 national and local elections ang nagtuga sa madamo nga kinagamo kag pagbinahin-bahin sa mga electorate. Sunod diri tuman ka popular ang political atmosphere nga nagabutong sa mga Filipino voters padulong sa panibagong sitwasyon subay sa political toxicity nga hindi makabulig sa ikayo sang pungsod. Magluwas kay Estrada nagfile man sang hagna si Senator Francis Cheese Escudero nga nagatuyo sang postponement sa 2022 barangay kag SK polls. Sang Lunes ginhingyo naman ni Commission on Elections sa COMELEC acting spokesperson Rex Laudianco sa Kongreso nga magdesisyon na giliyon may kamtanan sa pagpadigayon sang barangay kag SK elections bagod nga nagaprepara na ang poll body. Panggipayag pa ni presumptive Senate President Juan Miguel Zubiri nga magahulat ang Senado sa labing una nga State of the Nation address ukon sona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. antes nga magdesisyon kung ikipasar ang hagna na mag-aisol naman sa barangay polls ukon hindi. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagamuyan to ang aton sining top story of the day. Karon dito kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga balita lokal. 3,500 ka mga persona ang target sa Bacolod City Government nga mangin beneficiaryo sa Bacolod City Comprehensive Health Program. Kag sunod sa kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, 3,500 tanan ka mga individual ang target sang syudad kag ang unang atikang amo ang pagpalista sa mga ini sa ilang nga mga kabarangayan. Sunod sa kay Maghari gamiton nga base form sa syudad ang informasyon nga gin-fill up sa mga pumuluyo sa ilang sining barangay kag kun matapos na ang proseso sarang na sila nga maisyuhan sang BACCHP card. Kag sunod diri ang requirement agud nga maka-avail sa nasambit nga benepisyo amo nga dapat residente sang syudad sa Bacolod ay isa ka persona kag nalakip sa poorest of the poor. Samtang sunod diri initial kag phase 1 pa lamang sang programa ang ginapaligayon nga medical mission kahapon sa Bacolod Government Center kadungan naman sa paglunsad sang BACCHP program. Kaupod sa nasabit nga medical mission ang Jaime Ongpin Foundation usa din may libre nga konsulta ECG, urinalysis ka mga bulong para sa mga nagakadto. Sa Facebook post ni Mayor Albi Benitez, nagpanugyan ini sa mga pumuluyo nga pakig-angot sa ilang mga punong barangay agud nga maka-avail sang libre nga konsulta bangod ginadumlian ang walk-in. Sunod pa sa City Administrator sa Dalayon kung matigayon na ang flagship program ni Benitez kag maka-avail na sang BACCP o kung BACCHP o kung backchip card ang mga beneficiaryo maka-access na ang maini sa mga hospitals. Sa karon nagapadayon pa ang negosasyon sa city government sa mga hospitals kag gina-screen pa sa mayor's office kung sino ang mga deserving nga mga beneficiaryo. Bali, ang target is now up to Friday, 3,500 beneficiaries sa various barangays. Bali nga ito nga, may forms ginapalista taanay through sa mga barangay
first na barangay. In fact, in coordinating sa aton nga barangay nga ibisita si Lady Claire para nga ang barangay sa aton maka-avail. Ang kabay sa pagpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Walo ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo ang ginsuspende bangod sa last grave misconduct. Suno kay Police Lieutenant Judices Catalogo, Acting Public Information Officer sa Nokpo, walo ka mga police personnel sa Nokpo ang anay naka-assign sa Silay City Police Station. Ang suspendido sa sunod sa 50 kaadlaw, humalin sa Hulyo 16 tungkol sa Setyembre 3. Suno kay Catalogo, isa sa walo ka mga police personnel. Ang officer o kon may ranggo sa karon naka-assign ng mga ini sa Police Regional Office 6 o kon PRO 6 kag nagapabilin nga suspendido. Hindi naman ang mga ini ma-dismiss sa trabaho bangod suspension order lamang ang ginpagwa kag sila ang makabalik man sila nga mga assignments pagkatapos ng 50 kaadlaw. Sunod sa tagbababa 2019 pagin file ang kaso sa walo ka mga personnel may kantanan sa less grave misconduct kag hindi naman pag-i-disclose ang pangalan sa mga pulis bilang respeto sa ilang nga privacy. Bali nga ito nga mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office, masuspended, mayara kita walo ka mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office na suspended for 15 days. Ang ilang suspension starts at July 16, 2022 to September 3, 2022 man. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Judices Catalogo, ang acting spokesperson sang Nokpo. Samtang naghatag sa isa ka bulan nga ligwa ang alkalde sang La Carlota City sa mga empleyado agud nga makapa-booster shot batok sa COVID-19 antes gin-implementar ang executive order nga dumili naman sa mga ini kasubong man sa mga magatransaksyon sa pagsulod sa City Hall kung hindi boosted batok sa virus. Sunod kay Mayor Rex Salanduon, antes gin-implementar na submit executive order sa Hulyo 1, nagpagwa na ini sang mando sang Hunyo 1 pa lamang agud nga matagan sa isa ka bulan nga ligwa ang mga empleyado agud nga makapa-booster shot. Sunod sa kahalanduon, ini ang gin-implementar sa syudad bangod sa manubo nga numero sa mga nagapa-booster, hindi lamang sa syudad kundi sa bilog nga probinsya, kag daw kaangay nga napilitan na lamang sa bahin sa mga pumuluyo. Sunod sa iya, antes makasulod ang empleyado sa City Hall, subong man ang mga pumuluyo, dapat nga magpakita sila sang vaccination card nga sila ang nakapa-booster na. Kung wala pa nakapa-booster, sarang naman nga makapakita sang negative rapid antigen test result ang gin-issue sa nagligan na 2 ka semana. Handa naman ang alkalde nga taton ang ini nga pulisa kung makabaton sang mando nagikan sa national government apang sa karon wala man ini sang may nabaton nga direktiba. Pero actually, ina siyang order. June 1 pa na siya gin-order ko. Pero effectivity is July 1 para sa tagaan sa mga empleyado kung mga tao nagasulod sa City Hall. Isang enough time para magpa-booster. No? So, more than 1 month na siya naging effectivity. Pero ginisyo ko na June 1 na. Ang kabay sa pagpahayag ni La Carlota City Mayor Rex Halanduon. Samtang nagbutang nasang barriers ang Valacar Transit Incorporated sa tubang sang ginpunduhan sa mga bus antes magsaka sang mga pasahero. Matapos ang insidente sa Dumaguete Ceres Terminal sang Hulyo 5, madunduman nga 3 ka mga pasahero nga nagabantay sa terminal ang napilasan. Matapos nabungguan sang naglapaw nga Ceres bus sa Dumaguete City sa Dumaguete Ceres Terminal sa Barangay Kalindangan, Dumaguete, Negros Oriental. Suno kay Jade Ceballos, Media Relations Officer sa Valacar Transit Incorporated. Pagkatapos ng insidente, galiyon sila nga nagbutang sang barrier sa tubang sang ginaparkingan sa mga bus para sa proteksyon sa mga pasahero sa lounge. Suno sa iya, sadto mayara na sini nga daan na pang ginhukas lamang bangod mabudlay para sa mga pasahero, ilabi na mga may bit-bit nga gamit bangod nagakabunggo sa barrier. Apang pagkatapos ang insidente, ila ini ginbalik para sa proteksyon sa mga pasahero. Sunod rin nagdugang man sila sa mga guards sa terminal agud makasiguro ang kaluwasan sa mga nagabantay. Kinukas naman sunod sa iya ang perimeter fence kag gin-extend sa atop agud niya maproteksyonan ang mga pasahero kung nagaulan. Nagapangayo maninisang kooperasyon sa mga pumuluyo nga bantayan nilang ilang mga personal nga gamit kunyara sa terminal.
Actually, isang after to sa mga tabo to pagka the Wednesday to siya or Tuesday. So pagka sina nga week gipang butangan siya dasun sang barrier para sa protection man sa mga passengers bala nga nagahulat dira sa passenger lounge. Ang kabayan sa pagpayag ni Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sa Vallecar Transit Incorporated. Sa anong kinapungusan nga balita lokal, dakop ang 28 anyos ka lalaki sa drug bypass operation ang ginpergayan sa Purok Balinday, Barangay 2, Bacolod City, las 8 ang takna kagabi. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Ang suspetsado ang gikilala kay Melvin Imolaga alias Tata, 28 anyos ka residente sa nasabit nga lugar. Si Imolaga ang nadakop sa mga operatiba pinaagi sa bulig sang confidential informant. Ang sunod sa kay Pendon, masobra isa ka semana Manila nga gin-monitor ang suspetsado tungtong sa natigan nga makabakal ang poster buyer mismo sa subject. Aminado naman ini nga naging mabudlay ang operasyon bangod sa slum area ang lugar o kung sa bahin sang slum area ang lugar, suludlon madulom kag may paglabayan pa nga taytay. Samtang may nakanda naman nga exit ang balay gani sang magsulod ang mga operatiba. Kaangay nga nakasulod na ang ulo ni Imulaga sa alagyan apang napunggan sa mga kapulisan. Nakuha gikan diri ang 3 ka elongated kag 2 ka medium sachet sa suspected shabu. Kalikip ng buy-bust item, isa ka coin purse kag 500 pesos nga buy-bust money. Ang suspected shabu ang ginabanta nagabugat sang 4 ka gramos kag may balor 27,200 pesos. Sunod sa kay Pendon, ang suspetsado sa nasambit ka lugar lamang nagatransaksyon kag pa extra sa trabaho ang palangabuyan. Ini anay baloan man nga may live-in o kunasawa apang nagaisanon lamang ang suspensado sa ang gipergay ng operasyon. Si Imulaga ang nakahunong na sa kustodiya sa Bacolod Police Station 2 kanatalana nga magapatubang sang kaso sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kung makita nyo to ang balay, may ready na siya ang exit. So, time nga pagsulod naton to, sa ginrespondihan to na ang atong pressure buyer, pag yung pangayon isang bulig, nakita naton nga ang ulo ng tao, ara na sa may buho, na pin down lang sa polis. May nakuha kita sa iya, nga pag ginakop, mga more or less mga 4 grams, nga may estimated street value of 27,200. Ang kamay sa pagpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 6 sa mga kabombo. Kamoy ito ang aton si Macaundan, sabay sa aton sininga top story of the day. Ang sa mga balita lokal, sabay naman sa mga detalye sa aton nagapauna nga balita national, international. Kaiban pa nga mga balita aton panubalikan. Pagkatapos, gidlamang sini. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body. Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, liton kita sa mga detalye na sa ato nagapaunan nga mga balita national. Luyag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mangin simple lamang ang yasini nga 11 nga State of the Nation Address. So kunsuna, sunod sa kay House Secretary General Mark Leandro Mendoza, nag-request ang kampo ni Marcos Jr. nga imuon lamang nga simple ang sona, agud nga siya ang makapreparar sang mensahe para sa general public. Ang 11 nga sona ni Presidente Marcos sa Hulyo 25 ang patigayunon face-to-face. Apang ang mga guests ang required nga magpresentar sang printed copy o kung sabayan sang printed copy sa ila sining negative RT-PCR test result nga nakuha naman sa sulod sang 48 oras antes ang event. Hindi magdubo sa 1,300 ka mga guests nga invited para sa sona. Kag sunod sa kay Mendoza, mayoriya sa mga ginimbitar ang nagkonfirma na nga magatambong. Payag pa ni Mendoza nga mayara sa nagakaigong space sa plenary hall sang Batasang Pambansa Complex para sa paobserbar sang social distancing. Kapin 21,000 ka mga security personnel ang iga-deploy agud nga mamentenar ang kalinong kagkatawhayan sa tion sang sona, santo naman sa National Capital Region Police Office. Magapatuman man sang gun ban sa Metro Manila humalin Hulyo 22 tubtob 27 para sa dugang nga seguridad. Samtang ginalauman sa nganay kongresista kag anay representative sang bayan muna party list nga ipresentar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang programa sa masunod nga 6 ka tuig sa 11 nga State of the Nation Address o konsona, bangod wala niya ini mahimo sang siya ang nagapangampanya pa lamang. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Carlos Isagani Zarate, ini ang 11 nga kahigayonan sa sulod sang 20 ka tuig nga wala sa Kongreso ang bayan muna, samtang nagapatigayon sang sona ang isa ka presidente. Apesar sinisuno kay Zarate, yara man ang ilang mga kaupod nga makabayan sa Kongreso nga maga-representar sang ila. Sunod diri dapat nga i-presentar ni Marcos Jr. sa SONA ang mga programa sini sa masunod nga 6 ka tuig. Bangod sa tion sang kampanya, wala sang substantial nga nabatian ang mga pumuluyo tuoy sa iya nga plataporma. Luyag sini nga mabatian ang economic program sang presidente agud nga makabangon ang Pilipinas sa krisis nga ginpadala sang COVID-19. Ang solusyon sini sa wala untat nga pagsaka sang presyo sa mga balaklon, inflation, dako nga utang nga ginbilin sang Duterte administration, kag utang nga ibilin man sang sini nga administrasyon. Luyag man ni Zarate nga mahibaluan sa SONA ang plano ni Marcos Jr. sa foreign policy kung mag-aapin ini sa China o kung sa Estados Unidos, kag kung ano ang iyang mga panindugan sa isyu sa West Philippine Sea.
Gusto man sini nga mahibaluan ang mga pulisa ni Marcos sa agrikultura, kasubong man ang peace process sa masobra 5 ka dekada nga pagpakigbatos ang pungsod sa insurhensya sa labing unang nga State of the Nation address sa konsona sang presidente ang patigayunan sa batasang pambansa sa Quezon City sa Hulyo 25. Kung first zona na, dapat i-spell out niya dira, i-present niya Bombo Pons, no, ang mga programa in the next 6 years, no. Especially ang program niya, economic program para makabangon kita sa grabe nga krisis karon na wala naton ginpagrabe pagit ini sang pandemya sang COVID. Ang kabayan sa pagpayag ni former Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Zarate. Samtang nag-focus sa Department of Education kung DepEd, ka Department of Social Welfare and Development kung DSWD ay kakatlong cabinet meeting ang ginpreside ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon. Sa umpisa pa lamang sa meeting, ginpahayag ni Marcos nga sila ang i-briefing ni Vice President kay Education Secretary Sara Duterte. Natuloy sa mga plano para sa DepEd, samtang siya ang pagasunda naman ni Secretary Erwin Tulfo nga magatag sang rundown sa bahay naman sa DSWD. Sa statement naging pagwa sang palasyo, ang DepEd ang ginapayag nga nag-discuss sa ilang mga priority programs ka mga projects para sa basic education, samtang ang DSWD ang nag-presenta naman sa ilang mga plano para sa social welfare. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, gipayag ni Tulfo nga hindi magdubo sa 1.3 milyones ka mga households ang sa karong ginakonsidera nga non-poor nga nagakaulugan hindi na kwalipikado nga makabaton sang cash assistance gikan sa national government. Payag pa ni Angeles nga ini ang makatag sang 15 bilyones ka pesos para sa iban nga kwalifikado nga individual agon nga magbulos sa mga ini kag malakip na sa programa. Kag sa ito na katapusan nga balita nasyonal, nakarecord ang Pilipinas ang kabugusan nga 16,324 dengue cases humalin sa Hunyo 5 taptob Hulyo 2, 2022 santo sa Department of Health o kung DOH, santo sa National Dengue Data sa DOH as of July 2, yara na sa 20% o kung 3,196 ikan sa 16,324 ka mga kaso ang na-record sa Central Luzon. Ini ang ginasundan sa National Capital Region kon NCR nga may 1,729 dengue cases o kon 11%. Kag Central Visayas nga may 1,703 cases o kon 10%. Sa kabugusan, 65,190 dengue cases ang narehistro sa bilog nga pungsod. Humalin sang Enero 1 tubtob Hulyo 2, 2022 o kon kapin 83% nga mas mataas. Kung ipaangkin sa mga kaso nga na-report sa kaang nga period sa tinilikdan nga tuig, naibalawan nga mayara lang sang na-record nga 35,715 dengue cases. Humalin sang Enero 1 tubtob Hulyo 2 ang tuig 2021 sa bilog nga pungsod ang death toll bangod sa dengue ang nagapabilin sa 274 o kon 0.4% case fatality rate. Sa mga napatay, 36 diri ang sang Enero, 32 ang Pebrero, 39 ang Marso, 46 ang Abril, 63 ang Mayo, kag 58 sang bulan sang Hunyo. Sunod sa DOH, 13 gikan sa 17 ka rehiyon ang naglapaw na sa dengue epidemic threshold sa nakaligad niya 4 ka semana humalin sang Hunyo 5 tubtob Hulyo 2, 2022. Nagpakita man sang sustained increased trend sang dengue cases sa Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Suksarjan, Bangsamoro Region, kag Cordillera Administrative Region sa kaangay nga period. Kalabanan sa mga dengue cases sa 14%. Sini ang na-report sa Central Luzon nga nagadangat sa 9,448 ka mga kaso. Inangin sundan sang 7,771 cases o 12%. Sa Zamboanga Peninsula nga may 5,708 ka mga kaso o 9%. Una na ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres sini nga bulan nga ang pagsaka sa dengue cases sa pungsod ang alarming na. Ilabi na nga madamo na sang gina-admit sa mga ospital. Ginpahayag man ni Vergeres nga una na nga nagpahayag ang DOH nga sila ang bukas sa liwat nga pagtuon sa posible ebidensya gikan sa dengue vaccine nga Devaxia sa pagprotekta sa mga tawo gikan sa virus. Ginatag ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvana nga ginapanubo sang Devaxia vaccine
vaccine ang risgo sa severe infection kung hindi ang ginagamit sang insakto. Philippine Standard Time, 27 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito kita sa mga detalye na sa ito nagapahuna nga balita international. Una kita sa pungsod, Fransya. Sa nakaandan sa bulan sang Hulyo, masaming nga ginasaka sa mga nagabakasyon na pinakadako nga sand dune sa Europa. Agon nga ma-enjoy ang panoramic views sa bahin sa Atlantic Ocean nga yara sa idalom. Apang subong nga tuig wala na sa makitaan sa ibabaw sang sand dunes magluwas sa mga aso kag sa mga fire service planes nga pabalik-balik ka naglupad sa ibabaw. Ang Dune du Pilat, ang isa sa mga famous attraction sa west coast ng France, kung sa rin ang mataas nga balas ang napalibutan sa madamol nga kalasangan sa bahin sa mga pine trees kag ang lugar ang masami nga nagakapuno sa campsites ka mga caravan parks sa bulan sang sining nga mga summer. Subong nga tuig ang kalasangan ang ginlamo na sa nagadabad-daba nga kalayo nga nagtugas sang madamol kamaitom nga aso nga nagatimbuok sa kawaan nga nagalapta tubtob sa syudad sang Bordeaux, 60 kilometros sa northeast sang pungsod. Nasunog ang kapin 6,500 ka hektarya sang kalasangan kag malapit sa Duna nga may kalabaon nga 12 kilometros kag kalaparon nga 7 ka kilometros. Samtang gindugangan pa ini isang 12,800 ka hektaryas nga nadula man bungod sa separado kag mas dako nga sunog nga nagpanaog pa tubtob sa inland padulong sa east. Sunod sa kay Fire Service spokesman Matthew Jumain, sila ang nagatubang sang kalayo nga nagataas naman sang 40 tubtob 50 metros. Usa din ang mga sparks ang ginadala sang hangin tubtob ta sa ginatos ka metros. Kapi naman sa 2,000 ka mga firefighters ang nagpakigbato sang bulos-bulos agod nga makontrolar ang inferno kag ginbuligan pa sa mga helicopters kag Canada Air Fireplanes nga nakakarga naman sa tubig gikan sa dagat. Kapin 20,000 ka mga pumuluyo naman malapit sa Dune ang gin-evacuate. Kalikip na ang mga nagatiner sa tourist town nga La Teste-Bebuc kung sariin ang temperatura ang nagsaka na sa kapin 40 o kon 40 degrees Celsius kahapon. Kag sa ito na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Indonesia. Pila ka mga persona ang nahimo nga ma-rescue matapos nga maglugdang ang isa ka ferry bangod sa paglain sang panahon sa kadagatan sang Indonesia Island. Apang may 13 ka iban pa nga nagapabilin nga missing ang Kim Kahaya Arafa. Ang may 77 ka mga pasahero kag crew nga on board ang nagkulob sa kadagatan sang Ternate Island sa Indonesia, samtang ini ang nagalayag padulong sa kalapit nga Halmahera Island. Nagsakay man sa ilang mga longboat sa mga local villagers sa isla agad niya magbulig sa mga otoridad nga sakay sa vessels sa pagpatigayon sang search and rescue operations. Suno kay Fathur Rahman, head sang local search and rescue agency, nga gin-evacuate na sa Tukaka Village ang 74 ka mga nakaluwas matapos nga sila ang nakita sa mga residente nga nagalangoy padulong sa higad sang baybay. Kahapon sang hapon padayon pa nga ang pagpangita sa mga otoridad sa 13 ka mga missing. Naibaluan nga hindi na bago ang marine accident sa Indonesia sa ang Southeast Asian Archipelago nga may kapin 17,000 nga mga isla kung sa diin ang mga pumuluyo ang nagasalig sa mga ferries kag magagmay nga mga sakayang pandagat sa pagbiyahe apisar sang manubo nga safety standards. Sang Mayo isa ka ferry nagakarga sa masobra 800 ka mga pasahero kon persona ang nagsadsad sa manabaw nga dagat sa east sa Tingara province kung sa diin sila ang na-stranded sa sulod sa duwa ka adlaw. Wala naman sang nasamaran sa nasambit nga insidente. Sa 2018, masobra sa 150 ka mga persona naman ang nalumos sang naglugdang isa ka ferry sa isa ka pinakamadalom nga lake sa kalibutan sa Sumatra Island. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginalantaw ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpatigayon sang government-to-government talks agud nga ma-address ang nagasaka nga presyo sang abono.
Si Marcos ang nagapungko bilang agriculture chief. Ang nagapati nga ang gobyerno ang sarang nga makabakal sang barato nga abono pinagi sa government to government deals. Ginakonsiderar sini ang pag-communicate sa China, Indonesia, United Arab Emirates, Malaysia kag Russia para sa procurement sang fertilizers. Sa meeting kaupod sa Department of Agriculture officials, ginpayag ni Marcos nga luyag sang mga ini nga magbulig sa Pilipinas gani ila ini nga iga-take advantage. Dugang pa sini nga mangin mapinuslanon kag padalaan sini asang sulat ang nasambit nga mga pungsod nga nagpahayag nga ang gobyerno ang yara sa market agod nga magbakal sang volume sang abono. Kinmanduan man ni Marcos ang DA officials nga maghatag sang data may kantanan sa source kag prices sang abono kag ang distribution plan sang ahensya sa tion sang planting season. Ginduso man sa presidente ang Farm to Market Roads Master Plan nga sunod diri makasiguro sang food security sa pungsod. Payag ni Marcos nga ang FMR Master Plan ang magaserbe nga giya para sa gobyerno sa pagpromote sang food security kag pag-empower sa rural communities. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 34 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 34 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos. Samtang ang euro may baylo nga 57 pesos and 16 centavos. Samtang sa average naman nga presyo ng produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell king sa Petron stations, ang unleaded may valor 70 pesos and 85 centavos, tubtub 71 pesos and 35 centavos. Ang premium may valor 71 pesos and 60 centavos, tubtub 75 pesos and 34 centavos. Samtang ang diesel may valor nga 78 pesos and 23 centavos, tubtub 78 pesos and 92 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpahayag sa Philippine Football Federation o kon PFF nga plano sa mga ini nga mag-host ang packet tournament nga maga-feature sa women's national team. Ini ang preparasyon para sa 2023 FIFA Women's World Cup nga patigayon nun sa Australia kag sa New Zealand. Suno kay PFF President Nonong Araneta nga ginsuguran na nila ang diskusyon natuloy sa plano pagkatapos ang historic 2022 AFF Women's Championship title run sa Pilipinas, kung sa diin masobra 8,000 ang mga tao nga nakakita kung paano gindominar sang national squad ang Thailand sa finals ang score nga 3-0. Ginpatigayan niya Philippine Sports Writers Association Forum kahapon. Ginpahayag sini nga plano nila nga antes pa man maghampang sa World Cup, makapatigayan sila sang 4-nation tournament sa pungsod. Ginalantaw sang PFF ang pagpatigayan sang event sa isa ka natural grass field nga kangay sa paghampangan o paghahampangan sa maabot nga World Cup. Payag ni Araneta nga sila mag-aimbitar sa mga teams nga hindi maggrupo upod sa Pilipinas sa event sa masunod nga tuig. Payag sini nga sila ang magapangita sa natural grass pitch bangod natural nga ilamon ang paghahampangan nila sa Australia kag sa New Zealand. Ang 4-nation packet tournament ang mahimo patigayunon sa Philippine Sports Stadium sa Bocaue, Bulacan o kon sa New Clark City Athletic Stadium sa Capas, Tarlac. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Kagkaroon dito kita sa aton sini entertainment news. Mga kabombo, ginkonfirma sang AEG Presents nga promoter sang Canadian singer nga si Justin Bieber nga padayuno na sini ang iya concert tour matapos nga makanselar sang tilikdan bangod sa health issue. Sa statement, gipayag sang promoter nga si Bieber ang magapresent sa iya sini nga Justice World Tour sa Lucca Summer Festival sa Puson, Italia sa Hulyo 31. Payag sini nga si Bieber ang set off sa ila ka mga European festivals o kung pila ka mga European festivals kag magapadayon sa iyang International World Tour kung sa din siya ang mag-perform sa South America, South Africa, the Middle East, diri sa Asia, Australia kag subong man sa New Zealand kag siya magabalik sa Europe sa tuig 2023. Ang detalye sa na-postpone nga US shows ni Justin Bieber ang ilaman nga i-anunsar sa masunod nga inadlaw. Sunod na kaginpayag pa sang Peaches singer nga siya ang nagabuhat sang facial exercises ang nagapahuway ka naga-relax sa maayo agud nga makabalik sa bahin sang 100% sini nga sitwasyon agud nga mabuhat sini iya sini dapat bulaton sa bahin ni Justin. Ini na ay katatlong kagaynan nga na-postpone ang tour ni Bieber kung sa din ang una
nga duha ang bangon sa COVID-19 pandemic. Si Justin Bieber ang natala nga magbalik sa Pilipinas sa Oktubre 29 sa CCP Open Grounds. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, mas may bala nga nagasakit ang inyong likod. Yaring lima ka mga daily habits sagod nga maunta to kon malikawan ang pagpalanakit sang imo nga likod. Una, kon magtulog dapat nga butangan sang ulunan ang idalom sang inyo nga mga tuhod. Ikaduha, magkaon sa mga pagkaon nga manggaranon sa calcium kag vitamin D kang isang gatas kag leafy green vegetables. Likawan ang pagkubkob sa inyo nga desk. Kunyara sa opisina kon magpili isang bangko nga makasuporta sa inyo nga lower back o kon komportable sa inyo nga mga likod. Dapat man nga maguntat sa pagpanigarilyo. Naibaluan niya mga pala sigarilyo ang mga masami nga naga-experience sa back pain kung ikumparar sa mga non-smokers. Kaya ang pinakaulihi nga tip agad malikawan ang back pain amo ang i-relieve ang strain sa inyong mga likod kada perme paagi sa pagbangon, paglakat-lakat, paghimo sang pila ka mga simple stretches. Samtang sa atong balita espesyal, halos tanan nga tao ang mayara sang smartphone. Sapang nakaibulo-bulag kamo nga nagagwa sa isa ka pagtuon nga ang Pilipinas sa isa sa mga pungsod sa Southeast Asia nga may pinakamahal nga presyo sa bahin sang sining gadget. Sa pagtuon sang e-commerce aggregator nga e-price group, nadiskubrihan nga ang smartphones ang hindi affordable para sa mga Vietnamese, Filipino ka Indonesian consumers. Sunod sa pagtuon sini nga ang state of shoppers in Southeast Asia. Sa Vietnam kag Pilipinas, ang average nga presyo para sa mid-range phone nga masobra duha ka pilo sang sa ila average monthly salary. Sa Indonesia, ang average nga balor sang bago nga mid-range nga phone ang mas masobra sang average monthly salary. Ang sunod sa e-commerce aggregator, mangin ang low-end smartphones ang makabing nga mahal nga investments para sa mga customers sa Pilipinas, Vietnam kag Indonesia, bugod nga nagabalor ang maini sa masobra 70% sa bahin sang average monthly wage. Sunod sa grupo, bangon sa sitwasyon sa nasambit nga Southeast Asian markets, hindi na makakilibot nga madamo sa mga consumers ang nagpirma sa bahin sang fixed and pay monthly contracts sa mga telecommunication providers agud nga mag-take advantage sa barato nga payment packages para sa latest nga mga models ukon magpangita sa mga lenders para financing options kangay sang buy now pay later plan. Sunod sa e-price, ang affordability sang among nga gadget ang ginatumod pagi naman sa pagkumpara sa average salaries sa pila ka mga pungsod sa nakilinlain nga smartphone models kag brands. Ang informasyon nato sa presyo sa sining nga gadget ang nagikan naman sa salary data nagikan sa World Bank agud nga i-assess ang affordability suno sa e-price. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Sabahin naman sa dalagan sa aton siniya. Sabahin sa dalagan sa aton sining panahon ang ridge sang high pressure area ukon ang HPA ang naga-extend sa northern kag central Luzon. Ang Metro Manila kanabiling gamay sa pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang ridge sang HPA kag localized thunderstorms. Ang bilog nga pungsod ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sa ngangin padulong naman sa nasilangan tubtob sa magatnan na silangan tubtob na magatnan na silangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sining temperatura sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius ang antas ng temperatura, 12% ang tsansang magaulan, kag ang hangin may kabaskugon nga 3 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 90% ang chances ng pagulan. Ang hangin na magbasgon nga 1.8 kilometers per hour. Samtang sa Iloilo naman, 25 to 32 degrees Celsius ang antas ng temperatura, 88% ang tsansa nga magaulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.1 kilometers per hour, overcast clouds.
Samtang sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang hantad sang temperatura, 100% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ay makabasugon nga 1.5 km per hour with overcast clouds. Samtang dili naman sa mga syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antas ng temperatura, 87% ang chance ng magaulan diri. Ang hangin ang mas kabaskugon nga 0.7 km per hour, overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:35 subong nga aga kag magatunod las 6:15 karon sa gabi. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Kamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes ukon Miyerkules petsa 20 na kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton sininga news analysis, ang ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagabasaw naman ni Bombo Daniel Acciones, ang aton sininga news analysis may tigulo, may kota. Nagaginutok ang mga katawhan, nagpadulong agud ila ngalan mabutang sa listahan. Agud sa palabuton nga barangay kag SK election sila ang makabuto sa mga kandidato nga ila gusto. Apang ila gid man bala gusto kun napilitan. Bangod nga sila ang nahakutan, suno sa panaysayon sa pila ka mga natungdan kay may yara kuta ang mga kabaranggayan. Ano naman bala ini nga kababalaghan? Ginapananaw ko nga may magic na naman nga matabo sa piniliay nga palabuton kay subong pa lang masyado na kahilmunon. May mga nagparehistro nga nagikan sa banwa nga malayo. Ginpamangkot kalawigon sa ila pagtiner diri sa syudad, iya sabat sang pinalang kaadlaw nga nagligad. Makaluluoy man ang syudad kung sa pagpili sang lider laktan sang abilidad sa pagpangdaya agod ang pwesto makuha kag maangkon ang poder nga makailila. Ang ini ang pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Juanito Bailon sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay sa katawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve. Nangalas sa isaga. Welcome diri sa pagpangalaga sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules pet sa Vientes sa bulan sang Hulyo sa mga tiga 2022.
Ikatatlo na ning adlaw sang Miyerkules sa ikapitong bulan na subong year 2022. Subong aga manginakaupod ang inyo alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta las 7 ang takna subong aga sa dalawang sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalagipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. May na-recover ang ato na sining mga otoridad banwa tunga gida sa kilo nga suspected na marijuana halin sa isa ka 20 anyos nga lalaki. Sa ginapatigay nga bypass operation na sinigid lamang nga kaagahon. I-check nato na kung nasa din ang ining location sang operation. Kamera diri sang statement ang hepe sang Bacolod Police Station na 2, Police Captain Paul Vincent Pendon. I-check nato na sa piyak ka area with Bombo Grace din Labaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Mamo Erlin, to nga sa isa ka kilo nga suspected marijuana ang recover sa isa ka 20 years old nga lalaki, no? Giningalanan kay Elmark Sonido. Elmark Sonido kag nagapuyo ni sa Bombo Erlin sa Puro Katahong Barangay 2, Bacolod City. Kung sa diin man gipatigayon ang ining drug bypass operation sa nila nga kaagahon sang las 2 G's Bombo Erlin. So nakuha sa iya ang 24 ka mga pieces medium self-sealing transparent plastic sachet kung may unod nga suspected dried marijuana Bombo Erlin kag nagabalor ini sa 60,000 pesos, no? 500 grams 60,000 pesos kag ano lang niya, dali lang ni Bombo Erlin mapag-monitor kay Mera sang isa ka informant, no? Nga naghatag sang info regarding sa sining subject person nga nawadamo naman Bombo Erlin nagka-avail sining marijuana, no, sa pagbaligya yaman dira sa area. So ari na subong sa police station 2 para sa iya sining nga proper disposition Bombo Erlin. Okay. Nag-eskwela pa ni ang suspect Bombo Grace? Bombo Erlin, according kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang ining suspect ang nagatambay-tambay na lang ini po sa mga barkada ya. Pag nagkasuyop na sila, no? Tapos nag-engage na siya sa pagbaligya, no? Muna, resulta man sa pagkadakop ya, Bombo Erlin. Okay. Bombo Erlin, pamatian ta ang pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Kagina around 2 a.m. July 20, 2022 patigayon kita sa isa ka bypass operation sa Purok Tahong Barangay 2 Bacolod City against kay Elmark Sonido E. Distaho alias Jogger, 20 years old kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa paginakop sa aton suspetsado ang 25 ka self-sealing transparent plastic sachet nga contain sang suspected marijuana. Ginabalabanta naton nga may kabugaton ning tunga sa kilo or 500 grams nga may estimated street value nga 60,000 pesos. Sa karon ang aton nga suspect ara sa paginakop sa aton nga police station diri sa police station 2. Hindi ni dugay nga monitoring ang inobra namon. Few days earlier naka-receive kami sang information kag ang information nga nahalin man sa confidential informant nato nga naga-state nga gadilagkuanay ang baliganay sang marijuana kag gamatamat naman damo ang pagtulod sa marijuana diri sa area sa station 2. Okay. Berlin, no, nabatian kag newly identified ni siya, no, bago lang gid na preso. Nagligad na to, do kasako gid sang singkang subong balik naman Barangay 2, Bombo Grace. Yes, so Berlin, sunod-sunod nga operation, halin pa kagabi kag nagsunod naman ni ang isa, no, sang kaagahon marijuana naman niya. So kaligad or kagabi shabu ato. Pwede lang na siya ma-reseal mo, no, ang ining plastic. Yes, Bombo Erlin. Sakto na, no? Kagati madamo na sang marijuana, oh. Bali 25 tanan dalang bypass item na nakuha sa iya. Kag 20 years old, no? Bata pa.
So ano na ang mabakal? Siya lang yung malikit? Ano naman? Kaya Posible, naman siya sa Bomberlin, plastic. kay... ara lang, sa picture, mula na makita. Tapos siya na naguro malikit. Oo. Kay man naputos man lang siya eh. Hindi na siya Oo. nasilingan daw sigarilyo, gidya bala? Yes. Hindi na yagali mo. Bomberlin, ako information about sa marijuana, gid nga paano ni nila ginahimo, no? Oo. Sa shabu lang siguro. Okay. Kaya kalabanan na man na siya bomo kamay marijuana para dahil sa may San Carlos and Northern Negros nga mga Yes. makuha inaya mga kwan pa lang na yan nang ginagabot pa bala nila Oo. mga Grace. Yes, Bomberlin, Buhi hindi na tanong marijuana. nila may ara dalas na ko mga plantation man subong na ano naman to naguba naman to, Bomberlin. Oo. Okay. Mm. By the way din kasubong Sa Police Station 2, Bomberlin, live kita. Station 2. Sa Sige. Station 2. Oo. Grabe ang pilahaya diri sa may Robinson sa Gyapo, no? Bombo Grace. Yes, Bomberlin. Kahapon, pa sa 2:05 na damo Gyapo nagapila. Damo dyan po nagapila kagapon pagpulik. Pagkagwa ko gabi, nanyapon ako. May gapila na kag mga nagaplasta na sang tents nila. Sige. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Merlin, ini si Bobo Grace, lubato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Our recommendation na sa may Bacolod Police Station 2 headed by Police Captain Paul Vincent Apendon. Ang ining na-recover ginabanta tunga sa kilong marijuana leaves, dried marijuana leaves dira sa may Procatahong Barangay 2. Ginapulaw-pulawan na gid nila. Kaya pasado lang sa dos ang atak na kay nasa nga kagahon na patigayon ang ining operation na Banwa na arasto ang ining 20 anyos nga si Elmar Sonido. Elmar Sonido sa Procatahong Barangay 2, 25 tanan na mga sachet sang dried marijuana leaves ang na-recover sa mga otoridad. Ginabanta nga nagabalor sang 60,000 pesos ang ining ginadumilian ng druga. So, mas mayo pagidani kon mga big fish pagid ang ma-recover kon madakpan sa nga to sa mga otoridad. Kay padayon ni Gyapon ang ining problema sa illegal nga druga. Sa nga tinalikdan na to kalabanan ng mga operasyon adra naman ginapatigayon sa may Barangay Singgang Airport. Sabong nga nagbalik ka naman sa Barangay 2 kagahuben pa ang ining sospetsado. 2 minutos sa Banwa ang nabilin antas ang alas 7 sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
ubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-20 na sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang National Capital Region mananatili sa Alert Level 1. Ilang lugar sa Pilipinas mas niluwagan na itong Alert Level status. Mahigit 1.7 milyon naman na bagong botante nakapagrehistro na sa isinasagawang voter registration ayon sa Commission on Election. Ito namang 19 hanggang 23 milyon na mga Pinoy target ng pamahalaan na mabigyan ng booster shot. Laban pa rin sa COVID-19 sa unang 100 araw po ng panunungkulan ni Pangulong Marcos. Ang Department of Agrarian Reform at DENR pupulungin ni Pangulong Bongbong Marcos at ang ASEAN Football Champion naman na Pilipinas makakaharap din ng Pangulo. Samantala mag-amang Bongbong Marcos at Sandro naman nag-courtesy call sa INC leader. Ang Philippine National Police Highway Patrol Group pinaalalahanan ang publiko na tanging itong mga deputized ng Land Transportation Office lamang daw ang maaring maritan ng mga sasakyang mayroong wangwang at ang blinker. Si TESDA Deputy Director General Bertiz naman kinumpirma sa Bombo Radio ang pagtalaga ni Pangulong Marcos sa bagong TESDA Secretary. At sa international news naman, si French President naman binatikos dahil sa mahinang pagtugon sa wildfire. At sa atin pong sports balita, ang Gilas coach na si Chot Reyes nag-sorry po matapos ang bigong kampanya sa FIBA Asia Cup. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Ervilico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Mananatili po sa Alert Level 1 ang Metro Manila at maraming bahagi ng bansa hanggang Hulyo at 31. Ibinabari ng Department of Health sa mas maluwag na alert level ang General Santos City at 18 iba pang local government units o LGUs. Ilan sa mga lugar na nasa alert level 1 ay binubuo ng Metro Manila, ang Cordillera Administrative Region, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Sablan, Benguet at sa Baguio City. Doon po sa Region 1, ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, baging Saragupan City. Sa Region 2, ang Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Santiago City sa Isabela. Samantala sa Region 3, ang Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City at Olongapo City. Sa Region 4A, Batangas, ang Cavite, Laguna, Rizal, sa Alabat, Quezon at Lucena City. Sa Region 4B, Marinduque at yan po ay matatagpuan sa Oriental Mindoro, Romblon, Magsaysay at Puluan naman sa Occidental Mindoro at ang Region 5 sa San Fernando, Masbate at Puerto Princesa City sa Palawan. Sa Region 5, ang Albay, Catanduanes, Naga City at Sorsogon. Sa Region 6 naman, Aklan, Capiz, Guimaras, Iloilo Province, Bacolod City, Ilog Negros Occidental at Iloilo City. Sa Region 7, ang Siquijor, Cebu City, Lapu-Lapu City, Albuquerque sa Bohol at ang Mandaue City. Sa Region 8, Biliran, Eastern Samar, Southern Leyte, Ormoc City, Albuquerque, doon po sa Bohol at Tacloban City. Sa Region 9, ang Zamboanga City, Gipos at San Miguel, Zamboanga del Sur. Sa Region 10 naman, ang Camiguin, Bukidnon, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Colambugan, Lanao del Norte at Iligan City. Sa Region 9, Davao City at Davao Oriental. Sa Region 11, South Cotabato at General Santos City, ang Bacuag, Placer at Tubon sa Surigao del Norte. Sa Caraga Region, ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur, ang Bacuag, Placer at Tubod, Surigao del Norte at Butuan City.
sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Cotabato City, Bubong at sa Lumbatan sa Lanao del Sur ay nasa ilalim po yan ng Alert Level 1 status. Samantala, nakataas naman sa Alert Level 2 ang mga lugar ng Cordillera Administrative Region. Ang Benguet, Ifugao, Region 4E or sa Region 4A naman ang Quezon Province. Sa Region 4B ay ang Occidental Mindoro at Palawan. Sa Region 5 naman, nakataas pa rin ang Alert Level 2 sa Camarines Norte, Camarines Sur at sa Masbate. Para naman sa Region 6 ang Antique at Negros Occidental. Sa Region 7 naman, nakataas ang Alert Level 2 sa Bohol, Cebu at Negros Oriental. Para sa Region 8 naman ang Leyte, Northern Samar at ang Western Samar. Para naman sa Region 9, nakataas ang Alert Level 2 sa City of Isabela, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay. Region 10 ang Lanao del Norte, ang sa Region 11 naman ang Davao del Norte, Davao del Sur, Davao de Oro at ang Davao Occidental. Para naman sa Region 12, ang North Cotabato, Sarangani at Sultan Kudarat. Sa may Caraga Region naman ay sa Dinagat Islands at Surigao del Norte. Ang Bangsamoro Autonomous Region ay sa may Basilan, Lanao del Sur, Mindanao, Sulu at Tawi-Tawi. Patuloy din naman ang pinag-aaralan sa ngayon ng Department of Health ang mga bagong alert status. Base na rin yan sa ginawang kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa iba pang mga balita, good news, mahigit 1.7 milyon na po na bagong botante ang nagrehistro pa rin sa Commission on Elections offices sa buong bansa. Ayon po kay COMELEC spokesperson John Rex Laujanco, kabuang 1,712,315 na registered voters na ang naitalang komisyon sa ika-13 araw ng nagpapatuloy na voter registration. Magtatapos po yan sa July 23 o sa araw ng Biyernes. Sinabi ni Laujanco na naabot na ng COMELEC ang kanilang initial target para sa December 5, 2022 barangay at sangguniang kabataan o SK elections na 66 million na mahigit na total projected barangay voters na may edad 18 years old pataas, kabilang ang bagong registrants na 23 million mahigit. Itong total SK voters naman na may edad 15 hanggang 30 anyos at kabilang din dito yung mga bagong registrants. Dahil naman sa mataas na turnout ng mga applicants, naniniwala si Laujanco na ang kanilang recalibrated estimates na 2 million na mahigit, ito yung bagong mga registrants. Nagpasalamat naman ito sa lahat ng mga Pilipino, partikular ang mga kabataan dahil sa kanilang patuloy na pagsuporta sa democratic process ng bansa at ang kanilang interes dito sa halalan. Samantala sa iba pang balita, wala pa raw natatanggap ang Commission on Elections na hirit sa pagpapalawig pa sa isinasagawang voter registration para sa barangay sangguniang kabataan or SK elections. Kasunod na rin ito ng muling pagpapatuloy ng registration mula noong Hulyo 4. Ayon kay COMELEC Commissioner Aimee Ferolino, sa ngayon wala pa naman daw humihiling na i-extend ang registration, kaya naman todo pa rin ang panawagan ng mga ito sa mga gustong magrehistro na samantalahin na ito dahil magtatapos na ito sa Hulyo 23. Pero kapag kinakailangan daw na palawigin pa ang registration, ay kaya naman nilang palawigin ito. Umaasa naman si Ferolino na hindi na hihintayin pa ng mga kwalipikadong mga botante na magkaroon pa ng extension bago sila magparehistro. Kung maalala nga ay nakipag-ugnayan na rin ang komisyon sa mga nagmamay-ari ng mga malalaking malls sa bansa para sa isinasagawang registration. Kabilang narito ang mga malalaking malls sa Metro Manila, sa Luzon, Visayas, maging sa Mindanao. Kaugnay niyan, sa ngayon nasa 21,899 applications na raw ang naiproseso ng poll body mula sa 60 satellite registration venues sa mga malls at 16 areas sa 10 rehiyon dito sa bansa mula July 4 hanggang 16. Narito ang bilang ang pinakamaraming applications na naiproseso ay mula sa Regions 4A or itong Calabarzon na mayroong 4,672. Samantala, sinabi naman ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations
Teopisto Elnas na itutuloy pa rin nila ang kanilang paghahanda dito sa halalan na nakatakda nga sa buwan ng Disyembre. Ito ay dahil wala pa naman umnong batas na nagpapaliban sa nalalapit na halalan, kaya naman on track pa rin ang komisyon sa kanilang isinasagawang paghahanda. Ang registration ay bahagi raw ng paghahanda sa nalalapit na halalan. Kasunod nito ay ang pagbili na ng supplies at ang pag-imprenta ng balota habang wala pang go signal kung itutuloy nga o ipagpapaliban ang eleksyon. Samantala naman sa ibang balita, ilang hiling, panawagan at usaping nais na marinig ng ilan sa ating mga kababayan sa kauna-unahang SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, kinalapyan ni Bombo Marlene Padiernos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ilang araw bago ang mismong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nakapanayam ng ilan sa ating mga kababayan na humihiling na sana ay matugunan ang ilan sa mga suliraning kinakaharap ng Pilipinas ngayong panahon. Sa pag-iikot ng Bombo Radio Philippines sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ay nakusap namin ng ilan sa ating mga kababayang madalas natin nakikita tuwing lumalabas tayo ng ating mga tahanan na may kanya-kanya ring panawagan sa pamahalaan na masolusyonan na ang patong-patong na problemang pasan-pasan ng bayan. Dito ay napag-alaman namin na tulad ng marami sa ating mga Pilipino, pagtugon sa kahirapan, pagpapababa sa mataas na presyo ng bilihin, trabaho para sa mga walang trabaho, at pangako mababang presyo sa kada kilo ng bigas, at marami pang iba ang hiling at nais na marinig ng aming mga nagkapanayam sa kauna-unahang ulat sa bayan ni President Bongbong Marcos. Ayon kay Aling Raquel Kamay, may-ari ng isang maliit na repair shop, ngayong nakakalula ang mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa, ay halos hindi na raw sumasapat pa ang kanilang kakarampot na kinikita para sa kanilang pamilya. Pero kahit na ganoon, ang panawagan pa rin daw niya ay pagkakaisa. Yung mataas ang bilihin, kaunti lang kinikita, tas mataas pa ang bilihin. Hindi sapat, hindi sapat. Opo, magkaisa. Magkaisa tayo para sa bansa. Yung tulad ng kahirapan, mabigyan ng trabaho yung mga tao, yung magtulungan, ganon. Tapos yung mga mahihirap, bigyan ng mapag-aral yung mga anak para pag sa kinabukasan nila, hindi sila mahirapan. Habang ang fruit vendor naman na si Manong Rogelio Nares ay sinabing sa tinagal-tagal na raw niya na nagtitinda ay wala pa rin daw pagbabago sa kanyang buhay. Tanging presyo ng mga bilihin lang aniya ang nagbabago, na lubha naman daw na nakakaapekto sa kanyang negosyo dahil nagiging dahilan ito ng pagtumal ng kanyang benta. Matagal na akong vendor kasi wala pa rin mataas. Tulad ng pakuan, 200 ang isa. Ayan, 100 ang kilo. Mga prutas, lalo na yung mga importe, nagtaasan na rin. Malaking epekto. Matumal. Hiniing naman ni Aling Carmelita Garcia, isa ring negosyante, sa ngayon daw kasi ay halos kapresyo na ng mall ang kanilang mga paninda. Dahil kasi sa mataas na presyo ng mga bilihin ay napipilitan din tuloy silang taasan din ang presyo ng kanilang mga produkto na dapat ay nasa makamasang halaga lamang. Yung babaan din yung mga presyo, yung mga price ngayon kasi parang mall na eh. Parang pumantay na kami sa mall ang mga price ng mga products. Oo. May epekto yun? Kasi syempre, ang mga tao ay di mag-mall na lang sila dahil malamig pa. Oh. Sana, yung sa amin kasi, yung makamasa, yung para sa masa talaga. So, continuous lang yung yung build, para yung ating, yung industriya, siya. Tapos, yung hindi naman niya pinangako yung bigas, di ba? Sana matupad din yun, yung bababa.
bababang price. Naabutan naman namin nakakatapos lang mamili ng mga paninda at iba pa si Kuya Bogs Balenya, isang pares mami vendor, na mababang presyo ng kuryente at gasolina naman ang panawagan. Abay, gusto ko bumaba ang kuryente tsaka gasolina kasi mahirap. Abay, malaki kasi ang kuryente pataas ang pataas. Pati ang bilin, lalo ang itlog, manok. Nagbaba na ang gasolina, hindi na nagbaba ang pagkain. Mataas pa rin. Kaya mahirap. Kaya ito, titinda-tinda, mahina. Kaya lang ako, hindi rin ako makapagtaas sa itlog, kundi 10 pa rin, hindi pwedeng 12 kasi iba, mga bata hindi makakain. Si Kuya Edwin Maglente naman, nagawa pang magbiro ng tanungin namin ng kanyang pangalan. Ako si Bong BBM. Sabi niya, wala na raw siyang hinahangad pa na malaking bagay na maibibigay ni PBBM. Basta't tiyakin lamang nito, natutuparin niya ang lahat ng kanyang ipinangako sa taong bayan noong panahon pa lamang ng pangangampanya. Yung makakaya lang nila may bigay sa amin, pwede na, yun lang kahit, kasi kami may mga trabaho rin kami na yung kaya lang na ibibigay yun. Ayun, dapat yung mga pangako niya, dapat tutuparin niya. Yung mga sinabi niya nung di pa siya presidente, dapat pa rin niya. Tulad nung sabi, bababa raw ang bigas, tapos may mga trabaho bawat mga walang trabaho, magkakaroon lahat ng trabaho, ganun. Tanging hiling naman ng tricycle driver na si Manong Dario Cabello, sana raw ay muli nang maibalik sa dati ang buhay at pamumuhay ng lahat para naman bumalik na rin daw ang sigla ng kanilang pamamasada. Ang sa akin lang, gusto ko lang i-open na yung mga lahat yung piece-to-piece class, lahat na yung dating pamumuhay natin, ibalik na yun lang. Oo, may pamasada. Sana ibaba kahit sa mga 50, bumalik sa 50 po. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging ang panig ng mga netizens mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ay inalam din ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng pag-survey sa aming social media platform. At dito ay walang dudang napagtanto namin na ang hiling, panawagan at inaasahang marinig ng lahat ng mga Pilipino sa pinakaunang State of the Nation address ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay para sa pagbabago at mas ikabubuti ng buong Pilipinas. Gaganapin ito sa Hulyo 25 o sa Lunes sa susunod na linggo, kung saan muling haharap sa sambayan ng Pilipino ang Pangulo para ilahad ang kasalukuyang estado at problema ng bansa at kung ano-ano ang mga plano, solusyon at papaano niya ito haharapin. Mula dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya abangan natin dahil makakapanayam din natin ang NCRPO spokesperson para pa rin sa kanilang preparasyon dito sa nalalapit na State of the Nation Address. Sa mga sandaling ito, makakasama na po natin si Ginoong Mariano Nonong Araneta, itong presidente ng Philippine Football Federation. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po tayo. Magandang umaga, Bombo Gerald and kay Everly Jen sa Anchors and sa lahat ng nakikinig sa Bombo Radio sa buong bansa at saka sa buong mundo. Una po sa lahat, congratulations! Kumusta na po itong Team Pilipinas sa ngayon? Nag-sink in na ba ang kanilang panalo noong Sunday po yan? Kauna-unahang kampyonato sa Asian Football Federation sa Women Championship. Nandoon din po kami. Talagang napakasaya po. Siguro naman nag-sink in na, no? Kasi for a while we were in cloud 9, no? For so many days. So now back to reality that we have to prepare the team for the World Cup. Ganun. Susunod nga po itong World Cup mayroon pa ba silang sasalihan na mga tournament? Kumusta po yung paghahanda ngayon ng koponan? Siguro sabi nga ng team management kahapon that they will start again training this August, no? Meron kasing naka-line up kami mga friendly sa September, I think against New Zealand. Tinitingnan pa namin kung saan ilalaro yung New Zealand, either sa US. Kasi pupunta rin sila ng Costa Rica, meron ng invitation from Costa Rica. Wow. Na 2 games doon sa Costa Rica against the World. Nag-qualify na rin kasi Costa Rica sa World Cup. So may mga international events pa na sasabakan pala itong ating mga manlalaro bago itong World Cup kasi sa susunod na taon pa naman itong World Cup po.
Yes, ang plano kasi ng coaching staff talaga na mga 50 games before the World Cup no? Para talagang masanay sila. So, yun ang siguro paplanuhin pa namin kung how do we achieve that, no? In less than a year time. Of course, sa next year meron tayong ano na naman, yung Southeast Asian Games, no? But before that, merong Olympic qualifier yata, but i-check ko. But and then before the World Cup naman, yun nga sinabi ko kahapon na plano namin na magkaroon ng Four Nations tournament dito, no? Pero kailangan sa sa natural grass. Natural. Kausap ko kahapon din yung taga PSC kung pwedeng tingnan yung ultra, kasi ang natural grass natin dito is only yung talagang standard is yung Iglesia ni Cristo na stadium sa Bulacan and sa Clark, no? So pero kailangan din ng fans natin na may laro dito sa Maynila. So patitingnan namin yung ultra kasi natural grass din yung ultra. Si Bombo Everly, itong aking partner po, may katanungan, Bombo Everly. Yes po, may mga isasagawa po palang mga pocket tournament dito sa Pilipinas. Anong mga bansa po ang makakalaban dito ng Pilipinas po, Mr. Araneta? Wala pa tayong mga countries na kasi titingnan namin sa draw namin sa October, Bombo Everly. Kasi kung hindi namin sila kasama doon sa kagrupo namin, then we'll invite them, parang gano'n. Kasi magdodraw kami sa October kung sino ang aming kagrupo sa World Cup. Sa group po, ilan yung makakasama po ng Pilipinas sa isa-isang group po? One group composed of 4 teams yan. So 3 teams ang makakasama natin. So kasi 32 teams, so 8 groups yan, no? Of 4. And then ang sabi ko nga, yung inaay namin na doon kasi ngayon sa Pot 4 kami, yun ang pinakamababang grupo. But because of this friendlies, and siguro naman yung ating ranking because we defeated Thailand, Vietnam, which 32 yata ang Vietnam, 43 ang Thailand. 42 yata ang Thailand, tapos tayo 53. Opo. Baka naman tataas yung ating ranking sa FIFA. Yun ang basis kasi ng draw yung rankings natin. So, posibleng aangat po siguro dahil syempre tinalo Vietnam, 3 beses nanalo po sa itong AFF, yung Thailand 4 na beses nanalo, tapos yung Pilipinas talagang ginawa lahat para maipanalo dito sa Pilipinas po. So ano yung target ngayon ng Pilipinas po dito sa World Cup, Ginoong Araneta po? Ang target natin is of course, ang target is to go to the next round, no? Huwag naman yung ma-eliminate ka agad doon sa group stage, no? Yun ang target. That alam naman natin yung quality ng mga players, quality ng team. So, kung makapanalo tayo ng isa, malaking bagay na yun. For the first time, makapanalo tayo sa World Cup. At yun nga po, talagang sa grass pala sila. At doon sa Kapas Tarlac, pwede rin po siguro, kaso malayo, hahanapin po sila ng mga fans. Paano po yung diskarte po ninyo dito? Titingnan nga natin kung saan tayo pwedeng kasi next year pa naman yung binabalak naming maglaro dito sa Four Nations Tournament. At saka baka before the Southeast Asian Games, depende yan sa team management kung saan nila ika-camp. Kung kasi dito sa Philippines hindi sila nag-camp because wala tayong natural grass na medyo malapit. So but siguro pag naggawa ng paraan yung stadiums natin na may natural grass dito, then baka naman sakaling dito tayo mag-camp before the Southeast Asian Games. Sa Cambodia kasi yung Southeast Asian Games, no? Next year is May yata. Opo, ready rin po ba yung mga players natin dahil sasabak sila sa ibang bansa? Siyempre, iba po yung panahon doon, iba po yung panahon dito. So may mga training din po ba sila sa ibang bansa bago na itong World Cup sa susunod na taon? Oo, may naka-line up din kami ng mga. Kaya nga kailangan natin sabi nga ng coaching staff we need at least 50 games. Nakailang games na ba tayo, no? Since we ended the Asian Cup, the World Cup qualifier in India. Naka-SEA Games tayo, tapos camp sila sa Australia, tapos camp sila sa Turkey, nagpunta sila ng Slovenia, bago pumunta rito ng AFF. So lahat yan tinitingnan kasi next year naman ang sa Australia and Japan and New Zealand,
winter time nila yon that's July. Opo. So siguro yun ang titingnan natin kung saan sila mag-acclimatize. Siguro 1 month before andun na sila sa Australia or New Zealand. May report dito na gusto ring makita pala ng Pangulong Marcos itong mga players po ng Pilipinas. Kailan po ang courtesy call, Ginoong Araneta? Alam ko ina-arrange pa pero siguro sila na mag-announce niyan. Opo. So malaking bagay siguro para ma-boost itong confidence lalo ng ating mga players sa pakikipagkita nila dito sa Pangulo ng Bansa, bagong Pangulo po ng Bansa, Ginoong Araneta po. Of course, kung ipapatawag ka ng magko-congratulation yung the highest official of the land, it's a moral booster for the for the players and for the officials that are involved in football. And it's a moral booster also for football. Tayo ang unang imbitahan sa Malacanang to give a courtesy call to our president. Wow. And malaking bagay 'yon sa atin. So siguro mensahe nyo na lang po dito sa ating mga listeners ngayon, mga nanonood po sa ating Facebook Live, Ginoong Araneta. Sa akin lang is that sana patuloy natin ang suporta ng football dito sa Pilipinas. Hindi lang naman sa women's national team natin, kundi pati sa ating mga grassroots and youth competitions and programs. Kasi yun lang talaga ang pag-asa natin na makapag-compete tayo sa the rest of Asia or the rest of the world kung maganda ang ating programa. So sana tuloy-tuloy ang suporta nyo. Kung may laro, please watch the games, At saka sa media din, sana tuloy-tuloy din ang pag-cover nyo sa football. Okay, with that, maraming salamat po ulit sa ibinigay nyo sa Bombo Radio na oras sa Ginoong Mariano Nonong Araneta, ang presidente ng Philippine Football Federation. Thank you, Bombo Gerald and Bombo Everly. Magandang umaga sa inyong lahat. So yan nga po, itong presidente ng Philippine Football Federation, si Ginoong Mariano Nonong Araneta. Samantala, mananatiling bukas naman daw ang mababang kapulungan sa pagtalakay ng charter chains o yung Chacha. At sinabi nga po ni Leyte Representative Martin Romualdez na bagamat hindi priority program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang pag-amyenda sa saligang batas, ay lagi namang bukas ang Kamara sa pagtalakay rito. Anya bahagi ito ng demokrasya at ang katunayan na ilang ulit nang naihain ito sa Kongreso. Itinutulak dito yung 5-year term ng presidente at vice-presidente na may isang re-election, gayon din sa mga miyembro ng House of Representatives at yung local officials. Ipinanukala rin dito yung tandem voting para sa Pangulo at pangalawang Pangulo. Samantala, nais daw ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makapagbigay ng booster shots sa 23.8 milyong katao para maabot ang 50% na booster coverage sa unang 100 araw ng kanyang panunungkulan. Sinabi ng Department of Health na para maisakatuparan nito ay kailangan daw na mabakunahan ay nasa 23,840,032 individual. Maisasakatuparan daw ito kapag ang mababakunahan sa isang araw ay nasa 397,334 sa loob ng 60 araw. Ang naturang bilang ay kalahati sa 78,100,578 na target population na mas mababa naman sa mahigit 15 million dahil sa nabigyan na ang mga ito ng first booster shot o third dose. Ayon pa sa Health Department, ang naturang bilang ay magpapalakas pa sa wall of immunity ng populasyon para mapigilan ang severe at critical COVID-19 cases. Narito nga ay hinimok ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang lahat ng mga Pilipino na magpabakuna na at mag-avail ng booster shots para maprotektahan ang kanilang sarili dito sa severe illness dahil pa rin sa naturang virus. Nagbigay din ang Pangulo ng direktiba sa Department of Health na bakunahan na po itong 90% ng mga senior citizens sa loob ng 100 araw ng kanyang panunungkulan. Hindi na raw kailangang magpasa pa ng batas para sa mandatory vaccination. Kailangan lamang daw ang malawakang kampanya na ilulunsad para sa booster shots at ang vaccinations sa tulong na rin ng Department of Interior and Local Government o DILG, maging ng Department of Education o DepEd
Base sa datos ng National COVID-19 Vaccination Dashboard, nasa kabuang 154,129,333 na COVID-19 vaccine doses na ang naiturok dito sa bansa. Kinabibilangan ito ng mahigit 68 million individuals na nakatanggap ng kahit isang dose lamang ng bakuna noong Hulyo 2. Nasa 15 million mahigit naman na individual itong nabigyan ng first booster shots. Samantala, may mga ahensya daw na pupulungin ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at mayroon ding courtesy call nga itong Pilipinas sa kanya at mayroon daw pinuntahan kagabi itong mag-amang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at kanyang anak na si Sandro, yung kongresista po sa Ilocos Norte. At may report si Bombo Dennis Hamito. May mga pahabol pa nga, Bombo Gerald, mula dun sa ikatlong cabinet meeting na dinaluhan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Marami pa palang kasunod na aktibidad hanggang gabi. Kaya naman ay punong-puno yung naging schedule ng Pangulong Bongbong Marcos at ngayong araw ay panibagong set ng mga cabinet members ang kanyang pupulungin. Partikular na ang Department of Agrarian Reform at ang Department of Environment and Natural Resources. Kahapon kasi ay nakapanumpa na itong si Secretary Tony Loizaga at ngayon ay kanyang makakausap tungkol naman doon sa mga admin matters ng dalawang tanggapan. Layunin nito na makakuha pa ng mga karagdagang data ukol doon sa mga nagpapatuloy na programa ng naturang mga ahensya. Dito kasi, Bombo Gerald, ay kinakailangan na makumpleto ng Pangulong Bongbong Marcos yung kanyang report o ng mga ahensya at isasama niya sa kanyang report at yan ang kanyang ilalabas doon sa State of the Nation Address sa darating na 25 ng buwang kasalukuyan. Maliban dito ay may mga hakbang din na ginagawa kaugnay doon sa kampanya ng Marcos administration para sa right sizing. Ito yung may kinalaman doon sa pagtatalaga lamang ng mga eksaktong bilang ng mga empleyado at ititrim down yung ibang mga workers mula sa gobyerno na nagkakaroon ng redundancy. Kaugnay niyan na may paliwanag ang Pangulong Bongbong Marcos. Sabi niya ay hindi intensyon na mawalan ng hanapbuhay o trabaho yung ilan sa mga manggagawa ng gobyerno, ngunit ito ay kinakailangan gawin bilang parte ng mga pagbabago sa Marcos administration. Narito ang naging bahagi ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Lahat itong OSAP, CABSEC, obvious, kilala ko lahat yan. SOSEC, PCC. I know how hard that you work at ginagawa ninyo para bilang serbisyo at hindi kayo namimili. Kung hindi kayo ay sumusunod kung sino man ang naipili ng ating mga mamamayan na umupo dito sa palasyong ito. Ayan, yan yung bahagi ng naging mensahe niya. Lalo't yung Cabinet Secretary Office at yung Presidential Communications Operations Office ay kabilang nga doon sa mga naapektuhan nitong pagbabawas ng mga kinakailangan tao, mga lulusawin na ahensya o na mga tanggapan dahil mayroong redundancy, Bombo Gerald. So yan yung naging pahayag niya, hinggil pa rin doon sa mga adjustment. Sabi niya, kahit mga kakilala o kaya naman ay malapit sa kanya, kung talagang masasakop nung kanilang programa ukol doon sa right sizing, ay talagang ganun ang mangyayari. At ngayong araw naman ay may iba pang mga aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos, Bombo Gerald, kasama na yung inaasahan nating pulong mamaya kung matutupad itong schedule, no? Sapagkat may mga protocols pa na kinakailangan daanan, pero ito, patikim na, Bombo Gerald. Mamayang hapon ay makakausap din ng Pangulo at makakadaupang palad itong nagkampiyon sa ASEAN Football Federation o itong AFF, Bombo Gerald. At yung mga atleta natin, mamaya hapon ang schedule nito pagkatapos ng 20 pulong niya sa 2 ahensya ng gobyerno. Maliban dito, Bombo Gerald, Bombo Ever, nagkaroon din ng isa pang aktibidad ng Pangulo kagabi at hindi inilabas agad ang naturang event o ang naturang lakad ng Pangulo bilang respeto na rin doon sa
mga personahe na kanyang makakapulong. At pinuntahan nga niya ang tanggapan ng Iglesia ni Cristo, partikular na yung leader ng naturang samahan na si Eduardo Manalo. At nakausap niya higil sa mga bagay, lalo't dati naman na nilalapitan din ng mga Marcos ang grupong INC kahit nung panahon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito, makakasama po natin na ang National Capital Region Police Office o NCRPO spokesperson si Lieutenant Colonel Jenny Texon. Magandang umaga, Colonel. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Yes, sir. Good morning, sir. Sa ngalan po ng ating butihing Regional Director ng NCRPO, Police Major General Police Major General Felipe Rivera na Natividad, sir, ay binabati ko po, sir, kayo na magandang umaga. Ganun din po sa ating mga kasamaan sa inyong humpilan po. Ilang araw na lang, Colonel, ay magaganap na itong State of the Nation Address ng Pangulong Marcos. Sa panig nyo, sa security preparations, ilang percent na po, gaano na po kahanda ang Philippine National Police sa pagbibigay ng seguridad dito pa rin sa kauna-unahang State of the Nation Address ng Pangulo? Sir, kung titignan natin, sir, ay masasabi po nating handang-handa na po ang ating kapulisan para nga po dito sa pagbibigay po ng seguridad dito sa kauna-unahang zona ng ating Pangulo, at ito na lang ay kung paano natin siya gagawin sa D-Day po. Actually, sir, kahapon ay nagkaroon po tayo ng pagpupulong-pulong kung saan ito po ay pinangunahan mismo ng ating officer in charge of the Philippine National Police, Police Lieutenant General Vicente Dupa Danao Jr. At ito po rin po ay dinaluhan ng iba't ibang ahensya na kung saan sila rin po ay nag-commit na talagang tutulong po sila dito at yung kanilang mga resources upang sa gayon, sir, ay ito po ay maisagawa ng maayos at matiwasay, sir. Apo, dahil noong inaugurasyon ay open space. So, dyan sa kamera ngayon, closed space naman siya. Pero kung i-compare po yung security ngayon na ilalatag ng PNP, anong mas mahigpit ngayon? Yung SONA po or itong naganap na inaugurasyon ng Pangulong Marcos? Kung titignan natin, sir, ay pares din pa rin naman, sir, dahil ang ating ibibigay dyan is yung ating holistic public safety and security package na ito po ay nakabase po, sir, sa konsepto ng ating major event security framework na siya naman pong ating ginagawa or ini-implement or ina-adapt pag may mga ganitong pagtitipon-tipon or activities po. Opo, and syempre, sa araw na yan ay marami yung ide-deploy na mga PNP personnel. Sapat na po ba yung ide-deploy ngayon ng PNP? Yes, sir. Actually, sir, sa kabuuan, sir, sa D-Day po ay mayroon po tayong i-deploy na nasa 22,000 po. Pero ito po ay kinabibilangan ng ating mga personnel galing po sa NCRPO at ng 5 police district at ng ating mga support units ng PNP, gayon din po ang allied agencies po natin. Hindi po itong buong 22,000 ay ilalatag po. Yun po, sir, i-clear ko lang po, hindi po lahat itong 22,000 ay ilalatag mismo sa Batasan Complex, kundi lahat na po ito ay deployment natin dito sa NCR, lalo't binabantayan din po, sir, natin yung ating 34 border control points na yung mga daanan or pasukan galing po sa Region 3 and Region 4, sir. Opo, yung sa mga ganitong mga aktibidad, mayroon pong mga banta na natatanggap ang PNP sa ngayon or wala naman po? Sa ngayon, sir, ay wala naman po, sir, tayong natatanggap pa, sir, at pagkagayon man, sir, ay dapat hindi po tayo magkampante or maging complacent, sir, kung kaya't panay-panay nga po, sir, yung ginagawa nating pagpupulong-pulong at patuloy din yung ating pakikipag-ugnayan, sir, sa iba pa nating mga intelligence community, sir, upang magkipagpalitan, sir, ng mga impormasyon. At syempre po, sir, maliban nga po lang dito sa mga nababalitaan natin, sa mga kababayan natin na gusto pong magkaroon ng kilos protesta po. Yan lang po, sir, so far yung ating natatanggap po sa ngayon.
So si Bomba Everly, itong aking partner, Colonel, may katanungan din. Bomba Everly, go ahead. Yes po, Colonel. Regarding naman po sa mga rallyista, ito po nga tinututukan pa na isa na magpupunta po dyan sa mismong batasang pambansa, sa mismong zona po ng Pangulong Bongbong Marcos. Kamusta naman po yung gagawin po pagbabantay dyan ng atin pong mga kapulisan? Yes, ma'am. Tayo naman po, ma'am, nandun po tayo upang masiguro po, sir, hindi lang, ma'am, hindi lang po yung seguridad nga po ng ating Pangulo, yung ating mga prominent na personalities po na dadalo doon sa kanyang zona, kundi pati rin po dyan, ma'am, kasama na ating babantayan, yung kanilang safety and security, yung mismong mga tao na nandun po sa mga paligid natin at yung kasama na po nga po dyan, yung ating mga gustong magkaroon ng assembleya or magkaroon ng protest doon sa malapit po sa lugar. Opo, Colonel, yung ipatutupad na gun ban, sasagawa pa ba ng mga checkpoint operations sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila or doon lang mismo sa paggaganapan ng event itong Batasang Pambansa? Sir, you expect, sir, mag-expect po, sir, yung ating mga kababayan na magkakaroon po, sir, ng mga random checkpoints po dun sa mga lugar na leading to Metro Manila. Gaya nga po ng sinabi ko, sir, lalo't i-activate na po this coming Friday yung ating Manila Shield na kung saan yan nga po, sir, yung mga 34 border control points po natin sa mga papasok, mga lugar na papasok po dito sa Metro Manila, like yung dito sa Region 4A and Region 3, sir. So, from time to time, sir, magkakaroon po ng mga checkpoint at yan po ay magkakaroon talaga na mahigpit na pagbabantay o pag-check yung ating mga kapulisan na nakabantay po sa ating mga checkpoint at saka sa mga strong points po natin. Okay po. So siguro mensahe nyo, lalong-lalo na dito sa ating mga kababayan na gustong pumunta dito sa mga rally at yung ating mga kababayan po na gusto namang makinig dito sa State of the Nation Address ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa kauna-unahang pagkakataon sa Lunes. Yes, sir. Muli tayo po ay, unang-una, sir, muli tayo po ay nakiusap sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga gusto pong magkaroon po ng kilos protesta, na sila naman po ay hindi naman po natin pinagbabawalan po yan kung ito po ay gagawin po nila sa mga lugar na hindi na po kailangan ng permit at yung mga sinasabi nga po, sir, natin na freedom parks. Pero kung ito po ay gagawin po nila sa mga lugar na hindi po considered as freedom parks, ay talagang hahanapan po, sir, natin sila ng permit to have the rally or to conduct rally na inapprove po ng ating lokal na pamahalaan. At tayo naman, sir, ay talagang ini-implement naman, sir, natin lagi yung ating maximum tolerance at saka yung paggalang nga po sa karapatang pantao ng bawat isa dahil karapatan naman po nilang ihayag kung ano po yung kanilang mga nasa loob or yung kanilang mga hinaing. At tayo naman walang rason para sila ay buwagin kung ito naman po ay gagawin po nila ng maayos at hindi na nga po magkakaroon ng clashes between the PNP and sa mga rallyista. At tayo naman, sir, hanggat maaari, kung ito ay ginagawa sa mga lugar na walang kaukulang permit, hindi naman po natin sila kaagad-agad binubuwag, kundi tayo ay nakikiusap sa kanilang mga leader na binibigyan natin sila ng pagkakataon na magkaroon ng programa, pero they have to immediately vacate the area once na natapos yung kanilang programa. Pero muli tayo po ay nakiusap na yun nga po, ang Commonwealth, yung kahabaan po ng Commonwealth, gaya ng sinabi po ng ating Deputy District Director for Administration ng Quezon City kahapon, sir, during our second interagency meeting, na ito po talaga ay hindi po nila papayagan, hindi po natin papayagan, sir, na maging rally area po ito dahil iniwasan natin, sir, na magkaroon, sir, ng yung trapiko, sir. Apo. Ayaw natin na magkaroon, sir, ng masyadong traffic doon sa area at maantala yung ating mga kababayan, yung mga motorista natin at saka yung mga kababayan po natin ay magkaroon ng inconvenience. So muli tayo po ay nakiusap na pwede po nilang gawin po ito sa mga freedom parks at tayo naman po ay walang pag-uusapan kung ito po ay doon nila gagawin. At syempre po, sir, doon naman po sa mga kababayan po natin na talagang sumusuporta or gustong makinig po, ay pagpaumanhin din, sir, na gaya din po ng ating mga gusto pong mag-rally, sila rin po ay hindi rin natin papayagan na makalapit po doon sa lugar dahil nga po maliban kung sila po ay parte doon sa zona po. So we advise them na
pwede naman sir sila na makinig sa ating mga telebisyon o radyo dito sa nagaganap na SONA. So lahat naman po ito sir ay ginagawa natin, hindi lang po para sa iisang tao o ilan, kundi nais lang natin sir na magkaroon ng kaayusan at gaya nga po sir ang sinabi ko po kanina, yung paglalatag po ng pulis doon sa area ay hindi lang po para sa isang tao or sa mga ilang tao, kundi pati po sir kung sino po yung mga lahat na nandoon, maging sila po ay realista, ay nandun tayo ang ating kapulisan upang protektahan po sila sa mga tao na gusto pong manggulo or mag-take advantage dito sa sitwasyon po. Okay, with that, maraming salamat po, Colonel Texon, sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Yes sir, maraming salamat din po sir at magandang umaga po sa inyong lahat. God bless po. Samantala, may mga karagdagan pa pong balita ihahatid ni Bombo Dennis, mga issue dyan latest sa Malacanang. So Bombo Dennis, go ahead. Yes, Bombo Gerald, may paglilinaw yung Palasyo Malacanang, hindi cabinet meeting uli yung gaganapin ngayong araw sapagkat ito'y specific na pulong para dun lamang sa DENR at ganun din sa Department of Agrarian Reform. Yung paglilinaw kasi, baka raw kasi isipin na yung cabinet meeting ay araw-araw. Pero ang target kasi ng Malacanang, at least 2 consecutive meetings or within within a week ay makapag-meet sila ng dalawang pagkakataon na Bombo Gerald. So yan yung ating aantabayanan kung ano pa yung magiging resulta ng mga yan. Uy, teka lang, Bombo Gerald, mapapahook na lamang talaga tayo. No? Iba na kasi yung panahon ngayon, mga kabombo, matindi yung init. Tapos bigla-bila, paghapon o kaya gabi, manaka-naka naman yung pagbuhos ng ulan. Ako, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagbula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. At meron ding 40 variant, Bombo Gerald, mula sa amin. Dito sa studio, o kahit nasaan lugar ka pa, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita, magsasagawa raw itong Commission on Higher Education o CHED ng face-to-face national hearing o itong zonal public orientation sa guidelines para sa school, mga eskwelahan po na nag-o-offer ng Bachelor of Science in Pharmacy. Itong mga kurso sa Agosto 9 hanggang Agosto 9 at 15 po yan. Sa Facebook post nakasaad sa memorandum ng CHED mula sa Office of Executive Director o MOED 573 Series of 2022. Nakasaad dito yung dalawang hiwalay na araw para sa national orientation para sa executives po yan, ang mga higher education institutions o HEIs. Inimbitahan ditong dadalo ang mga heads ng presidents, ang office officers in charge, department heads, faculty at students ng higher education institution. Ito'y relevant stakeholders sa CHED regional offices, itong directors at mga supervisors. Maliban sa mga general guidelines, asahan ding tatalakayin daw dito yung mga polisiya at set standards. At base pa dito sa memo nga, inire-require dito yung lahat ng mga HEI chiefs at mahalagang stakeholders mula sa Metro Manila at iba pang lugar dito sa bansa na dumalo dito sa orientation sa Clark sa Pampanga sa August 9. Habang yung mga participants naman sa iba pang rehiyon ay kailangang dumalo sa orientation naman sa Davao City sa Agosto 15. Samantala, naghain ngayon ng panukalang batas si Senator Jinggoy Estrada para ihirit na ipagpaliban muna ang barangay at sangguniang kabataan elections. Sa Disyembre 2023 po yan mula sa original na schedule na December 5. Sa ilalim ng proposed measure, ang mga makakalala na barangay at SK officials sa December 2023 ay mag-assume sa office ng halipuyan ng Enero 1 sa taong 2024. Paliwanag ni Estrada sa kanyang panukalang batas na aabot sa 8 billion pesos na pondo ang matitipid ng poll body kapag ipinagpaliban po itong halalan. Magagamit daw ang pondo para pondohan ang economic programs at ang health services para maibsan itong epekto ng pandemic sa lahat ng mga Pinoy, partikular ang mga labis na naapektuhan.
Pwede rin umano na gamitin ang naturang halaga para matugunan ang kasalukuyang tumataas na kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Tinikoy din po ni Estrada sa kanyang explanatory note ang katatapos na 2022 national at local elections ay nagiging sanhi lamang ng pagkakahati-hati sa mga electorate. Samantala, mayroong paglilinaw itong LTFRB kaugnay pa rin dito sa pagtatanggal o paghuli sa mga gumagamit po ng wangwang maging itong mga blinkers. May report si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang pagpapaalala ng PNP Highway Patrol Groups na mahigpit pa rin ang kanilang ginagawang kampanya laban sa mga iligal na paggamit ng wangwang at mga blinkers. Sinabi ni Police General Romel Francisco Marbil, ang direktor ng PNP Highway Patrol Group, na mayroong batas at karampatang parusa na kakaharapin ang sinumang mahuling gumagamit ng nasabing wangwang at blinkers. Paglilinaw din ito na tanging mga deputized ng Land Transportation Office o LTO ang otorisadong manghuli. Dito po sa batas natin, ang pwede po manghuli lang po is mga deputized po ng LTO. There are so deputized po ng LTO na pwede po silang humuli. Kagaya niya last time, may nakikita po ko yung IAC na muhubulansya. Yan po, pwede po sila because LTO. Ito po yung kasama po namin ng muhuli. Ulitin ko po, kasama po namin humuhuli po yung MMDA, LTO, yung mga traffic enforcers po, and mga police nandun po sa kalsada na deputized po, ayun po ang pwedeng humuli. As long as they can give you a ticket, resibo po pagka hinuli po kayo, yun po yung mga tao. Noon sa ano po natin, batas po natin, ang 5 lang po talaga, no, iulitin natin under the law na yung Presidente, Vice President, Chief Justice, Speaker of the House, Senate President po, ang pwede pong gumamit ng blinkers at may motorcycle escort. Yung mga blinkers po, meron po tayo dyan yung NBI, LTO, yung PNP po, Armed Forces po, ang gumagamit. But nagkakaroon po tayo ng parang may pagkukulang po kasi talaga yung batas natin. And there are so many agencies that they need, no po, kagaya po napapansin yung mga BJMP. Meron po sila talaga, they need to use also mga blinkers and sirens. So there was a condition that we agreed upon, of course, with our LTO po, no, because they're the one making the policies, that all authorized po, all issued, authorized, marked government vehicles with their corresponding mandated tasks, mga mandates po kami, to install blinkers and sirens. Install lang po, no? And use of blinkers and sirens po is always for emergency po and for operational use lang po. Cannot be used for abuse kasi minsan nagmamadali po natin. Yun po talaga yung po pinagbabawal po natin. Sir, dun sa mga tao natin, no, ang sabi ko nga sa inyo, ang concern po na Highpatrol is always for the safety po ng mga tao natin when it comes to mga auxiliary lights and LED lights. Blinkers po and sirens po, please iwasan po natin yan. Talagang huhulin po namin kayo. Kung napansin niyo po, ang ganda-ganda po ng daan natin, no? At wala na pong umaabuso. Nilinaw din ng HPG Director na naghihigpit ang kanilang grupo sa hindi tamang paggamit ng mga auxiliary lights na nakakabit sa mga sasakyan. Maaari lamang itong gamitin, subalit kapag nasa lungsod ay dapat lagyanan ng takip. Doon po sa Highpatrol, no, nakikita po namin talaga yung mga concerns sa yon. So, I give a directive po na pagka nakakita po tayo dyan, huwag lang po natin hulihin. No? Time na kumuhuli po kami, pinatatanggal namin, pinako-confiscate po namin. Right now, hindi na po. We just inform po yung mga tao na huhuli po natin ng ganyan just to cover there yung mga kanila po at kung po nilang gagamitin, lalo na po kung sa city po. Honest po talaga, napakadilim po ng daan natin when you go out of Metro Manila. No? Highway pa lang sa SLEX, ang madidilim na part niya. You have to consider ang number one po ng concern po ng Highpatrol is for the safety ng tao. Hindi naman po natin nawawala po sa atin yan. Although pinagbabawal yan, but pinaka-importante po is always sa safety po ng mananakay po natin. Sir, ang ilaw po talaga ng LED light, ang mga pwede po is 6 bulbs lang po. There's a direction na binigay po ng LTO natin, na guidelines, na dapat po hindi po nakatutok sa harap yan. Pasilaw, it should be 10 meters lang po ang dapat na distansya dun sa harap ng sasakyan nyo. Kumbaga nakatilt po, nakatutok po yan sa lupa. Po kasi ang iniiwasan natin kasi hindi lahat po ng mga nahuhuli natin are well educated, well informed dun sa guidelines na yon. And
we give the benefit of the doubt at ayaw naman namin po pahirapan yung mga tao natin. So ngayon po, starting po 2 days ago, meron na po kaming guidelines coming from me na huwag na pong humuli muna ng mga ganyan po na ginagamit po sa off-road or adventure riding. Instead, inform them na i-cover na lang po just to respect our law po. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Abangan po mamaya dahil itong French President binatikos daw dahil sa mahinang pagtugon dito pa rin sa wildfire. At sa ating sports balitang Gilas, Pilipinas coach na si Chot Reyes nag-sorry matapos ang bigong kampanya ng Pilipinas sa FIBA Asia Cup. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung kaso raw ng mga na-ospital dahil sa dengue aba tumaas pa at mariporta si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, eto nga maliban sa COVID-19 ay patuloy din na tumataas yung kaso ng dengue dito sa ating bansa. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, ay patuloy na tumataas ang bilang ng mga na-ospital na mga pasyenteng may ibang mga karamdaman. Sinabi ni Dr. Rene De Grano, presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o PHAPI, na kapansin-pansin ang pagdagsa sa mga ospital ng mga pasyenteng may dengue. Karamihan aniya sa mga may mataas na kaso ng hospital admissions ay sa Central Luzon, Calabarzon at Zamboanga Peninsula, gayon din sa Visayas Region. Wala naman aniyang problema sa hospital beds at kung magka-problema man aniya ay posibleng kakulangan nila sa mga nurse at iba pang healthcare workers. Sa usapin naman ng COVID-19, sinabi ni Dr. De Grano na manageable naman ang mga pasyenteng may COVID-19 kahit pa naitatala ang pagtaas ang bilang ng mga bagong infeksyon. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Dr. Rene De Grano. Ng how one of my workers in some hospitals po kasi para nagkaroon sila ng community-acquired infection, ngayon lang mag-report sila sa Babaraybat. Yan yung bahagi ng pahayag ni Dr. Rene De Grano ng PHAPI. So talagang hindi lamang doble, kundi triple o kung pwede ay quadruple ang pag-iingat dahil maliban sa COVID-19 ay nandyan din yung banta ng dengue na dala ng lamok. Live mula rito sa Pasay City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan pa ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar po sa ngayon katumbas ng 56 pesos at 34 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos 17 centavos ang Singaporean dollar, 40 pesos at 34 centavos ang Saudi Arabian Rial, 15 pesos, habang itong euro ay 57 pesos at 16 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope,
and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan nakabuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 1 minuto ang nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Maratontoran Bombo Haray Big Time adlaw sang Miyerkules Petsa 20 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Miyerkules sa ikapitong bulan sa mga year 2022. Out na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagparamati diri sa mga syudad sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Wason Visayas, sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live, kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga man ginakaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asala sa Nueva Emedia ang atak na sa buong aga. Sa udalong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mga balita sa batagan sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa buong mga tubiko nga bangin na sentro sa nga nga talakayan na subong nga aga. Sa mga balita lokal, linibo na ang nakaparehistro sa mga Comelec offices diri sa aton sa Maya Province of Negros Occidental, including na sa Maya syudad sa Bacolod. Kaya asa nagid lang mga banwa sa July 23 ang pagparehistro parang makapakigbahin na diri banwa sa sining patigayonon ng eleksyon sa Disyembre 5. Although mayara sang mga hagna na subong nga gina-file sa Kamara, kag subong man sa Senado nga nagatuyo nga i-postpone anay. Iisol ang piniliay sa masunod nga tuig. Ibalot na nakarala sa data sang Provincial Election Supervisor through Bombo Dennis Rubica. Mga traffic enforcer sa mga syudad sa Bacolod ang subong yara pa sa voluntary status ginapaydalo man na sa qualifying test pinaagi sa Bacolod Traffic Authority Office. Mga driver sa mga electric bicycle ginapanumdum mga electric bike banwa ang ginapanumdum sa bitaw hindi pwede makabiyahe sa national highways including nadra sa maya downtown na area. Inakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton.
By the way, subong nga ginaistoryahan ni Gapo ng ining ginaduso ni Senador Robin Padilla ang bagito nga senador nga gamito naman ang Filipino language sa mga dokumento kaga sa mga legal documents para nga mas makaintindi man atong mga kauturan nato ng mga Pilipino nga hindi makahango pa sa English language. Ano karon na pahayag rin sa mga nagduso nga kung na pwede masabasan nyo kapag naton ang Filipino language bisa na pagani sa may klase sa mga estudyante sa bahin sa Department of Education. Kaya tinagligad mo na ng isa sa mga ginaduso nga kung na pwede maggamit man ang Filipino bilang medium of instruction. Sa mo ni subong ang ginaduso ni Senador Robin Padilla. Maginakapod na ito na karon ang convener sang Tanggol Wika si Professor David Michael Sanuan. Sa mga balita nasyonal, sa bilog ng Pilipinas sa Banwa as of July 18, masobra na sa 1.7 milyon ka mga botante ang nakaparehistro halin sa Hulyo 4 suno sa Commission on Elections. Pero ginadunso subong nga Banwa nga halinon o kon sa iluhon na sa Desyembre 2023 ang barangay and sangguniang kabataan elections. Department of Energy Banwa nagalao mga manginatayuyon na ang ining rollback sa presyo sang produktong petrolyo kung magasa kapag ang interest rate dito sa Estados Unidos. Siyempre subong panagapadayon ng preparasyon para sa unang sona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang film director kaga siyempre isa man sa mga himata si Direk Paul Soriano. Amo ni ang mag-direct Banwa sa simple kaga subong man traditional nga sona. Diya sa WD Banwa naglimpyo subong sang listahan na parang makasulod diri ang iban nga mga ginakonsiderar gidya nga mga pigado kaga sila mga nagkakaangay nga malaki pa diri sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. President Bongbong Marcos sa mumanang ato na sining tiglikom sa Maya Department of Agriculture ang nagaplano nga tibakalang ato na sa gobyerno sang abono ang gamiton sa mga mangunguma pinaagi man sa pag-deal sa gobyerno sang iban nga mga kapungsuran. Sa balita international, United Nations nagapaandam mga posibleng matabo ang ining heat wave masamin na until sa 2060s. Ilabi na kung hindi sini makontrol ang carbon dioxide or carbon monoxide emission sa atmosphere. Kayo subong sa Europe dito ang mga firefighters sa may London yaran na sa may red alert bangod sa heat wave nga nagaresulta sa pagatuhaw sang mga wildfire sa nagrainlain nga bahin sang Europa. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang ginaduso subong sa bagito nga senador nga si Robin Padilla ang nakakuwasang naglain-lain ang mga reaksyon ilabin na sa sining pahayag nga mag-file sang hagna o kon katuyuan sang hagna nga yang gina-file sa Senado ang ining paghatag manaton sang atensyon kag magamit man naton equal sa English language ang Filipino language bisan na pa sa mga dokumento nga ginapagwa sa gobyerno kag bisan na pagani sa mga legal nga mga dokumento. Bota silingon sa mga sentensya o kon sa mga desisyon sa korte pwede gid magamit ang Filipino language. Para kay Senator Robin Padilla, isa ka neophyte senator, maning isa sa mga rason ko na nga
nga ginaduso niya ang pagpasara sa hangna nga maga-provide sang equal use sang Filipino and English languages sa tanan nga mga issuances and dokumento sang gobyerno. Sa karanasan ko po, to quote Robin Padilla or Senator Padilla, hindi nagagamit yung Filipino, laging English lang. Katulad sa batas natin, pag lumalabas ang batas natin, English. Pag sa korte, pag nasentensya ng kaso, English ang binabasa. So ginatumbod na rin sa tion na sang promulgation as ang desisyon na sang hukom. Parang sa akin unfair yun. Parang hindi patas para doon sa mga kababayan natin na di ko naman sinasabing hindi nakakaintindi ng English, kundi masyado kasing yung may kinalaman sa batas, yung mga English niyan, masyadong hindi mo talaga din maintindihan. Kailangan na talagang magkaroon ng parehas na pagtrato sa salitang Pilipino at English. So, gin-stress man ni Padilla, nga tagsasinik ka mga Pilipino, pwede gid nga makapangayo sa Filipino translation kung magahingyo sa official records halin sa gobyerno. Kagini dapat sa nga mahadlok ka mga kababayan natin na mag-request. Siling niya, huwag dapat matakot ang kababayan natin mag-request kasi syempre minsan nasanay tayo. Masyado tayong Englishero, masyado tayong amboy. When we say amboy, American boy or Filipino acting to American. Dapat masanay tayong Filipino na hingin yan. So pangayuon ninyo kung hindi ka mo makaintindi. Actually, before or why pa man niyang proposed legislation ni Padilla, ang aton nga 1987 Constitution nagasiling sa Section 7, Article 14 nga ang Filipino and English languages should be used for communication and instruction. Tibisan na why na nagani ang ining legislative measure ni Robin Padilla nga sabi ang nagaduso banwa mas maayo gid kun or nakabutang na nga daan sa 1987 Constitution Section 7 Article 14 nga gamiton ang Filipino and English languages para sa communication and instruction. Ang mahambala din sa pila ka mga professors at the same time sa mga grupo nga tinaghatagid sang importansya sa Filipino language. Kaya sa piyakal niya, isa sa mga conveners sang Tanggola Wika, Professor David Michael San Juan. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Sa ating mga tagapakinig dito sa Bombo Radio Bacolod. Ano po yung initial reaction ninyo, sir, dito sa sinusulong ni Senator Robin Padilla na dapat doon sa mga dokumento, pati na rin po yung mga legal documents, ay dapat meron pong Filipino translation? Naniniwala po tayo na maganda yung sinusulong na yan ni Senator Robin Padilla at dapat suportahan kasi talagang sa ating konstitusyon naman, ang dapat na nangyayari ay primary medium of instruction at language of the government, no? Sabihin na wikang ginagamit dapat din ng gobyerno sa official communication ang Filipino. So yun dapat ang unang ginagamit at secondary nga lang dapat ang English. Actually, kapag binalikan talaga yung deliberasyon noon sa Constitutional Commission, no, na nagbuo ng ating konstitusyon, maliwanag rin na ang gusto nilang mangyari eventually, yung English ay aalisin na as an official language. Dahil handa na ang Filipino na maging pangunahing official language ng Pilipinas at gayon din naman sa mga rehiyon, magiging handa na rin yung mga iba pang wika ng Pilipinas na gamitin sa edukasyon at sa lahat rin ng function ng gobyerno. Kaya kumbaga ay step in the right direction o tamang hakbang yung gusto mangyari ni Senator Robin Padilla. Bagamat yun nga, syempre eventually gusto natin mas malawak pa at mas malalim na Filipinisasyon. Kasi doon sa gusto niya, equal treatment. So, English yung original documents, isasalin lang sa Filipino. Sa atin, mas gusto natin mangyari ganito sana. Filipino ang default na lengguwahe. Ibig sabihin, sa Filipino isusulat or i-draft lahat and then may translation na lang sa English. At actually, bago nga i-translate sa English,
dapat sa mga wika natin, sa iba pang wika ng Pilipinas, na-translate ang mga documents. Yung English kasi ay para sa panlabas na komunikasyon yan. Less than 0.1% lang ng ating mga households o kabahayan dito sa Pilipinas ang nagsasalita ng English. Opo. So yung sinusulong ni Senator Robin Padilla ay ayos na ayos kasi mayorya sa atin ay gumagamit talaga ng Filipino sa halip na English. Oo. Mabuti nga ito, sir, at meron din yung sinusulong si Senator Robin Padilla. At least po nabalikan po natin yung Section 7, Article 14 of the 1987 Constitution. Tama po, no? Gaya ng nabanggit natin sa Konstitusyon, talagang maliwanag na dapat Filipino ang official language of communication and language of learning, no? At pag sinabing language of communication, official na wikang dapat ginagamit ng gobyerno, hindi lang ng legislative branch o ng sangay na gumagawa ng batas, Senado at Kongreso, hindi lang ng executive branch o itong sangay tagapagpaganap, no, na pinamumunuan ng presidente. Siyempre kasama dyan ang judicial branch o ang hudikatura, no? So dapat ang mga korte, sana ang ginagamit din ay Filipino. Kasi may mga dati ng pag-aaral na sinagawa dyan, talagang napatunayan na nagkakaroon ng possible miscarriage sa hustisya kasi hindi maipahayag ng ganap ng akusado o kaya kahit nung witness at ng iba pang involved doon sa kaso, yung kanilang gustong sabihin kasi nag-i-Inglesan yung mga abogado. So nahihirapan sila mag-express sa kanilang sarili. Minsan, kailangan pa ng interpreter, no? Samantalang kung nasa Filipino ang deliberasyon at mga dokumento, tingin ko mas magkakaroon ng hustisya sa ating bansa. Lalo na kapag ang kaso, halimbawa, mga national cases, nag-file ng kaso ang mga magsasaka tungkol sa kaugnay na isang land reform dispute o ang mga manggagawa kaugnay ng dispute sa sweldo at iba pang mga benepisyo nila. Napakahirap sa side nila na yung kanilang mga babasahing dokumento, mga jurisprudence o yung mga dokumentong pwede nilang gamitin para mapatunayan na sila ang naagrabyado, mga legal documents, lahat nasa English halos Kakaunti yung nakatranslate sa Filipino. So, hirap na sila agad sa simula pa lang na ipagtanggol ang kanilang karapatan kasi yung mga dokumentong kailangan nasa English. Oo. Kung nasa Filipino lahat yan, mas magkakaroon ng katarungan sa bansa natin. Kasi may magkakaroon ng empowerment, no, sa side ng mga ordinaryong mamamayan dahil naiintindihan nila agad yung kanilang karapatan at maintindihan nila agad yung nasa dokumento. Yung nakalagay nga po, sir, sa Section 7, babalikan ko lang po. For purposes of communication and instruction, the official languages of the Philippines are Filipino and until otherwise provided by law, English. The regional languages are the auxiliary official languages in the regions and shall serve as auxiliary media of instruction therein. Pwede pala, sir, yung language natin per region. Yes, tama po kayo dyan, no? Kaya ideally, dapat unti-unti lumalakas yung Filipino, lumalakas din yung iba pa nating wika sa mga rehiyon para eventually Filipino and the regional languages can replace English. Yan, kasi nagsimula tayo sa sitwasyong English ang nangingibabaw sa education system tsaka sa government, di ba? Sa lahat ng branches. Hanggang ngayon nga, ganun pa So yung gusto actually mangyari ni Senator Robin Padilla ay tamang hakbang kasi papunta doon sa direksyon na gusto ng konstitusyon pero gusto nating i-emphasize na that will not be enough. Ibig sabihin ay panimulang hakbang lang ito. Marami pang kailangan gawin para mapalakas pa ang Filipino at pati yung ating mga regional languages. Kasi yun ang original idea. Na eventually, Congress can pass a law that can delete English as an official language. No? Kasi yun yung vision ng ating mga nagbalangkas ng konstitusyon, no? Na eventually kakayanin na ng mga wika natin. Sa ngayon po ba, sir, doon sa assessment po ninyo, sa mga ahensya ng gobyerno, meron na po ba talagang gumagamit ng Filipino? Minsan po, yung mga text kagaya po ng NDRRMC ay in Filipino na rin. Pero siguro, kaunti lang po yung mga ganitong ahensya na in Filipino yung kanilang mga instructions. Tama po kayo, no? Kasi may isinagawang isang research dyan, isang taga-UP, I think it's Professor Gerard Concepcion. Sinuri niya actually mga websites ng mga government agencies at nakita niya ang default language sa websites ng halos lahat ng government agencies except for Commission sa Wikang Filipino,
of course, obvious yun, no? Na sa KWF ay Filipino ang gamit. Pero sa lahat na iba pang government websites, English ang nangibabaw na lengguwahe. Wala kang pwedeng i-click na pag clinic mo ay matatranslate lahat ng laman in Filipino. Unlike sa ibang bansa, ang default language ay yung wika nila. Tapos kung gusto mong nakatranslate sa iba pang dayuhang wika, may pwede ka i-click. So very sabihin na nating maganda yung sistema sa ibang bansa, no? May puwang para sa lahat ng wika, pero ang priority yung wika nila mismo. Sa atin baligtad. Ang priority natin ay yung wikang dayuhan, at least sa mga website. Pero tama yung nabanggit mo, no? NDRC, MC, tapos iba pa mga ahensya. I think ang DSWD, of course, sa kanilang mga form, meron na sila mga Filipino forms kasi nahihirapan din yung ating mga kababayan kapag may avail ng serbisyo ng DSWD kung nasa English ang form. Parang ang Pag-ibig Fund at ang SSS, etc., no? Yung kanilang mga form, sa pagkakaalam ko, medyo bilingual na. Kaya lang, ang nakita nga natin, English yung malaki, tapos nasa ilalim lang yung Filipino. Okay. So dapat baligtarin yun actually. No? Dapat Filipino yung malaki, and then merong salin sa regional languages, and then pwede rin may maliit pa na nasa English. Opo. Ganun ang mangyari sana para lahat makakaintindi. Na-mention po ninyo, sir, yung mga prisoners or yung mga under trial pa yung kanilang kaso. Tapos nung sa araw ng promulgation, minsan, sir, binabasahan yung akusado ng sentensya. Parang wala siyang naintindihan. Parang guilty lang yung siguro naintindihan doon. Tama po kayo, no? Kaya nga ang iniisip natin talaga diyan, no, magiging maganda kung hindi lang doon sa pagsisentensya ang Filipino, pati sa mga legal documents, sa deliberasyon ng korte mismo, sa cross-examination ng mga witness, sa pagpapahayag ng witness ay Filipino rin ang gagamitin para nagkakaintindihan lahat. At yun nga, sana ang mga korte, ang kanilang mga desisyon, ang kanilang mga inilalabas na resolusyon ay nakasulat na sana sa Filipino. At yung mga hindi pa nakasulat sa Filipino, sana i-translate na sa Filipino. Kaya naman yan eh. Of course, medyo magastos. Pero eventually, kakayaning ma-translate lahat yan. No? Maraming mga kayang mag-translate naman sa legal profession. At marami naman tayo abogado na magaling ring mag-Filipino at sumulat o gumamit ng iba pang wika ng Pilipinas. So, para makaiwas sa miscarriage ng justice. No? Opo. Yan ang nakikita natin. Sa ibang kaso dito, sir, na mga malalaki na kino-cover namin, minsan yung sworn affidavit ng suspect doon sa pag-amin sa kaso, paano niya ina-elaborate kung paano niya ginawa yung kaso o yung krimen in our local language din. So, mainam po yun. At least, maano niya talaga, masabi niya talaga kung ano yung nangyari. Tama po kayo, no? At malinaw na masasabi niya ano yung gusto niya sabihin. Kung ipagtatanggol niya yung sarili niya, maipagtatanggol niya na maayos, lahat ng argumento niya ay may lalahad niya. Kaya lang, yun nga ang problema, kung yung mga affidavit ay nasa wika natin, pero yung mga deliberasyon sa korte ay nasa English, so may posibilidad na something will be lost in translation eh. Kaya iba pa rin pag lahat ng dokumento, lahat ng pag-uusap ay nasa wikang sariling atin. And I think dito kailangan may adjustment din na gawin ang ating mga law schools. Sa ngayon, ang mas nire-require nila ay additional units sa pagsasalita ng English. Sang-ayon naman ako dyan kasi yung mga international na batas, syempre nasa English pa rin. Yung mga lokal na batas, nasa English pa rin ang karamihan. Pero bilang paghahanda sa isang future o hinaharap na ang ating mga abogado ay magaling na sanang mag-Filipino at magsalita na iba pang wika ng Pilipinas, I think dapat mas hasain na rin silang magsalita sa Filipino, magsulat sa Filipino, para yung mga magiging judge sa kanila, future judges, justices sa kanila, ay kaya nang makasulat ng buong mga decision ng Supreme Court, ng iba pang korte in Filipino. I think si Justice Marvic Leonen, no, nakapagsulat na ng mga separate opinion, dissenting opinions, in Filipino. And maayos naman yung pagkakasulat. Kaya naniniwala ako na kaya naman basta ginusto ng ating mga hukom, ng ating mga hukuman, no, na mag-transition sa isang sistema na Filipinong gagamitin. Kakayanin. Pwede din at pong sa mga, kumuha ng interpreter. Parang ganon. Pwede rin naman po. Kaya lang magta-translate. Kaya lang sa akin, no, hangga't maaari,
mas maganda talaga lahat marunong mag-Filipino kasi oras na may interpreter po minsan may konting hindi natin maiwasan no na hindi naman kasi perpektong mga pagsasalin. So minsan pag mabilisan maaaring magkamali sa interpretasyon. So para walang ganoon na sitwasyon, mas maganda kung lahat ay marunong talaga at nakakagamit ng wika. May nakikita po ba kayo mga disadvantages dito, sir? Kasi kagaya po namin dito, iba yung language namin sa inyo dyan sa Luzon. So, pag ginamit po namin yung regional language, especially doon sa korte, may mga kaso po na yung nagka-commit nito dito sa amin ay meron ding na-commit sa ibang korte. Parang ganon. So, kaya, ano po yung mga sa ganyang sitwasyon po, dyan, papasok talaga yung pangangailangan na palakasin pa natin ng wikang pambansa natin. Kasi ideally, dapat dumating sa punto na pag mga transaksyong pangbansa, kagaya nun, halimbawa ang nagkaso ay taga-roon sa lugar sa Bacolod, tapos yung kinasuhan ay hindi taga-roon. Pero ang kaso ay nasa Bacolod. So pwedeng may tsansa na yung kinasuhan ay hindi marunong mag-Ilonggo, no? So anong gagawin? So kung akong tatanungin, diyan papasok na kapag magkaiba ng wika, yung mga involved, dapat ang gamitin ay yung wikang pambansa. Filipino sana supposedly. Pero kung pareho namang marunong mag-Ilonggo or marunong mag-Cebuano pareho or Kiniraya pareho, so pwedeng mag-agree na, okay, yun ang gagamitin natin dito. Kaya lang yun nga, long term ito kasi kailangan na handa ang ating mga korte, handa ang ating mga judge at mga abogado. Kaya nga pinopropose ko na dapat ang mga law schools ay may gawing konting adjustment din sa kanilang mga curriculum. So hindi lang dapat ang English ang pahalagahan, kundi ang iba pang wika natin, lalo na ang wikang pambansa. No? Kasi yun nga, sa ibang bansa, hindi nila pinoproblema yan. Anywhere in Japan, pag nag-file ng kaso, may nagkaso, Japanese language ang gamit, pati sa mga deliberation. Ganon din kapag ikaw ay nasa South Korea. No? Hindi mag-a-adjust sa iyo ang korte, hindi sila mag-i-English. Ang gagawin sa iyo, ikukuha ka ng interpreter para ipaliwanag sa iyo sa sarili mong lengguwahe yung napag-uusapan sa Korean. So sa atin ay baligtad. Kumukuha ng interpreter para ipaliwanag doon sa akusado o doon sa witness na yung sinasabi ng judge sa English ay eto ang kahulugan sa sariling wika natin. So kaya baligtad yung sitwasyon sa atin. So hopefully maremedyohan yan. Kaya lang yun nga, sa ngayon, tama yung sinabi mo, no? Dahil hindi pa malakas ang wikang pambansa natin, maaring hindi pa ito handang gamitin sa lahat ng panig ng Pilipinas. So, pwedeng very, sabihin na natin ang approach dito ay transitional in nature, unti-unti, progressive, no? Hindi biglaan. Kasi sir, naniniwala po ako na siguro pag merong hindi nakakaintindi ng Filipino, ay kakaunti lang po sila. Tama po, tama. Kaya pwede namang gawin sa simula ay kombinasyon, no? Kaya namang mag-adjust sa mga korte dyan, no? At saka kung tutuusin, mas madali talagang mag-translate o mag-interpret, di ba, among our Philippine languages. Magkakamag-anak naman kasing ating mga wika except for Chavacano. So, madaling mas lesser ang misinterpretation, no? Kaysa kapag English to our languages, di ba? Opo. At talagang madaling intindihin. Kagaya po, balikan ko pa yung sa NDRRMC dati, yung kanilang text blast ay nagsasabi na Negros Occidental experience orange rainfall, mga ganon-ganon po in English. Parang hindi natin pinapansin. Pero ngayon, sinasabi na Negros Occidental mag-experience siya ng malakas na pagulan. So at least pagkawasan natin, talagang maghahanda. Pero nung dati, yung orange rainfall warning, red alert, red rainfall warning, parang wala lang. Binabaliwala lang po natin. Tama po kayo. Diba nung panahon ng Yolanda, no, isa raw sa naging dahilan na maraming kababayan natin hindi agad nakalikas, ang narinig nila sa media reports ay storm surge. Opo. Hindi masyadong naipaliwanag na ang storm surge ay malaking alon, dambuhalang alon na talagang lulubog lahat, lagpas gusali, lagpas building ang taas. Kung i-describe yon, nilarawan sa sariling wika natin, no, baka mas marami ang nakaligtas at mas marami ang nakalikas agad. Kaya tama kayo, no, sa panahon ng kalamidad, sa panahon ng natural at man-made disasters man,
no, mahalaga yung papel ng sariling wika natin sa mabilis na aksyon, no, sa mabilis na pagtugon natin sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Isa Para rin po, sir. magkakaintindihan agad. Isa rin po, sir, sa mga parang siguro sa amin sa media, kasi na kami doon sanay. Pero minsan medyo mahirap pa rin pag-interpret. Kagaya po ng mga audit report kasi in English. So, may bentaha po ba kung nasa Filipino yung mga ganito pong report? Tama po kayo, no? Hindi lang sa media yan, no? Kung ang mga COA reports, mga audit reports, mga reports sa transaksyon ng gobyerno ay very transparent na at nakasulat sa malinaw na wikang naintindihan natin, syempre yung wikang Filipino at iba pang wika ng Pilipinas, I think madali nating makikita sino ang ano-anong mga ahensya ang hindi maayos ang paggastos. Ano-anong mga ahensya ang dapat maging accountable or singilin sa kaliit-liitang sentimo na nawawala or hindi na nila maipaliwanag kung paano ginastos. At mas makikita rin ng kababayan natin ang lalaki naman pala ng ginagastos nila para sa ganito at ganyang item na hindi naman mahalaga. Opo. So tama yung sinasabi po ninyo, no, na sa pagbabantay ng media, mahalaga ito. Mas madali nating mapoproseso ang impormasyon at may deliver din sa mga mamamayan. At the same time, yung mga mamamayan din on their own, pwede silang makagawa ng sarili nilang pagbabasa-basa, pag-research sa mga issues ng mabilis. Kasi Opo. nakita ko rin yung mga COA reports Mahirap, ako, sir. professor pa, marunong naman rin ako mag-English, may konting background tayo sa pagbabasa ng mga report, pero talagang sobrang haba, nasa English lahat, very technical yung ibang terms. So, kailangan mong mag-search, magtanong rin minsan sa accountant, di ba? Opo. Ano yung mga technical terms na ginamit. So, makakatulong kung nakasulat sa wikang sariling atin Oo. para sa transparency. Kagaya din po, sir, ng inflation rate, yung report sa inflation rate ng Philippine Statistics Authority, yung para maintindihan lang po natin yung percentage na itinaas. Pero Yes. kung paano po parang kinukompute yon, paano po tumaas ng ganon na porsyento, parang mahirap din po pati sa amin nag-explain sa general public. Tama po kayo. Yung mismo ng term na inflation rate minsan itatranslate lang as tantos ng inflasyon. Pero dapat actually pinapasimple na yun ng Philippine Statistics Authority na sa halip na inflation rate, which is a very technical term na pang mga economists, no? Dapat diretso na nilang sinasabi na ito ay yung bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. No? So, mas madaling maintindihan ng ordinaryong tao. Then dapat nga, tama. Yung kanilang mga report sana ay nasa Filipino. Again, ako ay pinupuri ko naman ng Philippine Statistics Authority kasi regular naman sila naglalabas ng mga report, no, sa mga isyong yan at nagagamit natin sa mga research o pananaliksik. Pero tama po kayo Kasi very technical yung mga terms, so it would take time bago maintindihan ordinaryong tao. Opo. And nandito nga yung role natin, no, media, ng academe, para may paliwanag sa mga tao yung mga isyong mahirap unawain kasi nakasulat sa Ingles. Opo. Pero panawagan natin sa lahat ng ahensya, kasama na sa Philippine Statistics Authority, no, mas mababawasan ng misinterpretation sa datos kung nakasulat yung mga report nila sa Filipino. So Opo. lahat ay makakaintindi. Ano yung punot dulo ng pagtaas ng presyo, hindi ba? Opo. Hindi kagaya ngayon na parang nagugulat na lang tayo, bakit mabilis ang pagtaas ng presyo? Kasi ang dineklara lang nila yung porsyento ng pagtaas pero wala explanation na nasa wikang sarili natin. Opo. Maliban siguro, sir, sa mga economists na talaga, alam nila. Pero pag sa atin, sa public, iniprepresent lang na kagaya nito, 3.4% yung inflation rate, yun lang po, one sentence lang po. Tama po kayo. Tapos minsan nga, yung mga ekonomista, dahil mga Inglesero rin, hindi rin nila maipaliwanag. Pag tinanong mo sila, bakit bumilis ang pagtaas ng presyo ng bilihin? Minsan, ang mga tinuturo lang nilang dahilan ay kasi tumaas rin sa world market. O kaya ay kasi law of supply and demand. Maraming bumibili ng baka, maraming bumibili ng manok, kaya tumaas ang presyo. Pero minsan, hindi naman din nakatapak sa realidad yung sinasabi nila. Kasi halimbawa sa manok, sa karne. Actually, nabawasan ang pagkonsumo ng karne ng mga Pilipino nung panahon ng pandemya kasi tumaas na nga Pero nakakapagtaka, bakit pataas pa rin yung kanyang presyo kahit na mas nabawasan yung bumibili? So, ibig sabihin, hindi na ito simpleng internal na bagay. No? Baka may problema na rin sa lokal at external na supply. Kasi may mga restrictions pa rin sa pandemic. Baka yung supply sa buong mundo nagkakaproblema na rin. And ang problema natin sa lokal,
ay may mga outbreak ng diseases ng baboy, ng poultry, etc. Kaya yung local supply restricted rin. Plus, yung isang kaugnay na bagay nga, yung walang masyadong support sa agricultural sector, kasama na itong livestock, poultry at iba pa. Kaya kulang ang ating kahandaan na mag-respond kapag kulang ang nai-import. Opo. Mahina yung ating local production. No? So ganun sana na-explain ng mga ekonomista. Kaya lang, yun nga, Inglesero ang karamihan sa kanila. Kaya hindi nagiging ganun explanation nila. Yung sa inflation rate siguro, sir, pwede ma-explain ng PSA na, for example, May, yung 100 mo na worth ng goods ay Yes. nagiging 160 pesos yung nagastos mo pagka June. Parang ganun siguro. Pwede po. O kaya ay isa ring pwedeng malinaw. Kung yung nabili, kung nung June ay ang ginastos mo ay 100 para makabili ng ganitong karaming produkto. Ngayon, yung halaga ng 100 pesos na yun ay 80 pesos na lang at ang kakailanganin mo para mabili ulit yung same number of goods ay pwedeng doble na o higit pa. Parang Kaya ganon. ibig sabihin, tumaas ang presyo sa madaling sabi. Ganun. Opo. Kaya at least mayroon din po tayong mga na-realize dito sa isinusulong ni Senator Robin Padilla. Doon po sa mga COA report, babalikan ko lang po yung mga disallowances, parang na-flag. Paano kayo, sir? Try po ninyo, sir. Kahit one sentence lang po. For example, COA flags Office of the Vice President for misusing funds, mga ganun po. Yan nga, may napakahirap isalin yan kasi pag sinabing misuse, ay parang sa Filipino, pwede mo na sabihin mali ang paggamit, edi may nawala na bang pera? Meron bang perang hindi dapat ginastos, etc. Kaya dapat COA mismo ang naglilinaw, no? Kasi may issue rin ng malversation. Yung malversation, yun, maliwanag ang ibig sabihin. Yung perang para sa isang bagay, ginamit mo sa isa pang bagay na hindi ka authorized gamitin yon. Halimbawa, yung pera ay dapat ay para sa pagtatransport ng mga kalahok sa isang conference sa local agriculture. Yung pera sa halip na gamitin sa pagtatransport ng mga kalahok sa conference ay ginamit na allowance nung opisyal nung ahensya na yon. So yun ay malversation, no? Nire-align, no? Nilipat sa ibang bagay yung isang item budget na hindi dapat doon gamitin, no? Yung misuse, yun yung medyo malaking question mark kasi maraming forma ng misuse, no? Kasi pwede namang yung misuse, ang ibig sabihin lang ay naglaan siya ng pera para sa isang bagay na hindi pa otorisado. Pero pag na-authorize or pinayagan ng nakatataas ay pwede namang mag-proceed ang paggastos. Ibig sabihin, yun ay isang bagay na pwedeng remedyohan. Hindi kagaya ng malversation na nagastos na yung pera at talagang hindi pwedeng gastosin doon yung pera. Diba? In case of the Office of the Vice President, I think ang issue lang doon ay hindi nakakuha ng prior approval doon sa paggastos. Pero yung paggastos mismo ay legal at pwedeng gastosan. No? Opo. Kagaya din po ng na-flag. If ni-flag nila, pero parang wala naman pong nakakasuhan, parang gadon. So, wala po. ano po Kasi talaga flag, yung meaning ng flag tapos may disallowances? Pag sinabing flag, parang nagbibigay lang ng pananda o babala ang COA na ang paggastos na ito ay maaaring may question mark or kailangang imbestigahang maigi kung maayos ang naging paggastos or kung tama ang naging paggastos. So parang opinion, bali yun. And later, malaya rin naman ang ibang panig na kung sa tingin nila ay questionable talaga yung paggastos, pwede sila magkaso. Kasi ang mandate lang ng COA ay imbestigahan at itingnan yung mga paggastos. So ganun ang pwedeng salin ng flag. No, tinitingnan o pinaghihinalaang hindi maayos na paggastos or questionable ang paggastos. Yun. Pag questionable naman kasi, pwede mo sabihin na hindi pa naman sinasabing illegal, pero may possibility may nalabag na batas. Ganyan. So pwede na yun. Questionable ang transaksyon ayon sa COA. So pag in Filipino, talagang mas madali lang pag-intindi kahit doon sa mga nakabasa.
Pero sir, maintindihan naman po natin, wala namang question doon, pag yung dokumento ay for the international purpose in English Yes, din. yes. Kagaya po ng for embassy, for Department of Foreign Affairs, mga ganon po. So, yung nakalagay naman po dito sa legislative bill ay equal treatment ng English and Filipino. Kaya kung tutuusin nga, yung pinopropose ni Senator Robin Padilla ay kompromiso. No? Ibig sabihin na pag-recognize yan na pareho namang ginagamit ng English at Filipino, pero para wala na lang away, sige, sabay gamitin. So sa atin naman, sige, katanggap-tanggap yan in the short term kasi para wala mo na masyadong away, lalo na at pandemic ngayon, ang dami nating uunahing problema, kasama ng krisis, mataas na presyo ng bilihin, mataas na buwis, etc. So gusto nating yun muna unahin na problema. So para hindi na pag-uwayan yung wika, sige, sabay na gamitin equal treatment. Pero long term, kapag na-resolve na tong crisis natin sa pandemya, I think dapat seryosohin na natin yung pag-transition sa Filipinization at paggamit ng iba pang wika ng Pilipinas para yung English ay mapalitan na talaga natin. Okay. Kasi yun ang goal. No? That is the ultimate goal. Of course, Sir. for local communication and Opo. national communication. For Opo. international communication, I agree. Hindi natin bibitawan ng English at mag-aaral pa nga tayo ng ibang dayuhang wika para mas Oo. marami tayong international partners. Sir, dapat siguro talaga mangunguna dito yung Pangulo sa pagkakampanya. Kung sino man yung sitting president po natin sa paggamit ng Filipino language, yung ating nationalism and patriotism ay masapagtibay pa. Sa Lunes po, July 25th, yung SONA ng Pangulo. Dapat po naka-Filipino yung SONA ng Pangulo, sir. Yes, ang tama po yung binanggit ninyo, no? Sana, hopefully, ang unang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Jr. ay nasa wikang sariling atin, nasa Filipino. Kasi siya rin naman na nagsabi, gusto niya ng unity o pagkakaisa, mas maintindihan ng mga tao, ano ba yung pinopropose niya na pagkakaisa? Ano ba mga polisiya yung gusto niya na magkaisa tayo? Ipaliwanag niya sa wikang sariling atin. Ano ba yung mga ipapangako niya? Ano ba yung sariling pagsusuri niya sa sitwasyon natin? Paano ba niya re-resolbahin yung kahirapan ng ating mga kababayan? Paano niya tayo tutulungan sa panahon na to ng krisis? Mas maganda kung maintindihan natin agad ang sasabihin niya at sa wikang Filipino natin siya mas maintindihan. Kasi kung mag-i-English siya, baka parang kagaya rin siya ng mga nauna na ang partners at ang kinakausap lang ay mga oligarchs, mga dynasties na Inglesero. Kaya gusto natin magsalita siya sana in Filipino sa kanyang State of the Nation address at sa iba pa niyang mga local addresses. Dapat pagkausap tayo, dahil pare-pare tayong Pilipino, kausap niya tayo, Filipino ang gamitin niya. Yung Anyway. English, i-reserve na lang niya sa iba, sa mga dayuhan na kausap. Anyway, meron na rin pong transcript na idihanda yung Malacanang para doon sa full speech ng Pangulo. Pwede din po yun for international community. Yes, exactly. At ang international community man, aware sila na hindi kailangan sila ang kausap sa State of the Nation address at meron naman ng translation. And then kahit wala ng translation, eventually, pwede naman maintindihan pa rin nila yung sinasabi kasi kinabukasan, ang mga major English daily newspapers ay nagre-report din naman tungkol sa SONA at nasa English ang kanilang mga report. Pero Okay. yun nga, tama. Prioridad dapat ang ating mga kababayan. Kaya Filipino ang gamitin. Professor David Michael Sanuan, sir, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Sa muli po magandang umaga. Magandang umaga po at salamat sa pag-imbita. Maraming salamat kay Professor David Michael Sanuan, ang convener sang Tanggol Wika, isa sa mga full professors sa Filipino and Filipino Studies sa Department sang De La Salle University, Manila. Amo ni Aga sa buong ginaistoryahan, may mga pabor, may mga nagahikay man kay Senator Robin Padilla. Tasining pagkabig ng mga pidsi-pidsi naman lang bala nga mga ginaduso niya. Pero kung natawan na naton, may punto man. May punto man si Senator Robin Padilla. Sa Section 7, balikan ko lang, Section 7, Article 14 sang 1987 Constitution nagasiling, for purposes of communication and instruction, the official languages of the Philippines are Filipino and, until otherwise provided by law, English. The regional languages are the auxiliary official languages in the regions and shall serve as auxiliary media of instruction therein.
O na kay sa mayrak mo mga himata na balang ginabasahan sang sentensya bala sa korte, no? Ang maintindihan mo lang guilty, hindi gani nga naabsuelto siya. Guilty or inang napawalang sala siya bala ang ining akusado. So may mga ginabasa actually sa may dispositive ano naman lang na siya mo ng portion na balasang decision sa tiyon na sang promulgation naman lang na ang ginabasa nga amo ni nakita ka beyond reasonable doubt that you're guilty blah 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 amo ning imo sining sentensya. Kung magamit naman naton ang regional language diri sa aton sa may Negros Occidental, so pwede na dira sa tiyon isang promulgation masiling ikaw Juan de la Cruz akusado sa muni nga kaso na pamatud-an beyond reasonable doubt. Ano na siyang beyond reasonable doubt? Wala duda nga guilty sa muni nga kaso, ikaw ang magapangatubang sang sentensya nga muni kalawig nga pagkapriso. At least maintindihan mo wala ang isa kadoko-doko na darang akusado ang naintindihan niya lang agito ang guilty. Ay ka mo na mga nagtambo ka kamo sa may promulgation na bala may mata kamo yang nakwan nagapangatubang beadraya sang kaso na absuelto siya o kon guilty. Ang batas sang korte ko kaysa batean mo lang ang guilty lang. Mamatay mo yan naintindihan, no? So mayo man ni kun madusog kag makwa na bala? Mapasara siya into law kay mapirmahan na sang presidente, mas labi pagid naton siguro nga ma-appreciate ang aton ng pungsod ang aton na sining language. Actually, kung padalamba na tagyan ang Filipino language, katahom siya mo. Ay mga tinaga na dirang, ay may amugali nga tinaga, no? Kagyo mo na nagbasa sang mga books bala in Filipino. Okay, sa ginabo mo pa ka research, ano ni siyang meaning niya siniman. Pero kung permit na naton ginagamit, at then permit naman ginahambal, permit naman ma-encounter sa mga instruction nga ni kag mga papeles nga ginapagwa sa nga gobyerno, siguro mas mapos naman lang ya sa aton. At the same time, maintindihan na tagid bala kung ano ang bota sa lingon sa nga muna nga mga ahensya sa gobyerno. Kaya ko na kaysa kung medyo alang-alang nga gawa imo yung tinunan, so kinanglan may lagin may mabulig sa imo. Kita nagapati nga kung mayara man gid siguro sang hindi makaintindi kag makahambal sang Filipino sa aton halin sa Luzon, Visayas kag Mindanao jutay man lang ina. Pero kangay na gid lamang yung may language barrier abi na dira. For example, kita diri sa Negros Occidental bla nagligad to nga Negros Island region na kita sa Negros Occidental kahalin then nagkadto ka to sa Negros Oriental ni ka man makahambal sang Cebuano or Bisaya. So nagkatagalog naman lang kita. So hindi naman lang nagsurvey ang barrier gid ang language. Kay makaintindi ang bisan bakiro kadara or gamay abi ang imo nga tinunan elementary or way kagid abi naka-graduate or way kagid nakatapak abi sa eskwelahan makaintindi man sang Filipino. Kangay na gid lamang sila mga instructions subong kamanotis sa ninyo ang mga instructions sang NDRRMC bala in Filipino na gid. Okay, for example, mangita ta dibla sang message. Sang una kwan gid siya mo inang in English. NTC din nakita ko ang ilan na subong area. Iya sang NDRRMC for example. Aton National Disaster Risk Management Office Council sa tiyon nga mayara sa mga madabol sa nga pag-ulan, may mga bagyo kita nga ginapaabot, so abo na mga ginapagwa na nila nga mga advisory or mga text blast. For example, NDRRMC sa November 11, 8 a.m. makiisa sa online earthquake drill at magdak cover and hold. Sundan ang Civil Defense of Philippines sa FB page para sa detalye. Pero pag na iban nga ginapagwa man ang NTC babala.
Huwag maniwala sa text na di umano'y nag-aalok ng trabaho. Huwag po magbigay ng personal na informasyon. Ito po ay isang scam. O at least magbasa mo yan, maintindihan mo dayon, di ba labo mo Kim? Sa magambala siya dring in English. So kung kaysa pagbasa mo, duway mo na dayon, balagyan na sa pak, yan na baliwala na lang naton. Isa pagid. Okay, sige mo na pirmi nila. Balsan pagani ang Bangko Sentral ng Pilipinas, iwasang mabiktima ng ayuda scam. Huwag magbigay ng account information sa mga taong kaduda-duda ang intensyon. For more tips, bisitahin ang BSP Facebook page. Okay. Yaman ganis ang Securities and Exchange Commission. Mag-ingat sa hindi rehistrado at mapagsamantalang lending at financing companies. Mag-imbestiga bago mag-invest. O, di pagbasa mo yan, intindihan na mo yan dayon, sang-sangay in English ini. Kaangay na gid lamang sang Bagyo Yolanda bala. Ang Bagyo Yolanda, hindi na to na sinimatakol sang halit ng kakasubo. Nga nabilin na sa maya pungsod na Pilipinas. Pero at least kuha man na dito sang lesson ang NDRRMC kag ang pag-asa. Kaya isang time nga to, ang November 2013, sa naglabay ang Bagyo Yolanda, nagpagwa lang abiso ang mga natungdan nga mga hensya sa gobyerno in English. Nga mag-andam sa storm surge, ilabi na sa mga pumuluyo, dira sa may Tacloban. Pagkabati ka mga tao nga storm surge, why lang man to nila yagin sapak? Why to nila gin hatagan sang atensyon? Di ko ni kadamo sa mga nagkalamatay kay why sila nag-evacuate. Pero kung ginhambal to kuntani isang NDRRMC o kon pag-asa sa mga residente ng Leyte, lalong-lalo na sa Tacloban, mag-ingat sa malaking alon na dalhin ng Bagyo Yolanda. Di ko din nag-evacuate na dayo ng mga pumuluyo kahit suskandako na yung balod ang malabay. Pero kung balaan ka man lang, sige, be careful. There's a storm surge. Oh, storm surge ka na yaman? No? So, halinsad to, nga naglabay ang Yolanda, gina-translate na gid sa mga ahensya sang gobyerno. Ilabi na sa NDRRMC, kag sang pag-asa. Kag dito na to, labi nga intindihan, ano ng storm surge nga ni. Ang storm surge, dako nga balod, nagdako ang dapya sang balod, kay kakusog sang hangin. Banggod sa bagyo. So pagkabati sa mga tao nga may storm surge na intindihan ta na kanagambal, nga maghalong kamo pwede evacuate na nga daan subong kay kadalagko isang balod nga dalon isang bagyo. Tengo ni pagbati mo na dako nga balod na yan mo. Especially kung kakabalo maglangoy, bisang kabalo ka pa maglangoy, pero ti bagyo na yan kagakausog pa sang hangin. Tilatawa na ta niya kay okay, sa ating mga punto maning mga senador, kung sa bagay, ti ko nakita na dira sa mga kaupod naman sa Senado, nga do, ini, ka-impractical na gaman yung do, ay man kapuslanan, mabaliwala, hindi man na nila yung mapasar. Pero kung nakita nila dira, nga do ka-importante, nga do, amo gaman kakulang nga subong, kag plus bagay ng iban, pagin yung mga problema. Kung ginakabig nila yung kulang subong nga aton sa pagbalangga sa pungsod kaduway na naton na tagan sang igtalupangko ng Filipino language, so sila man ang makaintindi sina. 8 minutos banwa ang nabilin antas sang alas 9 sa aga. Mayo pagini kon namo ning problema matagan attention ng iban pagin mga problema no. Amas sa dalagko pagin. Kung matagan nila approval, okay man. Kahit hindi man kita din butang sa desbentaha kay maintindihan naman na ang mga dokumento for international purpose niya abi. Siyempre in English, kaya man ay alangan man niya nga mapadala ka to ya sa embahada sa Switzerland na in Filipino kay mo. Siyempre, hindi na to sila kaintindi, di na given na nga in English. Kaya nakabutang man na equal treatment para sa English and then sa Filipino. Pagbalikan nato na banwa, mga traffic enforcers na rin sa syudad sa Bacolod, ginpay dalom na sa qualifying test. Kahapon, paagi sa Bacolod Traffic Authority Office, kamera man isang warning para sa mga nagabiyahe, bala electric bike, mga electric tricycle na din, hindi ka mo magkadto sa mga national highway,
kuno sa mga interior streets lang gid sa mga barangay. Kag labi pa gid ni magkadto sa downtown area. Amo ng panumdom sang Bacolod Traffic Authority Office sa pagbalik sang Bombo Haray Big Dime. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatu. Ang nakaligada sa tanang kalasan Nueva Ecija. Pabalikan na sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Kasunod na sining insidente sang nagligad ng weekend or sa nagligad nga semana Banwa kung nasa din sa ka-traffic enforcer nga assigned dira sa may Biasa Kino Drive Lacson Street sa intersection sa Biasa Kino kag Dalan Lacson. Ang pamunuan sa Bacolod Traffic Authority Office nagpahayag nga igapay dalo mapanis sa qualifying test ang mga traffic enforcers. Kay sa subong voluntary lang idang status, meaning why pa sila sang appointment or why pa sila binahire sang aton ng city government bilang job order casual or temporary ng mga casual abing mga empleyado nga man ni magaserbeng manogdereher sang dalaga na sang trapiko diri sa aton sa may syudad sang Bacolod.
Di wala pa sila sa nga sweldo nga ginabaton halin na sa city government. So, ang pagkuha sa ila, subong ngayara sila sa voluntary status, mapakita sila dara, nga niga kaangay, ginabi sila yung mangin traffic enforcer, observe sila sa maximum tolerance, so practice nila ang maximum tolerance. Hindi sila nga biyang batuan man niyang patulan man niya nila nga kig nga motorista. So meaning, kung mayara ka na violation, hatagan ka lang sa citation ticket. Kuwaon ang imo yung lisensya, isyuhan ka sang citation ticket, bayad ka dito sang multa para makuha mo ang imo nga lisensya. Why na sang duruga mo? Why na sang damo pa nga mga istorya kag mga sugilano na dira? Nga kon maglala, maparehoso ni, okay lang na iya kung ni ka man mahalitan, ni ka man abi matapungulan na dira, or kamo man mismo yan, magtapungulay man kamo. Kung nababaan ay okay lang na, pero hindi gandani, nagakaangay. Kahapon na napaidalo man na sa qualifying test sa ini mga traffic enforcers. Gin-check ka dito, ila sini nga blood pressure, amo ganang tama gid ka importante. Siguro mga high blood doon na siguro kung na pwede mapaiway or makainom magiging sila dapat maintenance nila. Kaya tikon na kaysa makasiling kaman nga kay kadasig manabi maakig or hindi mabala makabati sa nga bagting. At sa matay, meron din sa nga warning ang bitaw sa mga nagamaneho bala sa mga electric, mga e-bike, electric bike, or mga pareho sining hindi ka mo yung mga slow-moving vehicles. Ngayon hindi ka mo pwede makakadto sa mga national highway. Mas pag hindi ka mo pwede makapadulong dira sa may downtown area or sa anuman nga mga major roads diri sa aton sa syudad. So pwede na, for example, halin sa subdivision, pagwa dito, or halin lang kamo, abin mga interior streets lang kamo, o kan mga barangay streets, so pwede ina. Pero magsiling, abi ang mabiyahe kaya sa Dalan Lacson, or Dalan Burgos, magtabok-tabok kabaladera, yung nagatuga ka man sang paggutok sang trapiko. Hindi ina pwede. Kag makapila na ginakabesa sa panumdom sa Bacolod Traffic Authority Office nga halin lang kamo para lang kamo sa mga interior streets kaining e-bike actually ni manigani matagan sang prangkisa bala or permit from our city government. Sa piyakalinya from Bitaw, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Come in. Bombo Arlene. Padayon sa sininga adlaw ang qualifying test, dala-dara ang pagkuha sang blood pressure, no, as isa man ka pamaagi para mabalaan kung anong status ang ila sininga medical ang Berlin sa mga bitaw personal as voluntary lang ni sila danay nga naga-duty. So, Bomberlin, according kay Police Major John J. Liba, no, ang ginagala nga head sang bitaw, nga kagapon nga adlaw nagsugod ini. No, baara na sa mga 30% ang nagpaidalom sa ning qualifying test. Kag ang mga nagpaidalom sa ni kagapon, ang lang naga-duty sa hapon nga oras sa Berlin, no, kay aga ini na himo, no, kag sa subong adlaw lain naman nga grupo, no, sa mga personnel. So Bombo Berlin sa 270, no, mera sa 30% lang, kag kuha sa nga blood pressure, mera dito nga 4 to 5, no, 4 to 5 persons ang identify bala nga high blood o Marlene. 4 to 5. Yes, sa qualifying test na, no? Yes, Marlene. So when we say qualifying test, ginaano sila ba mo, Grace? Sa qualifying test, Marlene, nga ginhimo kagapon sang bitaw nga ining mga persons ni ako ng mga tao ni nga nagpaidalom kagapon, gina-check ila sining medical status, no, pag sa pagkuha sang blood pressure, kag gina one-on-one or one-on-one interview ni sila ni Police Major Chujaliba, no, para nga mabalaan
kung ano bala kadako o kung diin na sila dayon no sa ila mga hibalo sa traffic no kung mga directive sa tungasang dalan. Ma'am Marlene, amo na ang duwa ka test nga na ano kagapon, nahimo kagapon ngadlaw. Kusubong amo man sa gihapon, Ma'am Marlene, amat-amat lang. So dito nakita pulungko man ni sila ano naman may test gin man sa ila for traffic rules abe ano? Yes, mayara na Ma'am Marlene, may gina-fill upan ini sila ako ang ginaan-siran. Okay. Katapos na i-interview one-on-one. Oo. So, sa nagkuha kagapon, so nabalaan, Ma'am Marlene, ang resulta sa isang 30%, no? Poor, no? Poor ang ila sa nga performance pa ako pag-evaluate man sa ila, no? Ni Police Major Junji pa, mayara pag man kakulangan, no? Mayara pasang wala man balaan pa, no? Kaga ini nagapakita lang kinahanglan gid sang madamo nga trainings, Ma'am Marlene, para sa ila. So, kaya dapat kung ikaw ang nagadarera sa traffic ko, mayo ginakon mapaydalo man sila sa may qualifying test. Kay masukat, matakos mo bala kung ano gidabi ang ilang knowledge. Hindi lang ni dapat idea mo but knowledge mo gini. Ako nando dira ang aktwasyon abi sa mo nga driver nga mayara na siya violation. Kay hindi enough bombarding nga say yes ka lang bala or gusto mo lang mag-duty as traffic enforcer, dapat may ara ka man sang tawag nga ano no, store knowledge bala kung information nila no sa amo na bala nga obra. No, may ara ka dira sang nga tawag nga naangdan mo or I mean natun-an mo na. Kung medyo alang-alang man ma-reinforce lang na siya bala kumbaga sang dugang nga mga seminar, mga lecture dira sa ila. Kay man na kaysa bisa ninang simple lang niya balaya nga PUJ or salakyan nagtungtong ka bala sa pedestrian lane, hindi na dapat sila magtungtong dira Bombo Grace. Kay man that is pedestrian lane. So paano na bikaron kung go na para sa mga ano, para sa mga pedestrians? Hindi ka na makatabok kay ang salakyan, ang jeep ara na dira tungtong sa pedestrian lane. Abo na kinanglanon gid ang qualifying test para sa ila. At the same time, ang blood pressure very important man. Yes, Ma'am Marlene. Ora ka sa dalanon, crucial na yan. So dapat undergo ka gid sang training, no? Several trainings until nga ma-catch up mo, no? Kag ma-qualify ka na, Ma'am Marlene, bilang isa ka traffic enforcer. So dito, sa tanan-tanan no, 270 ka mga JOs, di ba, Ma'am Marlene? Kagati ito nga or 30% pala ni kahapon dito may nakita nga may high blood kid. So according kay Police Major Junji Lipa nga mahimo sila sa ila pauntaton danay no o kung ikaon sa ila mga post no pa anong danay pahuwayon no kay may mga reserve pa man. Oo. Kagaya sa dong may wanto kay na videohan ang inangadra sa may Ramos. So at least may basis na kaya tikon na kaysa kung ay blood na katuod. Hindi mo man tayo mapaktan nga dano naman ginapaminsar sa motorista nga nasugata mo balati magbakis lang gid ka mo. Yes, Ma'am Marlene. So may ara dito kalabanan kagapon nagpakwa 130/90. So sa aton na high blood na pero sa edad ng malaki sa Ma'am Marlene kakaangay man nimo normal lang bala para sa ila man. Oo. Pwede man lang na ma-maintenance lang. Oo. Di ba la? Yes, Ma'am Marlene. So, manami man ini, nga ginhimo ini no, sang bitaw. Kaya para man nga, wala pa bala na regular ini sila or wala pa sila nabutang gid as, ma-duty na gid abi as traffic enforcers. Di, ngayon nga ma-check Ma'am Marlene para nga, nagkakarapat-dapat kagid pala nga ibutang o kung hindi. Okay. Ma'am Marlene, pamatian ta ang pahayag ni Police Major Junji Lipa. Aging conduct parang qualifying test. At the same time, gin-include na namon nga may aratang do gamay nga medical examination. Amo na nga aton lang blood pressure nila para lang ma-monitor ang ilang pressure. So amo na makita kita ng mga high blood actually. Yes. Then ang test naton nga design is simple man lang ng knowledge nila about traffic.
basic knowledge kanang lanta. So para naton ma-weigh kung or ma-gauge kung di qualified ginatawag nga bilang enforcer. Kay di patindugon na sa dalan yung hindi man siya kabalot so hindi man mayo. So muna nga itong ginpagandat aton purpose na to qualify sila kung fit sila sa trabaho nga enforcer. Kamusta sa results niya, sir? Well, hindi pa to actually tanan or naubos na. Kaya ang gina-idea ta lang, kuhan sila ng ginatunga-tunga ko lang ang isang hapon nga duty. So, since nga libre sila sa hapon, sa aga, pamutugin patigayonan ta sila sang test. So, namadugi-dugayan gitman ta na kahit after sang ila test, medical, may gina-isa-isa ko sila interview and at the same time ginapa-demo kung anong ilang gamay nga nabalaan about sa traffic directing. So dito ta na-determine na muna kinahanglan damo kinahanglan nga ma-train. So actually may ara kita sa result kay gina do mga ara pa lang kita gina sa mga 30%. Pero may ara na kita na mga madamo-damo naman. So halos to nga ang na-rate ko nga daw medyo 4 gidya kung consider na. Daw medyo nubo ang nabalaan about sa traffic. Sa result, isang paglakwa sa BP nila, sir, pila man ang high blood, sir? Well, I think to may ara ko nga nakita nga duhagit, medyo taas-taas gid ilang dugo. May ara nga impact sa gamay maintenance. So mga total siguro sa mga sambar ko 30% pa lang kagina ang napatigayunan ta. So may ara na nga mga 4 or 5 na mga high blood. But normally, ang ilaya nga mga kalabanan nga daw dugo, ara man sa 130-90, 140-90. So kung tanawon da daw high blood na man na gani, pero galing kay daw normal man sa ilag. May edad? Medyo mga may edad. Anong mahimo na sila, sir, sa mga nakitaan ng high blood gining 4 o 5? Well, sila for guro, ipahuway sila guro or either nga i-remove sila na sa post nila and then i-standby ko sila basta second priority lang kay actually damo pamantas ang naka-standby ng mga reserve and considered naman nga mga fit pa sila agawa ibutang sa dalang kaysa inang high blood kay budlay delikado ang high blood lalo na kung mainit ang gym po. Yes sir, ang imo nga numbers ang bitaw pinakani sila? Tubong may total tang 270 total na natanan nga GO hired niya GO sa under bitaw. Okay, Mamo Grace. Yes, Pamerlin. Do ka ngay ginilis ang search, no? Magtutaktakan, may Kaya mo dapat, ano lang bala, chillax. Yes. Chill lang bala, kay kainit kada na sang panahon. Dapat hydrated at the same time, hindi gin painit sang ulo. Oo. Pwede kayo sa mga babae, hindi mo maintindihan, no? Pero inaya sa mga monthly period na nila. Sa mga MP, mga MP. Pero kung bitaw personal ka, especially traffic enforcer ka, hindi pwede, aray mo pa mula nun. Yes. Kage ka na nga, doon ka ba may ginakigan, pero doon ka pa nga akig ka, no? Oo. Tinabit ko sa mga MP, Mamo Grace. Tikon sa traffic enforcement kaya hindi pwede nga pangakig kaya dayon niya kag maninggit kag daya imo kay pwede mala na madala sa mayo nga sugilanon. Kagkatamo sa mga traffic enforcers sa Bambarling nga ginapamangkotan nila sa mga aton katuran especially hindi wala taga diri sa Bacolod, sa mga directions. Mayo man sila pasabton mo with smile pa na. Amo gani man. Dapat ni mga e-bike ang ganyan, hindi sila pwede sa National Highway, Mamo Grace? Yes, Pamerling, inugang man, no? Kagabi, kung sa pagkuha sang information man kay Police Major Junji Liba, na nag-remind sila, Pamerling, nga ining mga e-bike, tricycle
drivers bala, Bombo Erlin, ang bawal gid no magbiyahe sa national road. No? Kay dugan na nga lagi, pero kay may mga pasaway gid bala Japon no nga na-notice gid sa aton sini nga pamunuan no sa bitaw. So Bombo Erlin, sa dason nga semana no amo na napagsugod nila pang dakop no tikitan gid no kasi nga mga nabilin nga adlaw sa amo nga semana Ma'am Berlin magapatigayan lang danay no sang information dissemination bisan pang kabaluan kita nga layi na ini no sang una pa. So amo na sa kairan mo ikaw pa malayran kay nang dan insurance. Oo. Kaluoy na actually sa mga pasahero nila Bombo Grace. White yes. Tabalaya ginang pangayo ba pailayo lang pero sa mga untoward incident tabala kaluoy lang sa nga pasahero kay way nga daan insurance na. Yes, Ma'am Berlin. Actually may makita nga naga-violate gid man, no. So in order nga malikawan ang tawag nga mga untoward incidents pala, no, kag ang congestion man sa mga sa national road Ma'am Berlin. So dakpon gid last dason nga semana susubong sa danay medyo lenient lang danay Ma'am Berlin paagi man sa pag-remind no sa pag-disseminate sang sini nga information kay maabot gid ang adlaw Ma'am Berlin nga bisan paano irason mo sa mga bitaw ta nga naga-duty di hindi gid kaluwas to tikitan gid ni kag gapagutok pagid na sang dalagan sang trapiko. Ilabi na kung mayara na bala sang klase, Bombo Grace, kay kundi face-to-face na, kadamo na gida sa mga nagabiyahe, may mga ginikana nagaduloong sa mga kabataan nila sa eskwelahan, may mga papubliko nga mga salakyan, di ko mayara pa sa mga tricycad, nga nagatabok-tabok, balaya kag nagaupod ba ni sa mga fast-moving vehicles, nagapagutok sang dalagan, isang trapiko. Karon sa kairan mo, ikaw pa malaki. Sang ligad kay Ma'am Berlin no kay pandemic man bala sang gani kahawan sang dalan may nagaka-aksidente pa how much more kung magutok ang dalan Ma'am Berlin no sa mga national roads kag isa man ni sa mga rason o kung dako nga rason Ma'am Berlin kay tungod nga nagailapit naman bala ang face-to-face classes no ang pagdamo sang tawo sa dalanon so kinahanglan gid Ma'am Berlin nga i-eradicate no kung i-check ining mga amo ni nga mga practice ang aton sa ni nga mga drivers no sang e-bike tricycle. Oo. Kay dapat ara lang sila sa mga interior streets. For example, abi dira halin sa may subdivision, makadto sila abi sa major road, mga interior streets dira lang ya sila. Pero magamba labi matabok for example, matabok ka sa Lacson, hindi na siya pwede. Yes, it's a no-no gid Bombo Erling kay ang aton daginadikawan amo na ang pagluntad sang aksidente kag sa pagutok no ikaduha sa pagutok sa mga dalanon. Okay. Ma'am Berlin, pamatayan taliwat ang pahayag ni Police Major John J. Liba. Pag-ataganay sila ng chance no naga-warning and siguro may ang instruction ta bali by next week lang ta masugod sang pangdakop if ever nga may aragit man nga slawayon So ato na subong information dissemination lang ginasaway lang sila no. But then kung during sa aton nga period mo pang may gapasaway ginman nga nabalang daw ga disease ibato pa daw ka obvious na gid yung daw ma-react pa nga bisan wala naman sila sa rason siguro kaya kami nga ma-force kami basi ang magani nga singko basi ma-implementa by in 3 days time pwede na naman matikitan kung hindi sila magpati. So, but primarily, amo lang ako na order no from this within district ma-warning yung kita. Di sila dapat pwede lang makabiyahe sir. Allowed lang na sila sa mga interior or mga barangay lang na sila road. Kaya lang na sila like subdivision if ang subdivision ma-allow sa muna then pwede na sila. Pero definitely sa mga national even sa provincial or sa city, highway nga ginatagyan, mga main thoroughfare, dito pwede sila. Ano nga purpose, sir, nga ginbawal sila? Isa, number 1 ang security. Kasi since kung nara sila sa highway, mga lagko na nakagdasig ang pag-traverse sa mga talakyan. And lastly, siguro, ang makita tagit, di kan cause congestion kasi
hinay na sila. Budlay pa ginoma ano kagida maka-disrupt sila or maka-obstruct talaga sa traffic ta. So amo nang rason na hindi gina sila dapat sa pwede sa highway. Kung nasa ambal lang gid nga pasaway. Kabalo na kita guro by past a year na siguro or na-observe ta before pa sang election or ano. Ara na gid sila yan no pinagusto na lang gid sa dalan nga mga talagpo ang mga dalan ara sila pinagusto lang yung mga e-bikes, tricycle, even mga motor tricycle. It's hindi kita dapat pwede. Siguro sa mga nagpalamati no lalong-lalo na sa aton nga mga gabiyahe, e-bike, tricycle no. If hindi naman sila nalabutan sa aton nga announcement, likawan na nila ang mag-traverse sa mga dalagko nga dalan which hindi sila pwede. Para to avoid nga ano sila, matikitan. Lalong-lalo na ng nagabang pasahero. Okay? So, kapay no, mag-opera lang tayo ng mga na-mention ko para at least wala na tayong problema. No? Isa man na sa nakita tayong cause gitsa sa aton nga traffic. Oo, Bobo Grace. Yes, Marlene. Kaya ang ilagi man na yang biyahe, aralan sila sa mga interior streets. So for example, binandera may dulong sila sa Lacson, asa lang sila dira. Hindi na magtabok. Jack to gina Berlin, no? Kag kung ano bala ang nagakadapat, amo lang gitna kay kung wala mo ginasunod, gadugang man Berlin ang misgo mo sa dalanon. Kaya teko na kaysa sila panginaangan-angan pero sila nakita nato sa video mo bala. Oo. Sila panginaangan-angan sa mga salakyan nga mga four wheels kay mahinay gid man si mahinay sila nga daan mo. Slow moving vehicle. Oo. Tago lang gani Berlin, wala lang dugay, may aribi nga nagsabtanay, pero sabtanay lang isa lang nga nagabike kag isa ka salakyan no, drivers. So, muna ang ginahalinan sa mga ano man paghinalaway sa dalan, Berlin. Oo. Sige, Bombo Grace, so thank you again. Yes, Bomberlin, ini si Bombo Grace then Lobato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na Labaton. Kabaya pang ini mangininga sa kugon ng implementasyon sa nga bitawa kaya kada tuig. Amo ginang isa sa ginabuyan nga mga pahayag pero kung na kaysa una laman implementasyon no, dula dayon. 30 minutos sa Banwa na Kaligada sa taknang alasan 9 sa aga. May mga imata kamo dira nga nagapila pa subong para nga makaparehistro sa Commission on Elections. 23 sa petsa 23 na ang deadline. Asa na gid lamang sa Sabado ang ining pagrehistro sa Commission on Elections sa mga gusto makaboto para sa barangay and SK elections. Ang iba na dira tinagapa-transfer sang registration na nila o nagapa-reactivate sang na-deactivate nga status. Sa data diri sang COMELEC, masobra 1.7 million ka mga bago nga mga botante ang narehistro as of July 18. Suno kay acting COMELEC Commission on Elections spokesperson Rex Laudianco. Kabukusan nga 1,712,315 ka mga registered voters ang na-report sa ikatras nga adlaw humalin sang nagsugod ang voter registration sang Hulyo 4. Asa na gid lamang sa Sabado, July 23 Banwa, way na diri sang extension. Nalabot sang COMELEC ang ilang initial target para sa December 5, 2022, barangay and sangguniang kabataan elections. Nga mayara sang 66,053,357 total projected barangay voters. Nga nagaedad si 8 pasaka, kalakip na diri ang mga bag-o nga mga registrants. Kag 23,059,227 total nga mga SK voters. Nga nagaedad sang 15 tubtob 30 anyos, lakip naman na diri ang mga bag-o nga mga
registrants. With the latest high turnout of applicants, ang poll body nagapati nga ilang nga malapawan ang recalibrated estimate sang 2,067,351 ka mga new registrants, both na sa barangay and sangguniang kabataan elections. Dapat lang ginadri, amo ni ang husto nila man nga preparasyon, pero ti kataya nagapati preparado na ya ang COMELEC. Apisar pa nga ti mayara sa mga kongresista nga nag-file sang hagna nga iisul na naman for the nth time na ni Banwa. Ikapilan na ni Kabesos nga iisul na naman ang pinili ay. Ti kanugon sining mga nagasagad pilila dari sa Robinsons nga sos paglabay na ton kay nadrahay kaluoy sa mga matanon bala nga nagahilinigda na sila sa may simento. Ti mayo man tani kundo malilimpyo man nadra. In fairness man niya sa mall, pati syempre nang bisan sino bala mga nagalabay. Ti way ka man nadraya pang hapin. Way ka man nga dan pang banig. Bisan tela lang dira nga magamit sa sini mga nagapila dira. Ti ang ibang dira halin pa kagabi. Asa na subo nga kagahon, natunugan na sila dira. Dira sila hilihigda para nga makatulog kati. Tuyuhon tuyuhon ka sa magkagahon nga gabi ka para dira mo. Kung isa nga ng COMELEC, duway man bala abot ano ning sistema nga ginagamit sa COMELEC man. Kay total ang COMELEC amo giman ang obra ninyo kada tuig. Mayo siguro may napreparar gid kamo nga number bala yang ma-identify, ma-distinguish gid bala nga iya lang gid na sang COMELEC pero sa mga butika bala. Kay total mo na giman ang obra nyo, pwede nyo gid na bala ka-invest kamo dira sa numero nga na. Nga mo na ning ipanagtag sa mga pumuluyo, may ngalan na dira. May logo na dira sang COMELEC kung ano man nga mga security features nga magamit ninyo. Hindi nila pwede mailog. Pagkasunod nga tuig, mo naman na kami registration na naman. Atong number, kung madula mo na ya, hindi na kapag-maristrohon. Hindi na kapag-rehistro. Di dapat halungan mo, gid, pero na bala magbilin, kita bala sang aton nga mga pinamaklan sa inang customer service, wala sang mga mall. Di bala ginatago, tagin ang numero, kay may multa. May fine ka na kung madula mo na hindi mo ito makuha, imo ginbilin. Mag-deposit ka dara, atagan ka number, taguon mo to. Pag-claim mo, amo nang iatag mo nga number, dapat siguro amo mo na inyo sa COMELEC. Kaya kada tuig na lang mag-open ang registration, amo na yung problema naton. Tingnan din na ma-perfecto ang amo na nga sistema, kaya amo na inyo trabaho. Pagsunod kang tuig mo, mura na naman number. Okay, pwede lang gito mailog. Amo na bala? Magpila ka sa butika, may ginatag man sila yung number, nga ila man. Te kung madula mo na ya, or magsulod ka dira, kwaon mo, amo nang basihan nga sa saan o kaya ako mo daron. Diba so nang dara sa mall, duway ka nangid ba dignidad bala bilang tao yung sus kaluoy sa nimang kabataan yung doon ni maintindihan. Ang kabudlay kag pagpulaw bugtaw nila para lang nga makaparehistro. Pila na nakaparegister dire sa aton sa bay Negros Occidental, Bomo Dennis Rubica from Provincial Election Supervisor sa data sa report. Kamin. Bombardier, as of July 18, since sinagsugod kita sa aton COMELEC registration from July 4 until July 18 nga data sa COMELEC Provincial Office Bombardier, included na diri ang City of Bacolod, sa data sa Provincial COMELEC Office naglabot na sa 67,843 bilog na probinsya sa Negros Occidental, included na Bacolod, ang nagpadulong na sa Commission Election nga nagparisto. Actually, Bombardier, why pa na may timas kayong klaro din ni Provincial COMELEC Supervisor Attorney Ian Lee Nanoria, na 67,843, why pa nila may timas. Kay, para why pa nila sining kubla mabalaan kung pila diri nagpresto sa SK, pila diri
nag-change ang residence, pila diri ang nag-correction, kay pila diri nagpa-reactivate Bombo Ilin, no? So kabilugan lang ni kay niya matapos ng aton registration by July 23, i-sort out na nila ang mga records, then mawalaan na no, kung pila nagpwesto as SK voters, regular nga voters, and transferee, etc. Bombo Ilin, no? Amon kabilugan 67,843, halakip ng syudad sa Bacolod nga may ara sang as of July 18, may 6,697 ka mga nagparesto na sa COMELEC office sa Bacolod, Bombo Ilin, no? So sa kabusan sa probinsya, ang top 10 nga mga LGUs nga may pinakadamo nga nagparesto from July 14 to July 18, Bombo Ilin, kiti sa Salvador na ni katapusan ng registration mo, July 23. Ang nagapanguna din Bombo Ilin nga LGU may pinakadamong registrant amo ning syudad Sambago nga may 4,235. Sunod ang syudad sa Kabangkalan 3,951. Katatlong Cadiz City 3,492. Ika-apat dari Himamaylan City 2,958. Ika-lima Escalante City 2,836. Sunod rin Kabangkalan 2,342. Din San Carlos City, mga dalaga nga syudad ni 2,331. Ang Banuas ng Sebela 2,245. Ang Carlota 2,244. Then ay kanapulo diri amo ning La Castellana na 2,234 Bombo Ilin, no? So gipamangkot naton si Provincial Comelec Supervisor Tony Ayan Alinoria kun nga daw gadagsa gid ang mga pumulo. Hindi actually exception abis Bacolod sa mga banok ng syudad damo gid nakadumbo Ilin nga paresto kundi kasubong ang Pulaway kag Pilahay di sa Bacolod, ha? Damo gid nagaparesto kay isa diri kang bumili nga tan-aw nila nga rason bangod sining aton nga registration for SK barangay election may bagong resolusyon ipagawa ang Comelec resolution number 10798 nga diri bumili nagapahayag nga magabaton sila no sa transfer of registration kay sa kinandan sa kay Attorney Nanoria nga before sang magbargayon sa SK ka barangay election, may registration man po wala sila gabaton sa transfer. No? This time, business resolution, amo ning pwede na sila na makabaton sa mga transfer. So sila base amo ning isa sa mga rason nga hindi ilang sa Bacolod kundi sa ibang pangabahan nga sa probinsya, doon nagsaka-saka gin mga kadamon sa nagaparesto. Plus, no? Sa section 14 sa sabit resolution 10 7 and 8, di man Berlin nga na pahayag nga daw mahapos na lang kay sa section 14 di man nabutang nga ang isa ka magparehistro what ma-present ka ID, mga valid IDs. Di gindugang nga pwede ka kagamit certification from barangay nga duly resident ka sa sinang barangay. Na ginaabusuhan na sa iban nga mga punong barangay. Yes, amo nang pandam ni Tony Noria, no? Base ibala, no? Abusuhan sa mga punong barangay ining pagsulundan ining section 14, Bisari Riso 10.7.8 nga diri man napatpat nga pwede magamit ang certification pang barangay kag ang ID with picture nga gin-issue man sang barangay. Berlin, no? So itabol ka tanaw nga duha ka balasihan kung ado damo ang nagparehistro for this coming SK and barangay election na Bombo Ilin. No? Prote mo ning pandam ni Attorney Noria sa mga nagaparehistro situate ko no nga dapat gid ang ginabutang mo da nga detalye sa imo sini ginapilapan nga formas matuod. Ha? Kaya nga may maran ng mga president sa mga kaso no na nga may mga na-convict na gani, nga false statement na ginabutang ladra. Kaya of course, panday man sa mga barangay officials nga hindi man pag-abusuhan, ining ginhatag sila nga poder, especially ni pag-issue sa certification nga nagapatuod ngayon ng residente ng individual is a bonafide or duly resident sa masambit nga
barangay Bombo Arlene, no? Amo tong top 10 ang top 5 yang LGUs gud ka jutay pag nagparehistro morning Kanduni 734 pa lang yung nagparehistro as of July 18. Sunod diri Pulo Pandan 766 ang San Enrique 800 lang gani. Dari wala na yan sa Bacolod, ganito niyo maintindihan kundi na sila naghalalin. Gani, no? Di mo Di bala? din. Oh. Bonano nga maray mayo lang kita nagbatigayon eleksyon. Maintindihan din nato rin yung mga nagparehistro balang manog 15 bala sila mo Dennis sa December 5 kay pwede na sila yung makaboto mo. And atong bago lang yan nag-18. Pero kung kayo naman ambal ka nga din sila naghalalin man doon kita kaintindi na nga susapag ka laba-laba sang pila dara sa may sa Robinsons. Daw hindi mo boss check ko matapos ng deadline sa July 23 hindi pa mo boss ding prehistro sa Bacolod pro. Kaluoy bala sa mga nagapila kay iba na dara kagabi pa Bomo Dennis nagahiligda sila sa may semento. Tugnaw nga dan sang semento kung gabi kag syempre hindi man namo nabla ka limpyo bala. Correct nga Bombo Arlene, no? At check ilan nga health. Maton ugan ka pa dara. Amo na ang problema matsakto na sa lingko daw online Bacolod na nimo sa iban nga mga lugar Bombo Arlene, Barcelona, Abeles Negros, sa iban mga probinsya di man mo gini ka dagsahanay ang pagparisto gusto nga ginutok man po. Di mo ning gilinibo iblang kapila gapulaw gidyan sa gabi hasta magkagahon. Daw inlin Bacolod lang ba tanong nga mga factor behind sila diri Bombo Arlene kada mo gini ka porsigido no sa nga mga utod naton nga magparesto para magpakibayan sa SK and barangay election Bombo Arlene, no? Pamatyan to na ang porsyon sa nga pagpaig sa Coton Coron Bago, no? Starting July 1 as aton si Attorney Eleanor Yana balik na sa probinsya. Ato naman yung provincial COMELEC officer. Ang grand total nagpa-register siya nag-occidental. Total ang may this includes SK and everyone else. 67,840 total Santanay. Ang Bacolod City 6,697. In some areas cities gadag sa gadamo actually as you will notice ang first day jutay pa lang for us as galapit ang gadamo actually tag-average na kami tag 200 100 actually there is no municipality or city as of now nga less than 100 madamo madamo kay one of the features ang resolution naman nga bago is nag-allow kami isang transfer. Usually, magbarangay election, gina-disallow naman ang transfer, subong gina-allow naman. So, ma-warning lang ko, no? Those nga ga-transfer, please be honest nga ga-transfer. Nga diragi ka mo yan. Residente ka mo, kay recently may mga cases sa Supreme Court nga na-convicted as election offense. Nga hindi sila taga-dira, pero ga-represent, sila nga election offense. So, 1 to 6 years siya nga imprisonment pero non-probationable na siya. So, hindi kaya ka-probation, you have to serve a sentence kaya kung election offense. So, warning lang yan. No? Hindi naman yan ba nga gaamo sila. Pero as a warning, in case ma-filean ka mo kaso, it is an election offense. Mag-represent ka mo kay-star ka mo, resident ka mo sa mga lugar. Tapos mahasaylo ka mo because magadaga ka mo nga mga parente, etc. So, warning lang sa inyo. Also, nag-allow kami sa ngamon sa barangay namon nga no sa bagong resolution. Sa una, wala naman gina-allow ang barangay ID. Recently, nag-allow na kami barangay ID section 14 no. Section 14 sa resolution namon ni bago. Isang number 14 barangay identification certification with photo. Ang the legal standpoint na is may presumption of regularity man eh. So, presume nga valid, legal, until syempre naman na. So, also considered an election offense. Depende sa pag-present sa kaso. Honest sila. Honest usually yan. Be truthful sa inyo ng mga statements. Yes, be patient. No? Ang amon nga schedule is only until 23rd sa weekend.
we're also trying to accommodate everybody, you know, tanang yung kakadto sa opisina, ginakomodar kita namon as much as we can, no. In fact, we're trying to make them as comfortable as we can, no. Of course, sa Bacolod, hindi naman na maanugin nga di sa dalawang ng bisan, third to galinya pa sila aga pa. So, be patient lang, we will try to accommodate everyone. Wala pa, kay may election registration for kita sa August 1, that's the time makita ko kung ano ka pa na kung percentage of transfer. Pero as it shows, no, sa ang una, mo kita sa kung register. Initial mo data, sir, ang side mo sa register sa mga new voters sa SK? Ang per interview ko sa mga election officers, damo kabataan, youth gid subong ang box ng registration. Bombardier mo to ang pagpahig ni provincial election supervisor, no? Attorney Ayan Lee. So damo gimagali mga young ones kung subong mostly ang nagapa-register kay consolidate tabo makita sa first week July 4 to July 9 sa dugos nga probinsya including nga Bacolod mga 23,222 ang nagparehistro. Pag second week from July 11 to 16 naglabot na sa 37,337 ang nagparehistro. But yun, nagasaka, no, samtang nagalapit sa deadline, nagadamo pagid ang nagpadulong, no, sa atong Senior Commission election para magparehistro. Mula na, panawagan na pinasyon ni Atty. Ananoria nga ti medyo pulo pasensya, no, kung madilatarda or magpila-pila sa kay after sinasunod man ang proseso. Pero tinakita na to na damo ang nagaparesto. Sining mga inadlaw, until Gurote, ispetaronte, last 2 days, 3 days, before deadline, damo-damo ginibombarlin. So mga pila naton ka mga update. Mga nagapila dire sa may Mandalaga, no? Asa na ginaguro sa Sabado, magalala pa gid na bumo Dennis. Ang mga balkon sila matapos na deadline, hindi ko ni matapos maparesto sa Bacolod, pro. Oo. Damo. Maiban man nga daan nga mga nagapapapel balayang sila nga biti, sila yung ma-organize kag mahatag-hatag numero sa mga gusto magparehistro, hindi ka mo dira magpatol. Mapila lang ka mo ya dira sa may Robinsons, kaya hasta sa 23 ara sila dira mo. Kaya kumilik ba na ang may final number na ginatag, no? Sa makasulod, no, nga limit na for a day sa sina mga venue registration na grupo mo ili nagapulo pa papel ba taga ko mga tawo-tawo at sa barangay nga nagkomodar man sila nga mga pumuluyo nga magparesto nga mga pumuluyo din mo intindihan kon din naghalin mula sakto na dumulan o ba si maglapaw na kamo sa population isang Bacolod 600 plus lang kita de. Base kon pag total ting registered voters sobra-sobra bla. Base total registered number and total numbers ng registered voters 500,000. Hindi na pwede kay nga kadamo sa makabataan ka mga nag-edad wala pa 15. Yes, sakto na Bombarlin, no? So inaya kon magamuna ang final nga result ya tiguro daw masalinta questionable gid, ha? Di naghalin ina, nga mga nagparisto, no? Kaya natin i-itemize pa ni ang mga SK voters, regular voters, mga transferee, no? Kag-iban pa yung mga change of name, change status, pwede mo digapon, so mabalaan na, no? Kung after July 20 deadline, ma-itemize sa Singapore, balaan na ang exact nga data, no? Pero kategorisyon natin figure gingwa subong ya kabilugan pa lang nga nagpadulong sa aton na ito ay nga mga Comelec offices sa probinsya kadriya sa siyudad sang Bacolod. Balita gikan sa Provincial Comelec Office, inisubong mo din ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Suporta na, lapitan na sa 68,000 mga nakaparehistro halin na sa July 4. Kung nag-isam na lukan kita base maglapaw na yan sa may voting population sa Bacolod ang numero sa mga nakaparehistro. Ang boto ko ni Dennis lang nagalalin.
Iba na ganyan, mga taga, iba ni makabanwanan daw, nagligat si Mandala na sa ilo. Sila nila maparehistro na kuno sila. Hala-hala nyo da. Depende na lang sa COMELEC na dara kung paano nila piliun pinaagi sa mga election registration board hearing. Importante lang man niya, mayroon na tani sistema pag ng COMELEC kung paano na magapili lang. Ini mga tingwa ba lang nga magaparehistro. Kaluoy man sila mga iba na dara kagabi pa, ara na sila. Dasun dira na sila kinaya nga kaya ka magtulog-tulog. 7 minutos ang nabilin antas ang alas sa diya sa aga. Kulabo sa na angaton nga tiyampo diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kita buwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi,
Makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kalahin sang pamatsyag ko. Gintalikdan ako ni Daisy. Nag-upod siya sa mga amiga niya. Oh, hinali lang nag-init ang ulo ko. Ginhandaan ko pa naman ang date namon subong. Tugod amoy ning pizza. Ginbato niya ang akong paghigugma. Apang ginbaliwala lang ni Daisy. Kung sabagay, hindi man makatilingala. Tungod wala naman kami mo. Kagabalang usikan ko pang sanghuntion. Ang isa ka babae nga hindi nasakon. Apang sa piyak sina. Nagapati gihapon ako. Nga ako lang ang lalaki. Nga dapat niyang higugmaon. Kag sa ginapakita ni Daisy subong. Nagasakot ang akong kinabatsyag. Ang kasubo kag ang kaakig. Bo, nabusogid ko ba? Hinali man nga nagsakit ang tiyan ko. Nan, kidabilita yun kakon magkaon. Hindi pa manining katapusan mga panyapon ah. Uy, Jillian, Chiska, tulukan ninyo oh. Kadamo sang salakyan nga nagalabay sa dalan. Bisan nga gabi na. Kadamo gihapon sang nagalagaw. Amo matuod no? Kanami tulukon sang lovers on han oh. Dotod-tuod gidang ginabatsyag nila sa isa kag isa. Pero mas nanamian ko yung magtulok sa ribulto ni Jose Rizal ah. Kagnaan naman. Siyempre nadumduman ko lang ang ginhambal niya. Nga ang mga kabataan, amo ang pag-asa ng bayan. Kakorni gid si mo Jillian ah. Hoy, hindi ba lalahog-lahog ang ginhimo ni Jose Rizal no? Kung hindi tungod sa iya, wala na hilway sa kamot sa mga estranghero nga aton pungsod. Kay pila ka tuig man nga napaidalom kita sa gahom sa mga katsila. Ginpukaw ni Rizal ang balatsyagon sa mga Pilipino tungod sa ginsulat niya nga nobela. Bisan nakahibalo siya nga patyon siya, ginpadayon gid niya. Amo sina kun nga palangga ni Rizal ang aton pungsod. Pagpalangga nga makamamatay. Husto ka gid amiga. Ang sobra nga pagpalangga, makamamatay. Tungod handa ka nga ipakigbato ini, bisan ano pang matabo sa imo. Ano ba lang ginawakal mo, Jillian man? Pabayin na lang ina Chiska ah. Ay oo gali. Sa dason tuig, maklaledge na kita. At last, mag-graduate na kita. Oy, ano ba lang mga kurso ninyo nga kuhaon? Ako ya, education. Ako ya, gusto ko gid nga mangin doktor.
Gusto ko nga mamulong sa pila ka adlaw. Ikaw ya Daisy, anong kuhaon mo nga kurso? Abogasya Gusto ko nga mangin abogada. Sa kagwapa mo nga ina, gusto mo nga mangin abogada? Oti, ano ginang malain di rahaw? Maayo gani ina. Gwapa na, abogada pa. Nga mo ginang gusto mo haw? Gusto ko nga makabulig sa mga pigado nga ginadaog-daog. Apang wala sang kwarta nga ibayad sa abogado para nga mangapin sa ila. Kay kanami abis ang feeling nga makabulig sa imo isig katawo. Wow, Daisy! Kanami isang hando mo para sa kaugalingon mo. Kag sa iban nga tao. Ugaling, hindi pabor ang mga parents ko. Oh, ha? Oh, nga ahaw? Kay suno sa ila, hindi kuno bagay sa akon. Kagdasun, pila pa kuno katuig ang pag-eskwela ko antes maging abogada. Ang mas bagay kuno sa akon, ang mangin TV host o kun artista sa pelikula. Uti, wala man ako sang handong nga mangin sikat no, kag makilala sang kadamaan. Abaw grabe magaling expectations ang parents mo sa imo, Daisy, no? Husto ka gid. Kag subong pa lang, ginasubuan ako Mabulagay na kita sa madason nga mga tinuig, no? Oo man. Ahay Dugin subuan man ako sang hinali ba? Ako amo man. Kalimti na lang ang kasubo Kag nakahibalo man ako, nga magaupdanay man kita gihapon sa college. Ina lang ugaling, hindi na kita classmates. Kay lain-lain ang kurso nga kuhaon naton. Pero bisan mabudlay ang kabuhi naton kung ara na kita sa college. Pero kung magtingwa lang kita, ara gihapon ang kalipay sa ulihi. Tama na ina Nalainan ako kung namusin ang ginahambala naton. Wala pa gani nga ton graduation. Amo na sining topic naton. Ay, dumahibi na lang ko kay. Change topic ta Kinahanglan mangin masadya ang katapusan naton nga pag-upod sa high school. Inang sa kanta bala ni Sharon Cuneta. Nga ang high school life ko no. So exciting kag kasadya. Ate, mamangkot na lang ako sa inyo Anay na, Jillian? Sinong crush ninyo sa campus? Ako si Marcelo ang crush ko. Ako si John. Kagwapo-gwapo gid nga daan sa iya, no? Kanawong niyang artista nga si Aga Mulak. Oh, nga naginawa kaya sang madalom, Daisy? Oh, wala ka pa bala nakamubuon sa breakup ninyo ni Artemio? Hindi man sa mo sina Obvious gid bala nga in love kagid kay Artemio. Kag hindi ka mag-amo sina kung hindi mo siya love, hindi bala? Wala ko siya ginahigogma. Ano? Uti, nga ginbaton mo siya kung wala man lang galit ka sang feeling sa iya. Amo matuod. Sa langin buhat mo, Daisy. Daw kasubong lang, gagin palao mo siya. Makaluluoy man siya. Kung sa bagay, hindi na ako matingala kung nga ginbaton mo si Artemio. Tungod gwapo man siya hindi bala? Hindi lang ina. Nakilala ko siya. Sang tiyon nga ginpangapina niya ako, batok sa mga lalaki, nga buot magbastos sa akon sa school. Sugod sad to. Ginasunod-sunod na niya ako permi. Tubtub sang naglabot ang tiyon. Nga nagpangaluyag na siya sa akon. Ang pamangkot, nga ginbaton mo siya. Tungod para sa akon.
Si Artemio ang lalaking handa nga buhaton ang tanan. Bisan pa nga nakahibalo siya, nga mabudlayan siya. Buhaton niya ang isa ka bagay para sa akon. Madamo siya sang ginapamatud-an. Kag nakahibalo ako. Nga nasubuan siya kung hindi ko siya pagbatonon. Ginpaminsar ko na lang. Nga pwede ko lang man siya matunan niya higugmaon. Kag mangin malipayon sa luyo niya. Ginhambal ko na lang sa kaugalingon ko. Nga pwede ko siya nga matunan niya higugmaon ang kasubong niya. Apang feeling ko, ginainto ko lang ang kaugalingon ko. Ginapilit kong kaugalingon ko sa lalaki nga hindi ko man gusto. Nga hindi gusto sang kasing-kasing ko. Kag wala ko gid siya natunan nga higugmaon. Bisan anhon ko pa. Apang ginpalaom mo siya? Nakahibalo ako, Jillian. Gintilawan kong balatyagon ko para sa iya. Apang bisan anhon ko sang pilit. Hindi kagud kaya nga higugmaon siya. Gani ginutod ko na lang ang amon relasyon. Ay, madamo ako sa munabatian nga hindi manami nga halin sa iya. Gani, ginpakamaayo ko na lang nga magpalayo sa iya antes pa ako mapahamak. Oh, Daisy? Mataas ang handom sa mga ginikanan ko para sa akon. Kagusto ko nga makatapos ang akon pagtuon. Kag amo ina. Amo ina ang pinakaimportante para sa akon subong. Kung sa bagay, husto man sigurong ginbuhat mo. Kay bisan ako, hindi man gani ako konforme kay Artemio eh. Nakahangop na ako subong sa imo, Daisy. Mas maayo na lang siguro nga wala mo ginpalawig ang inyo relasyon. Kay base nga mas maglaom lang siya, kag mas masakitan. Pabayaan na lang natin siya nga makamove on ah. Nakahibalo man ako nga makakita gid siya sang babaye nga magahigugma sa iya kag batunon kung ano siya kag kung sino siya. Pero may i-advise lang ako sa imo, amiga. Ah? Ano ina, Jillian? Masakit para kay Artemio ang natabo. Kag sigurado nga hindi pagid niya nabato ng imo desisyon. Kag nahadlok lang ako. Nga base kung magbalik sa imo ang karma. Hoo, day. Kag kung magbalik ang karma, doble ina. Kung nasakitan man subong si Artemio, base kung doble pa ang magbalik sa imo. Gani maghalong kagid ha? Thanks ah. Apang hindi ka magkabalaka ah. Wala sang malain nga matabo sa akon. Kun amo, sino galing crush mo sa campus? Si Ricky. Oh, ano? Oy, si Ricky? Ang star player sa campus naton? Varsity player, ina siya, hindi bala? Ay, ala. Ka-super gwapo, gidya sa iya, no? Hoy, ikaw bala, Cheska? Sobra ka na gidya. Mahuyugon ka gid imo ya sa mga gwapo. Ay, oo eh. Sang o pagkali nagsugod ang crush mo kay Ricky, Days? Sang second year pa lang kita. May feelings na ako sa iya. Apang do wala man siya nagapangaluyag sa akon eh. Torpe siguro. Gani nga si Artemio na lang yung baton ko eh. Mga miss? Abi ninyo? Nagwapahan gid ako sa inyo nga tatlo. Gusto ninyo nga kuhaan ko kamo sang laragway? Ay, sorry lang. Wala kami sang inugbayad. Okay lang. Ako ang bahala. Daisy? Wow ha. Lain gin man kung bata kasang manggaranon ba? Buing mo eh. Sige na Kuhain na kami sang laragway palihog. Okay. Sige. Posing na ha. Posing. Okay, 1, 2... Ay, dali lang. Oh, mano ka naman, Cheska? Kaartihan gid bala sa imo. Ay, hindi gid ko ya gusto sa tunga Kay kung magpipicture ko noong tatlo, mapatay ko noong sa tunga. Ano? Husto ka na ganit dira ha? Mga pamahiin lang ina.
Nagapati-pati ka man imo, iya. Ay, syempre, bala. Ata sige na Husto na gani ina. Ako na lang sa tunga okay na. Okay lang sa imo, Daisy? Wala sang problema Ano, okay na? Wala na sa may magulag, ha? Okay, 1, 2, 3. Smile! Okay. Makuhain na dayon, Manong? Ay, oo. Madali lang, ha? Ari na, Ari ang bayad Keep the change na lang. Ay, salamat, Gid. Sige. Ay, hala. Kinahanglan ko na gali nga magpauli. Basi kung ginapangita na ako ni Papa. Kay si Rom na ho. Sige Madamong nga salamat nga nakaupod ko kamo Okay Tani, masulit naton ini no? Basta tandaan lang naton perme. Nga hindi gid kita magbulagay Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. I know I will love someone new. Ay, nakahibalaw na ako nga ginagamit mo lang ako, Kenneth. Lynette? Oh! Gusto mo nga magtaas ang grades mo sa science. Gani naghimo ka sang paagi, agod nga maungin partner mo ako. I hate you. User ka. Kag wala ako maghuna-huna nga makabatas ka maghimo sini sa akon, Kenneth. Gani sugod subong,
Hindi na ako gusto nga magpalapit ka pa sakon. Tira ka na. Nakibot gid siya sa nabatian niya sa akon. Wala sang likom nga hindi mabuyagyag Kenneth. Halin sang Merkules, nga ginalikawan naman ako ni Kenneth. Apang masami ko siya madakpan, nga nagapasiplat siya sa akon. Apang natingala ako, nga sa baylo nga kaugtan ko siya sang dalayon. Hindi ko gihapon mahimo. Kag hindi ko mahimutig sa kaugalingon ko, nga mahal ko pa siya. Wala kami nagabugnuhanay. Tubtub nga natapos ang amon science fair. Kag kami ang nagdaog. Kag nalipay ako. Tungod nga natuman ang gusto ko. Kag si Kenneth, nakaangkon man siya sa mataas nga grades. Apang nga hindi kit makuha sa akon kaisipan. Hindi ko siya kaya nga kalimtan. Hinali lang ako nga nagbatsyag sang kasubo. Ang mayo pa, mapauli na lang ako. Kag magdiretso ako sa akong kubo. Nakasulod lang gid ako sa kubo, oh. Kag nagtupa ang ulan ba? Kag daw nagaugyan man ang panahon sa akon. Oh, ang akon ido? Nga wala nga daw hindi siya mapahamtang. Ara siya sa may pertahan sa kubo, oh. Ang ara dira sa kuwa man. Anay ka, kay mangusisa ako. Ay na, buksan ko ang pertahan. Lynette? Si Kenneth. Basa siya katama. Anong ginabuhat mo, diri? Gusto ko ikaw nga mahambal. Masugilanon kita. Palihog. Maghalin ka na, diri. Tamaran ako makigdahambal sa imo. Si Kinji. Hindi. Nagwa siya gali. Ano ka? Kay pasudlon ko siya. Magsulod ka, Kinji. Balik diri sa sulod. Wala siya lang ka na nga magsulod, oh. Hindi siya maghalin sa tupad ni Kenneth. Bahala kang kani, tira. Hindi ka magsulod? Hindi ka maghalin, tira? Tanawon ko lang. Kung makaagwanta ka mo sang tugnaw. Lynette, hindi ako magaling dire. Mientras hindi mo ako pagkatubangon kag istoryahon. Bahala ka sa kabuhi mo.
grabe nga maglili sa buha. Kung ara pa sila nga tuwa. Wala na nagatagol si Kinji. Aber. Ay. Malili ako tira sa giya sang pertahan. Oh. Hala. Ara pa sila gihapon nga duwaw. Nagatindog sila sa atubang sa pertahan. Kagang ido ko nga traidor. Maunong gid siya kay Kinit. Mapalik na lang gani ako sa pagpungko ah. Pabayaan ko sila dira. Wala ginaghulaw ang ulan, no? Malili ko abiliwat sa giha. Hindi. Basta nagit sila nga duwaw. Kenneth! Pwede ba na nga maghalin ka na? Sa nasiling ko na. Hindi ako magaling dire. Kung hindi mo ako pag-istoryahon. Mahulat ako bisan ano kadugay. Diyos ko. Nung nagbatsyag ako sang kaluoy sa iya. Basi ba kung magmasakit siya sa ginabuhat niya ngayon ha? Pasudlon ko na lang gani siya. Buksan ko ng pertahan. Sulod na. Antes ka pa magmasakit sang pulmol niya. Salamat. Madamo gid nga salamat, Linet. Kinji, dali na. Masulod na kita. Madali lang. Kay kuhaan ko ikaw sang jacket kag tuwalya. Lin, kinahanglan naton nga magsugilanon. Sa banta ko, wala na kita sang dapat panghambalan, Kinit. May ara. Madamo. Kagusto kong matadlong ang tanan. Ang dumdum ko, may maayo na kita nga relasyon. Pwede ba lang untatan mo na, ina? Nakahibalo na ako sang rason kung nga gintinguhaan mo nga maglapit ako sa imo. Gusto mo nga makaangkon sang mataas nga grades para nga hindi ka mapahalin sa team mo. Kag tungod nga natapos ang aton science fair, wala ka na sang dapat pang ipakuno-kuno. Wala ako makaibalo kung sinong naghambal sina sa imo. Kung sino man siya, wala siya makaibalo sa ginabuhat niya. Kung ano-anong ginahambal niya eh. Lin. Kiniyatan niya ako sa kamot. Oo, gusto ka. Gusto ka nga pahalinon ako sa team kung hindi magtaas ang grade ko. Kaginistorya ko si Sir nga ikaw ang i-partner sa akon. Apang nakadumdum ka sang ginhambal mo sa akon sadto. Nga mahimo mo nga dago ng contest bisan hindi na ako magbulig sa imo. Pero nga nakig-date ako sa imo para siguruhon nga kayuhon mong pag-ubra. Maayo ka naman bahin tira. Sang una ko nga nakitang pocketbook mo. Nakita ko nga may iban kapagaling nga interest. Kaglain ka sa mga babae nga nakilala ko.
Wala ko nagapakuno-kuno nga in love ako sa imo. Kundi matuod ang ginabatyag ko. I really love you. Kenneth? Wala ko sang labot sa project o kun sa grades ko. Bastang nahibalaan ko. Amo nga gusto ko ikaw. Kag paano si Amanda? Si Amanda? Hindi ba lang nga nobya mo siya? No. Wala kami sang relasyon nga duha. Ha? Siya lang nagahimo sang pagi. Pagod nga duha. Apang hindi siyang tipo sang babae nga gusto ko. Siya ba lang nagsugid sa imo sang bahin sa grades ko? Sa akong team? Kag ang pagpakigambal ko kay Sir Chavez? Nabatian ko lang sila nga nagusugulanon sa mga amiga niya sa ladies room. Sang gabi sa aton bully room. Umugali nga hinali ka lang nagpanghagad nga magpauli. Tungod nagalain gid ang buot ko. Sang nabatian ko sila. Siguro, ginhungod nila nga pabation ka. Agod nga kaugtan mo ako. Kenneth. Wala ko siya ginhigugma. Kag matuod niya, ginpangabay ko si Sir Chavez nga ikaw ang ipare sa akon. Sa rason niya gusto ko nga makaupod ka. Nga mahatagan sa kagayunan, nga mapahayag sa imo ang akon balatyagon. Lynn, I love you so much. May imo bala kita makasugod liwat? Kenneth. Please. Ay, nawiya ko. Don't be. Wala kasang dapat nga kahuyan. Ginpakita mo lang kung anong nagakadapat. Nag-promise. Wala kasang sala sa mga indesisyon mo, subong. Wala, Lynette. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Lynette, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sa kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gugma. Sa husto nga panahon. Direksyon, Marnie Mongkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa
lagi magkasama. Kung natagan ka niya sang kwarta, kung malubong ng iloy mo, magpalagyo ka, magpanago ka, nga hindi ka na niya makita. Ano? Hindi ko mahimo, Ina Carmen. Nga Nagpangako ako kay nanay. Kag hindi ako makatalikod sa pangako nga, Ina. Hindi ko mabuhat, Ina. Kinahanglan tumanon ko, Ina. Kinahanglan, kid. Marigold, makabulig sa imo ang kwarta nga ihatag ya. Pero hindi ka magpakasal sa iya, anak. Nakaibalo ako. Plano, ina ni Cardo. Agod nga mapilitan ka sa pagpakasal sa iya. Man lalaki mo. Basta lalaki. Ang ila lang kaayuhan ang ila ginapaminsar. Mga mahingaliton. Na, amo ina, nga wala gid ko sang gana nga mamana. Oh, nakita mo na? Nagpasugot nga magpakasal sa imo si Marigold. Mapangasawa mo ng pinakamatahom nga babae diri sa aton lugar. Kag bilang regalo ko sa imo, Cardo, ihatag ko sa imo ang duta nga ginrimati ko sa ila. Kag hindi lang ina. Ang balay nga ini, ihatag ko pa sa inyo. Kaya kami ni nanay mo, maestar dito sa balay sang imo tiyo. Wala na siyang maestar dito eh. Bangod nga maapa siya sa iya bata ang ato sa iban nga pungsod. Tuod, tay? Di kinanglan may gastuhon kami ni Marigold nga kwarta, tay? Samtang nga nagahanimon kami? Atagan ko ikaw sang kwarta hasta nga makapangita ka sang obra. Kag masaguran mo na si Marigold. Ate, okay. Okay, tay. Hindi ko maluyag nga matabo liwat ang natabo sa una mo nga babae nga ginpangasawa mo, Cardo. Naghanimon ka mo sadto. Apang nag-suicide siya kag naglumpat sa bintana. Kagasta subong. Wala akong maghaibalo kung anong natabo kung nga naglumpat siya sa bintana. Sala niya kung nga abutong natabo siya, tay. Ginsukiran ko lang to siya, nga bulagan ko siya, kay natak-an ako sa iya. Amo gali? Nga ginhambalan mo siya sa nga musina. Amoy na matuon mo. Pero, hindi ko na iya pagbuhaton kay Marigold, tay. Lain niya si Marigold sa iban nga mga babae. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bombo Flash Report. 5 minutos sa nabilin, kamaganakan kita sa tagnang alas 11. Yari anay ang isa ka flash report sang patrol. May isa naman ka inkwentro nga nagaluntad kag may sa initial report yato na baton may isang napatay sa sining inkwentro. Kuha natin ang report. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Bamadan, may isa naman ka-encounter ang nagluntad sa barangay Sandayaw, Gihulngan City. Ako binisang 62nd IB. Kagin kumpirmar ni Lieutenant Colonel William Pisase, ang commanding officer sang 62nd IB, nga may isa ka body count, isa ka patay, pamuna isa ka lalaki. Kag may identity na ini siya, but the last name lang ang ginhatag sa aton, no, sang commanding officer. Mga Bamadan, kuhaan ta lang sang full name, no, ang ining napatay nga dugay-dugay lang kay tungod nga gabiyahe, no, sa area kag wala sang signal, pero according kay Lieutenant Colonel Pisase Bomodan, ining mga na-encounter sang aton nga 62nd ID nga mga tropa ara sa more or less 5 ka mga persona, no, kung mga NPA. So nabilang na sila sa CN1 o kung Central Negros 1 Bomodan, kag naglas ang ila sila nga pagbaylohanay sa mga lupok sa
mga 5 to 8 minutes susubong nagapatigay tagin sang hot pursuit operation regarding no sa mga sining mga 5 o kung pila na lang 4 ang nabilin abi mamudan kag may mga na-recover man sa area sang encounter. Aha. Mamudan sa dugang update bantayan lang Bumbo, Grace? Yes. No, pero ang enkwentro ongoing pa or naga-mapping up operation na lang? Nagasunod lang sa pamudan. Sige. So may why na sang tendency nga ba si may kwan pa na, may dugang pa ng casualty? Pamudan wala na siguro no. Kay tungod nga ining mga nabilin nagapalagyo na pero gina-clear pagid sa aton sining mga kasundaluhan so bantayan karon ng dugang update kay police o kay Lieutenant William Pesase no, Philippine Army. Sige. So pamudan ini si Bombo Grace and nabaton para sa Bombo Flash Report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Isa naman ka encounter ang nagluntad dito sa area sa Gihulngan kag isa ang napatay. Ang pila ka mga ang dugang pa nga mga detalye sini kag follow-up reports ipabati nato no kun talakayo naton karon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Balik kita sa aton matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Thank you, Ged. Makita kita karon sa balay, ha? May jutay nga handa para sa aton tanan. Nagapati ako nga samtang ginasaluhan naton ang pagkaon nga ini. Si Crystal kag si Gilbert ato na sa ila balay nga ginbakal ni Gilbert nga amo ang ila mangin puloy-an. Hindi bala sila mag-honeymoon? Hindi na. Dire na lang kuno sila mismo mahanimon sa ila nga balay. Isa pa, hindi makahalin si Gilbert. Hindi sa makalin sa madugay. Bangod man nga badamo siya sa pasyente nga dapat nga atipanon. Ay salamat kung mag-amo sina. May bag-o na kita nga doktor dire. Basi kung mag-retire naman si Dr. Daniel ang tiyo ni Gilbert. Tungod ginahulat na lang niya nga makatapos si Gilbert kag among pag-retirement. Amo matuod miga pasit. Kag salamat kay ara si Gilbert nga magabulos sa iya diri. Ta sige na. Makaon na kita. Ubuson naton ang pagkaon nga ini. Nga diri kita ginbilin sang kalisa nga ginsakyan naton, Gilbert. May ginkayo pa nga bana sa unhan Kagbasi kung makabulasot dito ang kabayo. Gani, lakto na lang nato ng banas pakadto sa aton balay. Mas maayo man gani para nga makita ko ang palibot. Nakita mo pala inang balay nga may puti nga pinta? Amoy ng aton balay. Ina? Wow! Katahom! Kag may mga tanom ina nga mga bulak sa palibot. Iya ina mga tanom sang katapusan nga nag-aistar sa balay nga ina. Sang mapatay siya, ginbaligya ina, kaginbakal ko. Madamo abis ang interesado mo. May kakahuyan man bala sa palibot? May ara. May mga kakahuyan dira sa likod. Gilbert, halin diri kitaon na ang dagat. Mas kitaon ang bugos nga dagat kung ato na kita sa balay. Makita mo mga sakayanon nga nagapangisda.
Kag ang iban nagabaradiro sa higad sang baybay. Bangod mas mataas ang bahin nga ato dito sa balay. May nakita ako nga babae. Nagatindog siya sa atubang sang gate. Kag ginatabog niya ang bibi pasulod. Ara. Nagatindog siya gihapon sa may gate. Kag nagatulog siya sa amo ni Gilbert. Ay, katahom sa iya. Ang iya buhok. Malaba. Nga nagalambot sa iya hawak. Kag color brown ini. Nagaigpat ini sa sanag sang adlaw. Kag ang iya mata. Duag brown. Kag katahom kaayo. Apang nakita ko nga do sa akig siya sa amo ni Gilbert. Naaayan. Matahom siya. Kag katahom nga maka-attract sang bisan sino nga makakita sa iya. Gilbert? Nga? Sino tong babae nga nalabayan naton? Wala ko sa nakita. Ikaw lang habing nakita ko mo. Hindi ka na gani magbalibad Nagatindog siya gihapon sa kudalo kag nagatulog sa aton. Amo ko pa lang siya makita. Kag amo pa lang ako makakita sang amo sinakatahom nga nawong. Wala ko makadumdum nga nakakita ko sang amo sinakatahom samtang ari ako dire. Madamo sa mga babae sa pihak. Apang hindi ako makasiling nga matahom sila. Pareho sang ginasiling mo. Ang babae, tama katahom. Kag kung makita mo siya, hindi mo gid siya malimtan. Kag ang buhok niya, taba kadabong. Nga daw tilon nga nagatabon sa likod niya. Siguro turista siya. May hotel dira sa pihak nga nagabaton sa mga turista eh. Ginatabog niya ang mga bibi pasulod. Babae na lang babae ngayon na. Aray naglikita sa aton balay. Aray ang gate. Buksan ko. Amoy ning balay naton, Gilbert? Wow! Nanamian ako sini. Welcome home. Dali. Uyatan kong kamot mo samtang nagapasulod kita. Wow! Katahom sang pinta sa sulod sang balay. Kag may nagapungko nga duha ka tawo. Ina. Ang akon ina tiyo kag ang iya asawa. Si Dr. Danilo ina. Ari sila diri. Agod tamyawon kita. Congratulations sa inyo nga duha, Crystal. Gilbert? Salamat, Tita Salome. Crystal? Amo ini si Tita Salome. Asawa siya sa nga akong tiyo nga si Dr. Danilo. Naghanda kami sa nga aton makaon. Tungod na kahibalo kami, nga wala pa kamo makahanda sa maayo. Gani nagsiling si Salome, nga siya kuno mahanda para sa aton tanan. Kabay nga maluyagan ninyong akod ginhanda, Crystal. Kaguugali. May dala si Kapitan Aurelio nga isda. Kapitan Aurelio, diin ka? Basi kung ginatanaw pa niyang kabayo sa gwa. Ari nagali siya, siya si Kapitan Aurelio. Kapitan, amo ini nga akong asawa, si Crystal. Crystal, si Kapitan Aurelio. Kamusta ka, ma'am? Nalipay gid ako nga makilala ka. Kakabay pa nga mangin malipayon ka man. Parehos ang iban nga bagong kasal nga nagpuyo sa balay nga ini. Pero wala ako mapakilala sang maayo ni Dr. Gilbert. Abi ninyo, kapitan o kun kap ang tawag nila sa akon tanan. Kag nakaibalo ako nga amuman sinang itawag mo sa akon perme.
Pero hindi ako ya kapitan sa barangay, ha? Retired ako ya nga kapitan sa barko. Kagabi mo, ma'am, katahom sa imo nga pagka-bride. Samtang nagatulok ako sa imo pamatyag ko, daw sa naghubin ako, kag bagong kasalman. Salamat gid kapitan ha. Ay ho, gali. Ano abi kap kon magpabilin ka? Agod nga makasalo kanila sa panyapon. May pasyente nga kaladtuan si Danilo kag hindi kami makapadugay diri. Salamat sa pangagda, ma'am. Kag ginabaton ko ina. Bangod isa lang ako nga nagakaon sa balay. Kag wala sang kaupod, kundi ang akon malaw ay nga guya sa espeho. Kag talagsa lang ako makakaon nga may kaupod, nga isa ka matahom nga babay, parehas sa imo, Ma'am Cristal. Kapitan Aurelio, sino ba lang una nga bagong kasal ang nag-star sa balay nga ini? Parte bala siya sa balay nga ini, kapitan? Siling nila, ikaw lang ang makasugid parte dira Gusto ina. Ako lang ang nabilin nga buhi nga makasugid parte sa asawa sang isa ka manunudlo nga nagkadto diri agod nga magtudlo sa mga kabataan. Ang ngalan niya amo si Elias Durinda. Gwapo siya nga lalaki. Kag talahoron kaayo kon magulang. Sunod sa iya, may kahagugmay ni nga nabilin sa ilabanwa. Kag maapas maninis sa iya. Agod nga magpakasal sila. Si Elias, nagdayon siya sa amon. Kag bisan magulang siya sa akon pero nag-abyanay kami nga duha. Madamo na nga tinuig ang nagaligad sugod sang matabo ato. Isa ka adlaw nag-abot si Elias sa balay nga tama ka malipayon. Nagsiling siya nga maabot ang yanubya kag makasal na sila nga duha. Kung tani maabot na dayon ng yanubya o galing nagmasakit ng yatiyo, kagin atipan pa niya ini. Sang mapatay ang yatiyo, nagpahibalo ang nubya sini nga maabot siya. Sakay sa isa ka barko. Ang halan sa yanubya amo si Persisli. Gani nagsugod sa pagpaobra sa balay si Elias, para sa yanubya nga si Persisli. Maabot ini sa unang asimana sang Hulyo. May nabaton ako nga sulat halin sa iya. Kag patod nga maabot siya sa petsa nga ina. Nagkita ay kami sang madason nga gabi sina. Nakibot ako sang iya ginsiling. Bangod wala ko man makita ang yanubya. Nga siling niya maabot sang gabi nga ina. Nagsiling siya nga may abilidad kuno siya. Isa ka gift. Hindi gani isa ka sumpa. Wala siya makaibalo kung sa diin sila nga duha. Nagsiling pagid siya nga ang yalula. May amuman sina nga abilidad. Kag bangod sina, ginsunog ini nga buhi. Kag may bes nga may nagakatabo sa iya. May nagakatabo nga wala siya sa iya kaugalingon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na